Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, indigin madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Karon sa aton Christmas countdown. 31 dias na lang ang nabilin, 31 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 43 minutos na kaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Autopit sa 24 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Huwebis karon nga adlaw, Huwebis edisyon sa ato na pagpangalagad, bagadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Kung sigapit nyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones, tubtub kita sa tag na nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga unto pagkapdan kita sa ato ng mga Bombo reporters, subong man sa ato ng mga Bombo correspondents nga nasahin sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato natong mga tagpalamati sa Bilog Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa Bilog Kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ang mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kaga subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. Traditional jeep nga wala prangkisa panugyanan karon sang Land Transportation Office nga magparehistro bilang private vehicle para makakuha sang special permit. Kaya ang LTO hindi magatag sang special permit nga magbiyahe ni sila kung wala sang registration ang salakyan. Hindi mo naman pwede maparenew subong iyang registration nga mo lang sa gyapon public utility jeepney. Kaya hindi na yung pagbatunon, di iparehistro lang kuno anay bilang pribado nga salakyan para makakuha sang special permit para nga makabiyahe. Tubtob nga magabot ang bulan sang Marso nga muna ni ang full implementation sang modernized jeepney sa aton nga modernization program. Provincial Health Care Summit ginapatigayon subong adlaw. Trapiko sa siyudad sa Bacolod naglala sumugod nga full implementation na ang face-to-face classes. Kagabubon sa barangay Mandalagan nga ginkuhaan sang water sample positibo sa kolera. Sa balita, National Multi-Billion Peso Fund transfer sang DICT kag MMDA ginapa-imbestigaran karon sang Kamara. Sa balita international, 6 katuig nga bata nga lalaki na milagro nga nakita pangabuhi sa nga natabunan ini matapos magkabiyanan nga nagluntad ang magnitude 5.6 nga linog sa Indonesia. Amniaton nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Aton nga pangalagad karon sa Huwebis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Mangin kaupo naton karon dugay-dugay si Police Major Junji Liba. Ibalo naton ano ang rason kung nga grabe na gid ang traffic subong sa siyudad sa Bacolod, nagdamo ang salakyan. Nagdamo bala ang nagabiyahe karon? O kung basi may pinapigka problema sa aton nga mga dalanon sa bahin sa pagdirihir sa trapiko, hibaluon naton ina karon dugay-dugay. Pagi sa head sang Bacolod Traffic Authority Office si Police Major Junji Liba. Kaya notisyable mga kabyanan ang pagginutok sa mga salakyan during peak hours, aga kag hapon, nagasinambunot ang mga salakyan di pasahero kag pribado sa diri nga daan sa dalan Lakson, sa malabang nga dalan Lakson, do haluson ka makalusot. Plus parto sa may Libertad area, may East area sa siyudad sa Bacolod, perti nga mga pagkasalakyan. Siguro wala punaw ang taga Bacolod kini Grossbang. Amo na ning kamahal sang gasolina kag crudo, ilabi na ang crudo, pero daw hindi niya maka-afford nga pulupay mo yung gawa. Makakuan gid magwaong gid ang salakyan. Tiga kinamatarong naman na diretso tanan kung mano kita bakal ganito salakyan kay sakyan ta, di ba? O galing amo na nang resulta ang magutok nga trapiko
diri iya sa downtown area sa siyudad sang Bacolod. 12 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tag ng alas 12 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Karon man mangin kaupod naton kay kagapon na way matigayon. Mangin kaupod naton karon na si Attorney Japit Masculino, ang anay provincial agriculturist diri sa probinsya sa Negros Occidental. Hibalo naton ano bala kumusta ang industriya karon sa mga mangunguma o kung kumusta ang sa aton nga sitwasyon sa mga mangunguma, hindi lamang sa humay kag sa hindi lamang sa tubo o kung sa mais man dira nga mga prime nga mga tanom o kung nga mga produkto, prime products niya mga kabalansang agricultural sector, ang ini mga humay, ang mais, kag tubo. Kumusta naman niya ang sa patag sa pagpananom sa mga high value crops? Ang sibuyas Bombay, makabig naton ini mga kabyanan nga high value crops. Subong sa tanan nga mga vegetables do amo na ni subong ang most valuable kung sa mga basketball player pag sa mga sports nga may isa ka team la ang isaya ka member sang team kung daw mayo ang iyang performance sa pagampang ikabigon nga most valuable player. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paan ang kunsang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion. Okay, pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Kamutong ginambal naton na bagulang pag-istorya naton upod karon sa kay Attorney Japit Masculino nga isa man ka agriculturist. Ano ang sitwasyon karon? Ano ang status ng aton nga mga vegetable farmers diri sa pungsod Pilipinas? Kay man daw ambot kun ano pagid ang dapat ngimuon sang gobyerno kun way lang tani sang korupsyon ti bastante tani mo, no? Ano pagid ang dapat ngimuon para nga mapasanyog naton ang agriculture sector. Kay masyado mga kabyanan ka makahuluya sa kaingod naton nga mga kapungsuran nga kita sa gamay lang nga problema, dayo naton singgitan sang importation. Pag sila nga may aras ang pag-decline sa production sang kalamay or production sang humay nga ginahimo bugas, ang himuon dahil nga solusyon sa gobyerno, importation. Isda, may aras makita importation. Ultimo nga asin, nga napalibutan kita sa kadagatan, may ara kita sa importation. Subong vegetables, importation gyapon. Mahal ang presyo sa Bombay kay kuno
wala makapasulod, wala mapasugtan ang pagsulod sang Bombay gikan si iban nga pungsod. Ti sige na lang kita sa na lang katapusan na salig na lang kita nga salig sa importation. Ang pungsod Pilipinas daw kaangay sa isa ka bata, sa isa ka sa panimalay sa iloy kag kabataan nga ang bata samtang lapsag pa ginapatiti sang iloy. No, ginapatiti si iloy kay ti dependent pagidya sa gatas ang iloy mo. Pero kung magdako-dako na samtang nagaligad ang panahon, nagadugang ang edad sang lapsag, nagadako sa tubuan sa buot, nagalakat na siya, nagamat-amat man independent, no? Nagamat-amat independent ng isa kalapsag. Primero, hindi na siya mag-ilutaso na siya sang iloy, hindi na siya magtiti. Tapos, why na nagadayaper? Kay tigamat-amat na tubo ang buot mo. Nga, ang ina nagapakita nga nagaprogreso, ang isa kalapsag nagaprogreso. Nga, hindi yang sa mintras, masuksok na sa dayaper. O kung nasa mintras, hungitan mo siya. Damos ginagani ang mga kabataan nga ginalutas na pagtungtong sidad nga 2 ka tuig. Pagka 2 ka tuig, dapat way na nagani ginadayaper na train na siya nga wala sang dayaper. Kag pagtungtong sa edad nga 5 ka tuig, way na ginahungitan. May araya nga naglabot na 10 ka tuig ang edad, ginahungitan pa mo. Ti amo man ang pungsod Pilipinas, samtang nagadugay kung tani, naga-independente kita, way kita nagasalig sa iban nga mga kapungsuran, subong nagasalig kita sa iban nga mga kapungsuran, sa tanan na lang nga bagay, agrikultura, humay, isda, kalamay, pati kalamay. Kag subong ang pinakamasakit, kay dependent naman kita gyapon sa iban nga pungsod, kung sa bagin mga kabyanan sang mga vegetables or panakot ang paghambalan, kagay sa sibuyas Bombay. That's why gani nga silingko nagmatuod ang halambalanon permi nga kung may rimalaso, gasiling ka gidayon nga, ay ti, sibuyas Bombay gid nimo. Ti amo na nasubong sibuyas Bombay. That's why pag-istorya nato nila karon nga ang pati sibuyas Bombay salig pagigita sa importation. Kay kung tanaw naton, surveyo naton, ang aton nga mga lideres nagasurvey man ni pirmi makita man nila nga kadamo sang kadutaan sa Pilipinas nga wala sang tanom. Hindi bala kada magbagyo may survey, aerial survey nga ginapatigayon ang aton nga presidente. Ba oraw-oraw na nga way makita nga kadamo sang dapat dukta nga may nagatubo nga mga kun ano dira nga mapuslano naton. Wala say may nagatubo, bakanti lang. Di nga hindi naton ini pag-utilize. Kagang sa aton mangunguma, way gid tudluan o kung way gid edukar. Abot ano natabo sa Department of Agriculture nga ang ini mga mangunguma naton wala maedukar sa ginatawag nga high value crops. Example diri sa Isla San Negros. Ang mga farmer beneficiaries, mga kabumbo nga nakakuha sang duta paagi sa ginatawag nga Agrarian Reform Program, sa una mga obrero nisla sa mga asyendero ka mga asyendera, sa ulihi ang dukta nga sa din dira sila nagatrabaho, dira sila nagatapas ang tubo, dira sila nagapamatdan, ginakarga sa truck, dira sila nagapangarado, nagapanghilamo, nagaabuno, nagapamanit sang patdan, nagatanom sang patdan tanan. Ang ginaobra nila nangin ila na sa ulihi subong tungod sa Agrarian Reform Program. Tigaling ang ini nga mga katawhan, mga kabyanan, ang ila lang yan nahirehistro sa utok nga kung may duta sila, bisan isa lang hektarya, tamnan sang tubo. O kung tamnan sang humay. Plus magidabi, isang feeling nga siya, akuan ko, asindiro ko, sugarcane planter ko ya. Gali kaya ang gintamnan sang tubo, isa lang hektarya. Amo ni ang thinking sa mga tao yang nagka-acquire sa duta, tamnan sang tubo, tamnan sang humay. Nga ang until now amo na ang sa paminsaron. Tungod kay waay gin-edukar sang Department of Agriculture kag wala man ginsuportahan nga ari mas mayo. Hindi lang kita ya magtanom sang mais lang or humay or tubo. Ariyo,
mananumtas ang Bombay, ukon ahos man dira, ukon mga paitan man dira, katumbal, ina mga basic nga ginakinanglan sa kusina nga kung magluto. Hindi gid pwede magluto nga wala ina sila, mga panakot ginatawag, or ginatawag man naton nga mga lamas. Why ginidukar? That's why nga, amo ni pagtanaw naton, that's why nga, pila lang kanahot, pila lang ka porsyento sa kadutan sa pungsod Pilipinas, ginatamnan sang Bombay. Ginatamnan sa mga high value crops ang tawag sini kay nga, sobra pa ni sa pila ka pilo ang kamahalon sang sini nga mga produkto ikumparar sa produkto sang humay. Imaginable kung ang aton nga bugas subong nga ginabakal sa merkado taga 45 ang kilo. Ti mahal na gani na mag 45 ang kilo. Puti-puti na siya. No, nakagi na palis nga bugas. Ti 45 ang kilo. Subong ang Bombay, pilang kilo Harold ang Bombay, pilang kilo subong? 300 ang kilo. Pila ka pilo ang iyang diferensya sa bugas. Ti imagine nyo na. Sige dugangan ta nagkaroon istorya. Ano gibala ang sitwasyon sa mangunguma sang mga vegetables na kimna nagapananon sang sibuyas Bombay diri sa pungsod Pilipinas nga subong sibuyas Bombay na gid kita. Magabalik kita pagkali kay ginaman sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ng Huwebes, Nobyembre 24 na 2022. Sa ating Christmas countdown, 31 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pilipinas nakapagpadala na ho ng note verbal sa China kasunod ng nangyaring komprontasyon sa pagitan ng Chinese Coast Guard at Philippine Navy malapit sa Pag-asa Island, ayon sa Department of Foreign Affairs. Si Department of Justice Secretary Rimulya naman umaasang magbabago at hindi na babalik sa kulungan ang nasa mahigit 200 persons deprived of liberty na pinalaya ngayong araw.
ilang mambabatas, tinalakay naman ang issue pa rin kaugnay doon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na naitatala dito sa mga nakalipas na mga issue dito sa ating bansa. At yung option naman na isinusulong sa iba't ibang trabaho at oportunidad at hindi lang daw sa pagsusugal ay binigyang din ng ilang opisyal ng Senado. Sa international news naman, ang sospek at 6 na biktima sa mass shooting sa Walmart store sa Virginia natukoy na. Sa ating balitang palakasan, Cleveland Cavaliers tinalo ang katunggali nitong Portland Trail Blazers. At ito mga kabombo, Minnesota Timberwolves panalo rin sa laban kontra sa Indiana Pacers. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakapagpadala na ng note verbal ang Pilipinas sa China kasunod ng umano'y nangyaring konfrontasyon sa pagitan ng Chinese Coast Guard at Philippine Navy. Yan ay malapit sa Pag-asa Island. Ito ang kinumpirma ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Saan pa ng kalihim na pinag-aaralan pa rin ang naturang pangyayari at pinasasagot ng China para liwanagin ang nasabing insidente sa may Pag-asa Island. Una nang inihayag mismo ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kailangan magpadala ng note verbal sa China para matukoy kung bakit nga ba magkasalungat ang naging pahayag ng Chinese authorities sa panig naman ng Pilipinas sa naturang insidente. Inihayag din ng Pangulo ng naturang pangyayari sa Pag-asa Island ay isa rin sa dahilan at nais niyang malinawan ang mga bagay-bagay sa kanyang pagbisita doon sa China sa darating na buwan ng Enero ng taong 2023 at yan ay mangyayari sa isang state visit. Magugunitang nag-ugat nga ang naturang insidente ng puwersahan umanong kinuha ng Chinese Coast Guard ang na-retrieve ng Philippine Naval Station Emilio Liwanag na unidentified floating object na pinaniniwalaang bahagi o debris ng rocket na inilunsad ng China kamakailan. Subalit itinanggi naman ng Chinese Embassy ito at kinuhaan niya ang naturang bagay sa pamamagitan ng friendly consultation. Samantala, kuha tayo ng iba pang mga update hinggil naman dyan sa pagpapalaya ng mahigit 200 bilanggo sa National Penitentiary. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis Bombo Everly. Pinayuhan nga ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla itong mga lalayang persons deprived of liberty o PDLs na gumawa ng mabuti at yung kanilang paglaya ay dapat daw tuloy-tuloy na itong gagawin nilang pagbabago at hindi na sila magiging problema ng ating lipunan. Kanina nga ay kabuuang 234 na persons deprived of liberty mula sa iba't ibang kulungan ng Bureau of Corrections sang Lumaya. Mula sa nasabing bilang, pinakamarami dito ang mula sa New Bilibid Prisons, nasa 128 at yung Correctional Institution for Women naman o CIW mayroong 21. Lumaya rin itong 47 PDL so persons deprived of liberty mula naman sa Davao Prison and Penal Farm, 7 sa Leyte Regional Prison, 12 sa Sablayan Prison and Penal Farm, 3 sa Iwahig Prison and Penal Farm at 16 naman sa San Ramon Prison and Penal Farm. Ang pagpapalaya sa mga nasabing inmates ay pinangunahan ni na Justice Secretary Crispin Remulla, si Bucor OIC or Officer in Charge Gregorio Katapang, maging ni Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Justice Secretary Crispin Remulla. Hindi naman lahat ng nakakatulan ay may sala at hindi lahat ng na-observe ay walang kasalanan. Ganun po talaga ang sistema ng ating lipunan, minsan may pagkakamali. At kadalasan naman ay tama, kadalasan. At sana naman ay wala nang pagkakamali sa kinabukasan. Gusto po natin maging patas ang lahat. At may kasabihan, mabuti lang lumaya ang 1,000 may sala kaysa magpili tayo ng isang walang kasalanan.
Bago nga itong seremonya, binigyan ng pagkakataon ng ilang persons deprived of liberty na matawagan ang kanilang pamilya para ipaalam na lalaya na sila. Emosyonal ang mga inmate nang makausap sa telepono itong kanilang mga mahal sa buhay. Umaasa pa rin ang Department of Justice, ang Bureau of Corrections at ang Public Attorney's Office na huwag nang bumalik sa kulungan itong mga PDLs. Target nga ni Remulla na pagdating sa Hunyo sa susunod na taon ay makapagpalaya ng mahigit 5,000 preso na matapos itong kanyang sentensya gaya ng ipinangako niya dito pa rin sa United Nations Human Rights Council o UNHRC. At ito na yung ikatlong batch ng mga pinalayang PDL. Malayo doon sa kanilang target noong October, Bombo Dennis, na 2,000 kada buwan yung kanilang papalayain, o noong Oktubre dapat ay 2,000 Bombo Dennis yung kanilang papalayain. Itong mga pinapalaya nila nasa mahigit 200 at 300 lang every month mula noong Oktubre yan yung mga pinapalaya, Bombo Dennis. Okay, ilan ba talaga yung target, Bombo Gerald, para at least may idea yung mga kababayan natin kung mababalitaan nila na yung kakilala nila kabilang sa napalaya. So ilan ba talaga yung total number na sinasabi ng Department of Justice na mapapalaya mula dito sa mga bilanggo? Oo, pagdating nga ng Hunyo nasa 5,000 daw. Ang sinasabi ng Oktubre ng Department of Justice, at least 2,000 every month, pero parang sa ating parayam naman dito sa Department of Justice, mahirap kasi yung pagpili rin at mahirap yung pagproseso nito, kaya nasa 200 mahigit lang yung kada buwan na kanilang pinapalaya. So sa ngayon mahigit 200 at least. Ang sabi ng Department of Justice, mayroon ng mga PDLs na or itong mga persons deprived of liberty na kanilang palalayain. So asahan natin every month, Bombo Dennis, sa Disyembre meron na naman, dahil ito yung kanyang pinangako. Every month yan magkakaroon ng pagkakataon na lumaya yung mga persons deprived of liberty. Hindi nga lang masabi kung ilan yung eksaktong mapapalaya, pero sa obserbasyon natin na sa 200 at 300 itong kanilang nire-release every batch ng kanilang palalayain, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ibinunyag naman ng Department of Health o DOH ang planong pagbili nito ng limitadong bilang ng bivalent COVID-19 vaccines. Ayon kay Health Officer in Charge Maria Rosario Berhere, maliit na bilang lamang ang bibilhin para sa vulnerable population, at kung nakikitang malaking demand ay mag-o-order pa ng mga karagdagan para sa ikalawang batch nito. Saad pa ni Berhere na gagawa ng isang master list at aantayin na makumpleto ang listahan ng mga nais na mag-avail, kagaya ng mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Mayroon na rin na kasunduan ang ahensya sa mga manufacturer upang maging mas madali ang pag-order at pag-deliver ng nasabing mga bakuna kung sakaling kakailanganin na umorder ng mga karagdagan pang bakuna. Pagdating naman sa plano ng pagkakaroon ng pre-registration bilang basihan ng pag-order ng nasabing klase ng bakuna, sinabi ni Vergere na malilimitahan lamang nito ang mga interesado na mag-avail ng naturang bakuna, yung mga walk-in at iba pa. Sa katunayan, nagsasagawa na ang Department of Health ang survey sa iba't ibang mga lugar sa bansa kung saan ay lumalabas na 90% hanggang 92% ng mga nakatanggap na ng una at ikalawang booster ay pabor na mabakunahan ng nasabing bakuna. Para naman sa mga nakatanggap ng primary series o yung unang 2 doses, sinabi ni Vergere na nasa 68% ang interesado na mag-avail ng karagdagan pang bakuna. Ginawa ang naturang survey para matansya o mataya ang kinakailangang bilhing bakuna base na rin sa prioridad na mabakunahan ng naayon sa siyensya at teknolohiya. Samantala naman, doon tayo sa Senado, ilang mga mambabatas tinalakay ang issue pa rin kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito sa bansa. May nakalap pang mga balita si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Ever. Patuloy na tinatalakay sa Senado ang usapin pa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, na kung saan ay layong imbestigahan at siyasatin ang epekto ng industriya ng POGO sa bansa.
Sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa public hearing kasamang ibang ahensya ng gobyerno na marami pang umanong opsyon ng bansang ito para isulong ang iba't ibang oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino at hindi lamang ang pagsusugal na pinapatakbo ng Philippine Offshore Gaming Operators. Binanggit ni Villanueva ang ilang umuusbong na industriya na magagamit ng mga Pilipino tulad ng umuusbong na industriya sa turismo, micro, small and medium enterprises o MSMEs at iba pa. Humingi naman ng dispensa si Villanueva na kung saan broken record daw siya umano pagdating sa sugal at pagbibigay diin na hindi lang naman pagsusugal ang tamang paraan. Anya, kung minamahal daw ang bansang ito, gayon din ang susunod na henerasyon ng Pilipinas, manahan daw sila ng may tamang ugali, kahalagahan ng tiyaga at kasipagan at kahalagahan ng edukasyon. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. So again, may mga options tayo, Mr. Chairman. Hindi lang pagsusugal, hindi lang pagpo-promote ng sugal dahil pasensya na po kayo at I sound like a broken record pagdating sa sugalan. I just don't think gambling is the way to go. If we love this nation, we love the next generation of our country, pamanahan naman natin sila ng tamang ugali, yung kahalagahan ng pagtsatsaga, kahalagahan ng pagsusunog ng kilay, pag-aaral, not to depend on the game of chance na balang araw pwede kang tamaan ng kidlat, balang araw pwede kang manalo ng loto, etc. At I sound like a broken record. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Pinag-uusapan din sa pagdinig kung dapat na bang i-phase out ng gobyerno ang operasyon ng POGO sa bansa, lalo na kung ito ay maaaring makaapekto sa kabuhayan ng mga Pilipino at koleksyon ng kita ng gobyerno. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga karagdagan pambalita, nakuha ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang commitment ng Vietnam sa iba't ibang larangan kabilang na ho yung food security, climate change at defense and food supply. Ito ay makalipas nga ang pakikipagpulong ng bumibisitang opisyal mula sa Vietnam at nagkortisikol ito kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Partikular na itong Vietnam National Assembly Chairman Vuong Dinh Huy at sinabi nga ng Pangulo na inaasahan niya na tutulong ang panig ng Vietnam at magpapatuloy ang mainit na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam at may tataas ang papel at posisyon ng Pilipinas sa global stage. Binanggit din ng Pangulong Marcos na ang naging usapan nila ng Vietnamese President Nguyen Xuan Phuc ay nangyari kamakailan doon ho sa 29th Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa Bangkok, Thailand na nagbibigay anya ng commitment na isasali ang Pilipinas bilang kanilang trading partner lalo na sa usapin ng kalakalan sa bigas. Una nga rito ay kinumpirma na ni Pangulong Marcos ang pagbisita nito sa Vietnam sa susunod na taon batay na rin sa imbitasyon na ipinadala o pinasabi ni President Nguyen. Sa panig naman ni Huy ay sinabi nito na impress sila sa commitment na ibinibigay ng Pilipinas sa ginanap na Asia o ASEAN Interparliamentary Assembly para ho tugunan ang epekto ng climate change at ang pangangailangan na magkaroon ng pagtutulungan para sa transition tungo naman sa clean energy. Mamaya sa ating pagpapatuloy sa international news, ang suspect at 6 na biktima nito sa mass shooting sa Walmart store sa Virginia nakilala na ng mga otoridad. Yan at iba pang mga balita susunod na. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Itong Civil Service Commission nag-aalok ng Financial Education Program para sa mga civil servants. At kuha rin tayo ng iba pang mga update dyan sa Kamara de Representantes. Yan at iba pang mga balita ni Bombo Anali Soberano. Makaka-avail ng financial education training ang mga government workers mula sa Civil Service Commission. Ayon kay Civil Service Commission Chairperson Carlo Nograles, ang kanyang ahensya ay naglalatag na ngayon ng mga batayan para sa aalokin nilang financial education program. Isa itong pinagsamang inisyatiba sa pagitan ng Civil Service Commission, Bangko Sentral ng Pilipinas at ang isang foundation. Ang programa ay naglalayo na magbigay ng kaalaman, kasanayan at pagpapahalaga sa mga civil servant sa mga konsepto tulad ng pagpaplano sa pananalapi, pag-iimpok, pagbabudget, pamamahala sa utang, pamumuhunan, pag-iwas sa financial scam, proteksyon ng consumer at iba pa. Nilalayon din itong isulong ang financial literacy at binigyang daan silang ilapat ang kanilang mga natutunan sa paggawa ng desisyon sa pananalapi. Ipinunto din ni Nograles na mahalaga ang edukasyon sa pananalapi habang ang mamamayan ay patuloy na nilalabanan ang epekto ng COVID-19 pandemic. Dagdag pa ni Nograles na sa pamamagitan ng Financial Education Program, maraming matutunan ang mga kawani ng pamahalaan lalo na sa pag-handle ng kanilang pera. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles. Financial literacy, capacitating them with skills and knowledge that allow them to make informed and better decisions on their financial resources. The Financial Education Program paved the way for the conduct of the financial education training for CSC's own workforce from 2021 to present. We have established a pool of CSC financial education trainers to provide trainings for our people. And we are currently expanding this pool in preparation for the CSC's rollout of the financial education training for other government agencies beginning in year 2023. To further institutionalize the adoption of the financial education training in the CSC, we formulated an internal enabling policy to ensure the inclusion of financial education in the training and/or wellness programs for the financial. Samantala, pinuri naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang 9-year-old na Bicolano chess gold medalist na si Vince Rafael Operiano. Isang House Resolution number 568 ang inihain ng mambabatas para kilalanin ang exemplary performance ng 9 na taong nagulang na bata matapos ito manalo ng gold medal sa katatapos na Eastern Asia Youth Chess Championship 2022 na ginanap sa Bangkok, Thailand. Ang batang si Operiano ay tubong Owas Albay. Iko-confer naman kay Operiano ang titulong National Master kapag siya ay 10 taong gulang na. Sinabi pa ni Representative Lee, saludo siya sa ipinamalas na husay at tatag ng 9 na taong nagulang bata na chess champion. Sa kabila ng hamon na kinakaharap ng kanyang pamilya at limitadong pondo, hindi ito naging hadlang makamit ng bata ang tagumpay at naiuwi ang championship. Kaya panawagan ng mambabata, suportahan si Vince at ang mga atletang Pinoy. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Ang mga balita, nagbabala naman ang Independent Monitoring Group na Octa Research sa posibilidad ng pagsisimula ng panibagong wave ng COVID-19 infections sa Metro Manila. Ito ay matapos na iulat ni Octa fellow Dr. Guido David na ang 7-day COVID-19 positivity rate o bilang na nagpopositibo mula sa mga nasuring individual ay umakyat mula sa 7.4% noong November 15 sa 9.2% noong November 22. Ayon pa kay Dr. David na kapag walang nakitang pagbabago sa trend na ito ng COVID-19 cases, posibleng maitala ang isa na namang bugso ng COVID-19 infections sa NCR gaya ng nangyari o naitala noong buwan ng Hunyo. Una nga rito, iniulat kahapon ng Department of Health na pinakamataas na bilang ng mga kaso na naitala sa buong bansa ay nagmula sa National Capital Region. Sa nakalipas yan na 2 linggo, pumapalo sa 3,382 COVID-19 cases. Sinundan ito ng Calabarzon, Western Visayas, Central Luzon at ng Central Visayas. Samantala, asahan na raw ng mga empleyado ng gobyerno ang panibagong taas sa kanilang sahod simula sa susunod na taon. Ito naman ang naging pagtitiyak ng Department of Budget and Management kasunod ng panawagan ng ilang mga grupo ng government unions para sa taas ng national minimum salary ng hanggang 33,000 pesos kada buwan. Ayon nga sa Department of Budget and Management, ang huling tranche ng modification ng salary schedule para sa civilian personnel ay ipapatupad sa 2023, salig na rin yan sa Republic Act number 11466 o Salary Standardization Law. Ang naturang batas ay nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagbibigay sa civilian government employees ng panibagong round ng salary increase kada tranche mula taong 2020 hanggang 2023. Nilinaw naman ng Budget Department na kinakailangan ding dumaan sa pamamagitan ng isang panukalang batas ang mga kahintulad na hakbang para sa government workers. Marami pa tayong mga balita, susunod na. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang 6 Metro Manila Health Research and Development Consortium pinangunahan naman ng Universidad ng Santo Tomas. Alamin natin ang buong detalye niyan mula kay Bombo Eliza Eclarinal. Narito tayo ngayon sa Universidad ng Santo Tomas sa lungsod ng Maynila kung saan kasalukuyang ginaganap ang conference ukol sa 6th Metro Manila Health Research and Development Consortium o MMHRDC International Symposium 13th Annual Scientific Conference. Dito ay nagkaroon ng pagbabahagi ang mga ilang research heads sa mga nangyayari ukol sa patuloy na kumakalat na COVID-19 virus sa ating bansa. Kung ano ang naging epekto nito sa pang-araw-araw na pamumuhay ng bawat mamamayang Pilipino. Dagdag dito, nagdudulot ng malakihang pagbabago sa lahat ng aspeto ng ating lipunan ang pandemya ng COVID-19. Kaya naman daw, habang ang Pilipinas ay umuusbong at bumabangon mula sa iba't ibang pandemya, ang akademya ng universidad ay kailangang muling suriin ang mga pagbabagong dapat panatilihin at kung alin ang dapat alisin ng mga alituntunin. Binigyang diin pa ni Reverend Father Nicanor Pierre Giorgio
Austriaco na lubhang napakahalaga ng siyensya hindi lang sa panahon ng COVID-19. Anya, napakahalaga umano nito sa lahat ng aspeto ng bagay sa mundo, partikular na sa pagbuo ng mga gamot para sa mga umuusbong na iba't ibang mga sakit. Narito at pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Science is not learned with books. It has to be done in the lab. It has to be done experiments. Students will stay in science when they discover that science is interesting, that science is addictive, that science is incredibly cool. I'm a priest. I love science. I love God more, which is why I'm a priest. But science is so cool that I have been able to discover things no one else has ever known. And I'm sure there are many other Filipinos who would love that experience, who will say, at 2 o'clock in the morning, I am the only human being who has ever known this. God has shown me this. And now tomorrow I will tell others. And before you know it, the whole world will know. That's the kind of service that a Filipino scientist can give to our Kaugnay niyan mga kabombo at ka-Star Nation, bahagya na din namang nagluwag ng mga COVID-19 protocols at guidelines si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para unti-unti na tayong bumalik sa normal na pamumuhay matapos ang 2 taong lockdown sa ating bansa. Una pa rito, ang ginaganap ngayon na pagpupulong ay nagsimula ngayong araw at magpapatuloy hanggang bukas, ika-25 ng Nobyembre ng kasalukuyang taon. At live nga dito sa Universidad ng Santo Tomas sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dumako pa tayo sa mga balita mula sa probinsya. Ang pulisya naman mayroon ng persons of interest doon sa napaulat na pagpasok ng mga nagpakilalang pulis sa kabahayan at tumangay sa ilang mga gamit ng mga biktima. Alamin natin yan sa nagkalap na report ng Star FM Cebu. Meron ng persons of interest ang Cebu City Police Office or CCPO sa sunod-sunod na insidenteng napaulat na pinasok ang ilan sa mga kabahayan nitong lungsod ng mga nagpakilalang pulis at tinangay ang mga gamit ng naging biktima nito. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, CCPO Deputy City Director for Administration, na nakatanggap sila ng ilang impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan ng mga ito at ipinag-utos na sa mga happy ang pagberipika sa impormasyon. Nauna nang nakatanggap ang CCPO ng mga ulat na may grupo ng mga individual na pumasok sa mga bahay at nagkukunwaring operasyon ng iligal na droga, ngunit kinuha lang ang mga gamit ng biktima. Sinabi pa ni Parilla na sinusuri na nila kung ang nasa likod ba ng insidenteng ito ay mga dating pulis at asset na natanggal sa serbisyo dahil sa pagkakasangkot sa mga iligal na aktibidad. Samantala, hinimok naman ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Roderick Agustos Alba ang publiko na magdoble ingat at malagang malaman ang standard operating procedure kung may mga gustong pumasok sa kanilang mga bahay. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Natukoy na ang gunman kabilang ang 6 na biktima na nasawi sa mass shooting sa Walmart store sa Chesapeake, Virginia, USA. 5 sa mga biktima ay namatay sa krimen ay kinilalang sina Lorenzo Gambel, Brian Pendleton, Kelly Pyle, Randall Blevins at Tainika Johnson. Ang ika-6 naman na biktima ay isang 16-year-old na lalaki na hindi na pinangalanan dahil ito ay isang minor de edad. Lahat ng 6 na biktima ay pawang mga empleyado ng Walmart. Natukoy naman ang shooter o gunman na si Andre Bing na 31 anyos na isang store manager ng Walmart simula pa noong taong 2010 at armado ito ng isang handgun at iba't ibang mga magazines. Sa ngayon, nangangalap pa ang mga otoridad hinggil sa background ng gunman para sa motibo nito sa karumal-dumal na krimen. Ang naturang mass shooting nga ay ilang araw lamang ang nakakalipas nang mangyari naman ang insidente ng pamamaril sa isang LGBTQ nightclub sa Colorado Springs na ikinasawi ng 5 katao at 19 na iba pang sugatan. Bombo Sports News. Para sa NBA Fanatics, alamin ho natin ang mga update dahil yung Cleveland Cavaliers tinalo ang katunggali nitong Portland Trail Blazers sa score na 114-96. Ang Minnesota Timberwolves naman panalo rin laban sa Indiana Pacers. Yan at iba pang mga balita ay hatid ni Bombo Victor Hiyantino.
Nilampaso ng powerhouse team na Cleveland Cavaliers ang katunggali nitong Portland Trail Blazers sa score na 114-96 at tuluyang naitala ang kanilang ika-12 panalo. Sa bawat quarter ng game ay ipinamalas ng Cleveland ang kanilang galing, liksi at determinasyon dahilan upang maungusan nila ang kupunan ng Blazers. Pinangunahan naman ng 24-year-old center player na si Jared Allen ang Cleveland at umiskor ito ng kabuang 24 points, 13 rebounds at 2 assists. Nasayang naman ang ambag ng puntos ng Blazers 28-year-old center player na si Jusuf Nurkic nang umabot sana sa 22 points at 6 rebounds. Samantala, wagiri ng Minnesota Timberwolves laban naman sa Indiana Pacers sa score na 115-101. Nanguna ang Timberwolves sa una, pangalawa at ikatlong quarter ng laro. Umiskor ng 23 points, 11 rebounds at 8 assists ang Minnesota Timberwolves center player na si Karl Anthony Towns para buhatin ang kanilang kupunan. Sa panig ng Pacers ay umarangkada din ang pagbibigay ng puntos ang kanilang center player na si Miles Turner at tagapagambag ng 31 points, 7 rebounds, ngunit sawi pa rin silang manalo sa nanggagalaiting Timberwolves. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kababa, Castor Nation, doon sa may bahagi ng French Caribbean island na Martinique, mayroon silang long-standing tradition na tinatawag na Lerboutey, kung saan ang mga pamilya ay bumibisita sa kanilang mga kapitbahay na mayroong dalang holiday foods gaya ng yams, boudin creole, pare, salé at ng pork stew. Sa ating Christmas countdown, 31 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Soto, 33 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo naton si Police Major Junji Liba. Ibalo naton kung ano ang solusyon diri kag paano ang pagdirir sa trapiko sa siyudad sa Bacolod kay sa subong grabe ang trapiko daw way nasang area nga way nagka-traffic bisan ano mo kalikaw bla masinga nga going ka sa south halin ka diri sa Mandalagan area going ka south. Pwede ka kagi sa may bisa Kino Drive or diretso ka sa Dalan Lacson. Sa sini nga mga dalan, mga kabinan duway ka na sa pilian, ilabilin na peak hour, sabi sa nga hapon kag sa aga. Although nga hindi taman na masiling abi nga mapunggan ang pagginutok sang trapiko kay kadamo gid masalakyan. Nagadamong salakyan, way man nagalapan ang dalan. Ang dalan niya amo na gini, no, ang dalan Lacson hindi mo na ni mapalaparan. Sang una yang dalan Lacson sa aton nga pananawan masyado na ni kalapad. Sang ang mga nagalabay nga salakyan, mamilag-pilag pa lang. Pero subong halos tanan nga mga empleyado may mga salakyan na. Plus pagid nga ang kadamuon sang traditional jeep nga nagabiyahe, amo lang man sa gyapon, nadugangan sang mga modernized jeep nga nagabiyahe, ti amo na nagsinambunot. Amo na gilalantaw naton. Kung nga ang nagsinambunot ng trapiko, unless kung may ara pagid sang iban nga rason, hibalaw naton karon dugay-dugay sa head sang Bacolod Traffic Authority Office, Police Major Junji Liba. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of. Pabalik na mga kabiyanan sa doon pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay. Sonto 43 minutos sa nakaligad sa tagtang sa 12 this time. Mangin ko po na naton ang head sa Bacolod Traffic Authority Office, si Police Major Junji Liba. Sa piyakilinya, sir, mayong udto. Bobo Daniel, no, mayong ugto kag mayong ugto sa imo nga mga tagpalamati kag thank you gali Bobo Daniel, no, sa pag-imbita naman sa aton, no, kay do tion nga medyo ma-air taman ang aton nga side sa mga problema nga naga-abot subong sa aton, no. Aha. Okay, sir, noticeable ang hinali nga paggutok sa trapiko. Hello sir, noticeable ang pagginutok sa trapiko diri sa syudad sa Bacolod. Bisan sa diin nga mga halimbawa Lacson or bisan Kino Drive or Libertad, bisan pa sa may circumferential road sa may Bangga Kuri, Bangga Mital, daw grabe ang traffic. Ano ang natabo inibla bangod sang daw halos nag-normalize na ang aktibidad sa mga katawan o kung nangindako man ang faktor nga nagginutok tungod sang bulyada sa nagabiyahe nga mga salakyan nga tradisyonal kag modernized jeep. Yes, Bobo Daniel, no. Ang inataran yung panghambal mo, ang pinabulgi ko nga mga isa man nila sa mga rason, no. Grabe nga pagdugok. But Bobo Daniel, ari na kita sa normal, no. Halos normal na ginawa, kung magambal kita na new normal. Pero actually normal lagi ito tanan. Wala lagi sa limitasyon ang aton nga willing ka sa mga salakyan naton. Pagwa sa tao wala lagi limit si normal. So amo na isa ka rason nga nagdamo again now. Just 2 weeks ago na dumanta na gulpiada ang igual o pagdamo sa salakyan. Kung madumduman nato na mo ato pag-open sa aton face-to-face classes sa Taranya School, no? So isa man na another na factor, no? Isa sa tributor na medyo nagdamo. Kag ang inipagida naton the last siguro nga ma-mention isa ka rason nga ini man ang pagdaguso man sa aton nga mga road repair. So considering damo ang salakyan sa dala naton, tapos may mga road repair, halos ang aton nga mga dalan sa Bacolod hindi na gani ka-accommodate sa naga-traverse nga mga salakyan. Dugang pang ginpakipot sining mga road repair, no. But hindi taman natin ma-deny kay gusto taman ang maging maayo man ang dalan, pero amo na nga
Though hindi gapon payo nga iimpunta ang rush hour between rush hour kagay ng pag-ubra sa dalan kay anyway na ya pwede nato na ma-adjust ang ato pag-ubra sa dalan time nga inabala medyo matawhay ang atong trapiko. Aha. Okay. So ano ang mga pwede naton mahimo sa diri? Although nga di kabudlay giman ni Sulbaron siguro ang traffic kay halos tanan nga mga highly urbanized city nagka-traffic lagi man. Nagadamo ang salakyan samtang ang mga dalan way man nagabago way man nagalapad kay ti amo na siya permanente na iya nga amo nang kalaparon sa dalan. So ano ang pwede pagid naton mahimo sa diri wala man ta problema sa pagdiriher sa aton nga mga traffic enforcer sa trapiko, sir? Yes, correct kita sa wala no. Naglibot-libot man kita sa ibang to, sakto na yung mga libot-libot man ta sa ibang nga mga progressive na city, Paksan, Diligan sa Cebu. Makita ko man nga basi man na problema ang ila. Galing ti amo lang na medyo lapad-lapad na dalan. Kita ya ang given nato is medyo ang aton nga capacity sa dalan medyo hindi na gid makomoda lang kada mo. Now ato ginimo nga tikang no, una ko to sa pag-involve na grabe ganda pag-influx sa nato ng slakyan. Una-una ang atong itagaan focus. Consider, given naman to, babadan, kulang man po sa, ang akong bagaling na personnel is sufficient lang. No? Kumbaga, tuloy saktuhan lang isa. So, kung may time na mag-clag ang sapiak, daw medyo, amo na nga, hindi gid ma-akupapan naman. Kaya nato na distribution ng tao is saktuhan lang sa mga medyo na intersection. Now, ang akong ginimo una nga tikang sa pag-address sa tunaton, actually subong na naluoy na ko sa akong nga striker nga 12 kabilog na kay way napahuway sila sa halos 24 oras nga I mean sa duty nila nga 8 hours though medyo wala na sila pa mo yung so mo na nga akong ginimo troubleshoot lang ang bubudan. Ay kadua medyo nagliligan anyway na inventory ko naman yung mga dalan nga under repair kag naging himuan ko sigid sa paagi or gitinguan ko gid nga mapunta ko ang ilang mga contractor para ma-arrange namon. So number one ko na arrangement sa ila pwede ilang gid sila kagiyo maobra kasi ang ginaboy man nila bumbodano kung paobrahon nila kasi gabi double pay sila that's overtime so naintindihan kong ilang side. Now siling ko pwede taka-allow sa inyo with limited hours lang. Like for example, after 9, pwede taka-allow and then up to siguro 2 o'clock or 3 o'clock, we have to suspend naman para sa rush hour naman 4 o'clock to 7 to 8. No? So, ang iban, nag-agree, but then, sad to say, nga mo itong medyo nagka-problema kay may halagi dyan iban na I don't know lang no offense sa mga hindi kita magkooperar ng mga kontraktor nga nagamato-mato giyo sa gila nga mga obra. So ang ginimo ko daya bumbudan pag anytime ma-monitor ko ginapauntat ko gid. Amo na nga ako nga pamagi. Now so meron naman iba niya daw na-testa na pero sa na-observe ko this late days nga mga pila na kain adlaw from Monday no. Halos gabi na ko ga puli sige ko libot sa mga area na ining na-identify ta medyo problematic. Ang ginimo ko bumbudan before sa rush hour 3 o'clock or 4 o'clock kanda ko sa pagi sa akong mga striker clearing sa dalan. Pag clear sa dalan ang mga problematic i-clear. Pag clear automatic ang area sector or supervisor ko gina-adjust ko gina-change ko ang ilang duty scheme. So, ang bot kasi nga nun, na itong mga dalan niya identified ko dito kung ginabubuo ang mga traffic enforcers. So, sila makatanaw nyo, ginaara ko na gina-concentrate. Galing, kaya mula na even niya may ara sa traffic enforcer, hindi ta na ginapunggan, mapundo, ginasalakyan. But, at least, nagagiho ang ato na traffic ko. So, amo na pinaka-purpose ko. Okay. Ang third ko, or ang last ko ni solusyon, amo ni akon nga initiative ko kay nakita ko na ganyan kung hindi ko ni paghimuon kuno choice ko mo ang ginahimo ko bumbudan ng mga dalan nga mga problematic like ining takuling nag-implement ko sa rerouting so gin one way ko na lang ang takuling so
ang pakadto sa downtown o sa north direction, giniri ko ginagis na Lacson pakadto sa Libertad para palitaan sila sa ngalagyan na makalusot sila dito sa ilang destination. While ang sa pag-uwing south, no, dili lang gyapon sila sa Takuling maagi. Kaya ang dress mo sa Takuling, may ara makita ongoing ang road construction. So limited lang gid ang maagyan, isa lang gid kali. Ang ginhimutan naman dito sa Aranita, kaya nga Aranita number 1 gid dyan. Amo gina pinaka na-receive ko nga info. Even ako gani katugatinan ko for how many hours na gina-observe ko. Ang nakita talaga nga problema sa Aranita ay ning man ang gina-construct na madugay-dugay na nakayo nung gitinguan ko man gani nga kontak ko ng foreman. Yet wala pa ko kakontak yapon kaya di makontak ka number. Yet pwede nang ginano ko gini mo ko dra bumudan, gin-divert ko naman tanan nga cargo trucks, mga all trucks, delivery trucks from Bridco kung going sila south dito tas lagi na paliko tanan sa San Juan, going circumferential road and then libot sila sa Bata up to magwa sila sa Sigasco. So mo na ako pinaka remedy at least mabuhin diri nga wala na may maagi nga dako nga trucks. Now, ang isa ko nang ginimo rason magidala bumudan kay ang ini mga cargo trucks nagapost gid sa hazard dako nga danger or hazard sa aton estudyante daw. We have 3 mga dagko nga mga school nga magyan nila from Bridco. Kung din sila mag-traverse San Juan, Rosario, Aranita, agyan nila TCS, Rizal, and then in OHS. So, kung dira sila tapagyon, wala na gid no. Wala na gid sa may space para sa mga ari pa mga dipasahe or mga private. So, one thing ginimo ta kay amo na siya no gid divert to ang trucks. While ang diri naman sa portion sa mga lechonan sa Taytay, ang going na naman sa downtown direction, gin divert na naman sa Roas Avenue and then makagawa naman to siya sa Lizares or either gin divert sa Lacson. So may mga amo na mga contingency planta kung if ever nga sige siya plug up ang aton nga traffic. So amo na bubudan but ang regarding sa atong tracking bubudan, by the way, nagpasa na ko sa akon na request sa SP for issuance of a resolution and eventually kung pwede mahimuan na lang gid sa city ordinance na permanently dito na lang ginaton ni Pagyon ang aton na tracking or any delivery trucks para ma-avoid naton ang hazard na pwede nga matuga diri sa Rizal, sa TCS at sa NHS. So mo na bumudan. Okay. Pero ining mga hindi yan isa pagit sa factor ining pagsugod na biyahe sa mga modernized jeepney kay samtang nagabiyahe sila sa dalan ang kadamuon sa mga traditional jeep nga nagabiyahe amo lang man sa gyapon subot sing ganon ang nagabiyahe nga mga di pasahero nagdugang nagdamo ti pila nga daan tudi ang nagilabot nga mga modernized jeep basi amo pa gina isa sa factor sir. Pwede pumudan masiling ta nga nagdugang gid man no. Practically kung i-analyze na nagdugang of course kay ara Japon na traditional and then nagdugang din sila but kung isipon ta bumudan there are only 173 now operating sa Bacolod na modernized and that is distributed sa several roads no. So kung tanawon mo na sila ang pinaka-main road nila nga maagyan is Lacson. Well, and then naman sa south is Aranita. So isa na sa masilinta mga pila ka percent naka-contribute sila. But ako sa naglagaw-lagaw ko na or makita taman, like Lacson Lacson na kapon pila ko ka bisis nagpakato pa sa Lacson, ginobserve ko ang bulyong sang salakyan. I think talagsa kayo ang kwan. Hindi man siya sila nga dikit-dikit ang mga modernized. Even ganing daw sa Pirak, ali na sa Lagunang isa, meto to sa approaching pa lang Ramos daw. So, madalang ang ilang, hindi sila nga ang 173 ga traverse nga dungan. No? So, makakontribute po doon tayo lang. Gamay laman. Unlike siguro, amo na pero sir, isa sa obserbahan ko galing naman,
isa sa mga nagpa-traffic. Halimbawa kag ginas ang aga sa isa ka area hindi ko madumduman abi ang street. Basta sa may ang lusot niya sini dabla sa may dalan na sa Sinico. Do may ara da anti sa Libertad going to sa sunod nga dalan do may ara da likuan nga sa imo bla mag right turn ka hindi ka maka right turn dayon kay may ara mga nagapundo nagaparking bala nga nagapasahero nga mga e-trike ara iya sa kwan ara sa may corner gid dapat bla hindi bla dapat gaway si may nagaparking sa right turn lang nga corner. Yes. Kay ang mga salakyan nga naga right turn, hindi ba lang maka right turn siya anytime? Yes, correct with the Bumuran. Hindi gina pwede dapat parkingan mo ang corner. That is dapat kung ina siya designated na siya pardaan or parking pwede or allowed ang parking. But definitely hindi pwede 6 meters from the corner. At lalo na hindi sa corner, no? So hindi gina pwede. Now, with regards sa mga e-bike na tricycle or ining mga pulurom or mga wala na bla control kundi na lang sila parada. Well, mambal ko bumuda no. Kung makita mo as per record lang ari man din sa bitaw office makita mo mo na apprehension every day no. Wala na ganubo sa mga 50 o 40. Now, amo yang ako kay every day wala ko pa untouch, wala ko ginapauntat sang pagwa ang aton nga mga enforcement team. Plus pa na aton nga strikers. So strikers taga troubleshoot sa mga ining luwas sa ining problematic nga sa traffic but ining aton nga mga illegal parking, e-bikes and mga tricycle. Now, observe ko ni sa ila, it's been 4 months na namon nga operate ni sa ila against sa ila. Makita ta gamay ang pagbuhin. Now, ang ako nakita ya Bumbudan. Pagka ma-impound ta ang ila nga unit, pagawad nila for certain violation nila, pag abot nila to sila, balik na naman sila biyahe. So parang gina-challenge na nila and then wala na sila, hindi na mag-create sila nga daw pangdoduha man lang or kahadlok abi. Basically, wala na, no? Bisan ang respeto wala na nila gina-respeto ang aton taga-implementar sa aton nga traffic laws. Ang ginimo ko that's why ang subong no naging stricto na ta. Ginaano ko na ginapakitaan ko na sang nagakaigo ta nga papilis. And even kung may ara silang for example sa mga tricycle nga di-expired ang ilang lisensya, ORCR, hindi na nila makuha kung unless hindi nila pag-renew. So renew nila, then bahala na ang LTO, kasi dra naman na sila i-account kung whether i-approve ang ilang renewal. So kung hindi na ma-renew, stay lang natin sa aton sa bitaw until sa time kung saan nila ma-renew. So muna well, inilit lang mga week na nakita na ito ng differences, no? Nabuhin-buhin na naging man sila na bumudan silintagin nga. Kasi as per record na makita naman na rin na dako na kayo ang apprehension ta. Sige lang, kay bisan tiga ulog daw lang na respito. Sige-sige yun ang pagdakop ta ng tagidabi hasta sanugid abi sila ka tigabi nga hindi sila magkalapurdoy isang sige dinakpanay kay sige multa. Yes, correct gani bumudan sige ko man naman ang balko sakto ka nga sila panago sa amon kami pangita sila kung ay kami actually ka pangita no kanto lamang kami sa lugar na dapat hindi sila kag kunara silang timingan tidakop man lang kami nga dakop kung ay kami perdehon sila may perde no sa bagay sila maperde so tanawon ta ko sino maka-sustain until the end gidman kung mapaway na gidman sila. Sige anyway kung matapos na siguro mga road repair basi maganaga naman ang pagdaloy sa trapiko. Amo na galing kay do nagasinambunot lang gid siya kag siguro ulo istikto pag-implementar sang aton kasuguan kay ang mga dalan abi nga wala sang may dapat way sang may naga-impunda biyahe mga tricycle ka mga tricycle kag e-trike kung kisa may nagalusot gid pero kung ido naton idi magkalaubos gid man sila guro palahuway gid man sila guro sa pag-violate sir. Damo na gid man no tanaw ko sa statistics sa mga barangay to barangay naog na nang nubo na gid man ang number sa aton nga e-trikes e-bikes no nagnubo naog. Okay.
Doon na utod ka, sir. Nautod ang iyang audio. Sige, 1 minuto. Nakaligid sa tag ng launa. Why siya audio Harold? Na-mute? Na-mute mo, sir. Na-mute mo siguro, sir, yung mga mic. Hello? Hello, sir. Na-mute siguro yung mga mic. Why ka ginakas ang audio? Oo. Sorry. Okay. So, mo na. No, sige-sigihon ta lang yun, sir. Hindi ta mag-surrender, Kaya kung ano sila katiga, dapat sobrang ta ka, tiga man ang atong operation. Tama, bumuta nung ako hindi ko yung mag-surrender. Rather nga, amo lang na ilan. Pero nakita ko man ang bumuta na. Dako na pagkakambyo, may mga ikwao mo statistically kung sa barangay nga gina-account kong ilang mga number. Nagdutay na gid man lang ang ilang appearance. Unlike before, grabe gid. So, subong nagdutay na sila kay Timera, na gid man nagulong. Okay. Sige, sir, salamat gid sa imong oras kag ma-update lang kami na kung ano mga dugang pang mga activity ginahimo karon sa bitaw. Sir, salamat kag may hapon sa liwat. May mga hapon na sa imong paboran. Salamat gid si Police Major Junji Lima ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Ang importante ipatuman talang dapat ipatuman pang dakpon ta mga violators. Damo pagid mga iban pagid galing mga salakyan, mga pribado nga kag iban nga mga jeepney man sa mga corner gina nagapundo bla nga hindi dapat punduhan kay ang mag-right turn bla hindi maka right turn anytime kay may mga nagapundo. Kangay sa dalan sang Burgos. Halin ka sa may east, halin ka sa Burgos, kabi nagalubaybay ka sa dalan Burgos, going ka downtown. Halin ka to sa may Burgos Market, example. Tapos usoy ka sa dalan, maliko ka patuo kay going ka sa Mandalagan area. Maliko ka sa Lacson. Dabla sa corner gid nga may drugstore kay nga corner sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kung kasi hindi ka makadali right turn, kaya may ara nagapundo nga salakyan nga dapat hindi na siya kay madritso saya mo. Dapat na nagadritso ka salakyan, kay kabalo ka naging nga madritso ka, hindi kaya magliko pa tuo, hindi kaya magpahigad, dra ka sa tuo. Hindi kay ang iban, may ginasundan siya, mga halimbawa, 4 pa kasalakyan, ginasundan niya. Hindi na lang siya magpahimuyong dra sa ginasundan niya nga 4 kasalakyan, kay maliko pagid sa piyak nga lane kag magdiretso dito sa corner kundi ambot kundi din sila nagseminara kung nakagi ni sila seminar ini mga driver amo ni mga driver nga mga tiga-ulo mga batinggilan dapat gidya panglatiguhon pangdakpon okay kung pwede lang tani sa kasuguan nga ang madakpan latiguhon la dayon now wala kay tanaw ta kay dira may balaan kung sino mga dungol nga mga tawo pagi sa kung pila ka bilog mga labhag kag mga agi sa latigo plus lawas yaw. Tunto ni nga dungol ni nga tao yang agi sa latigo 50 ka bilog. Pang latiguhon. Sige, 5 minutos sa kaligid sa tagna nga launa. Sa aton nga pagbalik banwa, manginkaw po nato ng provincial agriculturist sa nga probinsya sa Negros Occidental aton ni Japet Masculino. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar. Pabalik mga kabayanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto, 17 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Samtang ginatalakay ko diri ang parte sa Sibuyas Bombay, nga nagsibuyas Bombay nakikita subong. May aragil isang plantasyon sang Sibuyas Bombay ito sa Bago City. Interview naton na buwas ang Federation of Agrarian Reform Beneficiaries Organization Bago City kay nagkuan naman gali sila nag high value crops naman gali sila no paagi sa pagtanom sang Sibuyas Bombay pero wala pagid sila nakasiling abing mass production agid sang Bombay or ang ilang production na lapad agid or sufficiente nagikatama. Pero gintistingan nila, kag daw dako kuno ang ganansyaon kuno high value crops kagin man. Yara sa piyakalinya si Anay Provincial Agriculturist Attorney Japit Masculino. Sa piyakalinya, sir, mayong hapon. Bumbudan niya hapon din o kag mayong hapon man sa aton nga mga tagpanamati sa Bumbudan. Aha. Sang una, sir, mabatian ko lang na sa mga ginahambal pirmi basta gani may rimalaso, may problema. Ang tinaga nga siling niya, ay sus. Sibuyas Bombay gid ta sini. Pag sini ka Sibuyas Bombay gid, buti ka nun rimalaso gid. Subong ang Sibuyas Bombay na mismo ang narimalaso tungod sang kataas ang presyo, 300 pesos ang tagsa ka kilo. Ano ang mga faktor nga daw usually nagkakatabo gid mo nga season no Christmas, even before the pandemic daw naka-experience kita sa pagsaka sa Bombay. Yet until now daw ang gobyerno daw wala sang may nahimo nga solusyon nga makangkon kita sang sufficient nga supply sang Bombay sa tion sang holiday season. So sa imo abing experience bilang provincial agriculturist, ano gimambala ang sitwasyon sang aton nga mga mangunguma sang high value crops kangay sang Sibuyas Bombay, sir? Actually, Bunggo Daniel, kung lang taon naton, sang mga Marso lang, Marso Abril. Oo. Ang presyo sa 18 pesos na 15 pesos gani. Ang kilo sang Bombay, no? So, bot silingon, ang farmer mapilitan siya magbakal kay wala siya sang post-harvest facility nga makastore ang iyang sang iyang produkto. Okay. So, tigwaya, siguro yang mga makabakal sa duya during that time, pag may ara sila storage facility, big times or the other one is basic kay perennially annually kulang magid ang aton nga supply kumparar sa aton production. O sa aton demand, no? Sa aton demand kulang ang aton supply. Subot silingon, posibilidad man ina nga naghugot ang Bureau of Customs so laging tulod ang mga import sang Sibuyas Bombay kag ti amo na ang guaya, no? Nga ti kulang ang supply, dako ang demand, kundi taas ang presyo. Taas ang presyo. Pero kaya yan sa binatabo nga hoarding naman sa mga Sibuyas Bombay, sir? So isa naman ka posibilidad.
nga hindi naton ma-discount. Kay ti isang amo man to nga mga tiyempo, si pa tong importation sang sibuyas Bombay. No, sa mga first 2 quarters sa aton nga tuig galing kay nagkuan bangod sa tong pagnubo sang presyo, nagkandak ato sang congressional hearing. Oo, kay ti may ara to nga 30,000 katonelada nga ginimport nga amo tong ginahambal sa mga farmers nga nangitulahan sa pagnubo kaayo sang sa presyo sang Bombay. So after sinang 30,000 katonelada way nakabalo kasi may mga additional mga imports. Pag because may facility sila iya sa pag-store, subong nila ipagway kanami isang kadako sang difference. Amat mo 15 pesos adto sang mga March, April subong 200. Ang presyo ti mga 185 gid ang difference. Okay. Sir, kung magsining kita nga may aras ang scarcity, may aras ang kung nga nagmal ang presyo sang Bombay tungod sa ginasiling naton nga the law of supply and demand. When there is a big demand and the supply is low, definitely magasaka ang presyo sang bisan anuman nga produkto. Pero ang sa panilag panilag sang tanan subong bisan ako naka-eksperyensya nga magbakal sa mga Bombay sa kundi indra sa merkado man o kung sa mga talipapa nga may mga nagabaligya sang Bombay. Daw wala man ko may nakita nga shortage nga masiling abi nga nagalilinya na matao kay matingwa nga magbakal sa Bombay. But singa bala daw ka stable man sang supply daw ka angay man bala sa tong nagligad to nga ginpagwa nga may shortage sita sa kalamay. Yet why kita sa may nakita nga mga tao nga nagpila sa mga balaligyaan sang kalamay kay may shortage. Ti amo na nga natingala kita kag amot kun ano mahimo sila sa gobyerno sa sining pagsaka sang presyo sang bilis sang Bombay. Kaya pamatyagan ko do ginampangan kita sa mga traders. Amo nang isang dapat lang tawon gid sang gobyerno, Bobo Daniel. Pagtapos buligan gid sang insakto ang aton nga mga ang aton nga mga farmers. Story post-harvest facilities nila no nga ma-store nilang ilang ang ilang harvest sang Bombay. Kay of course kung harvest season kanubogin man sa presyo kay gabaha ang gabaha ang supply. Pero may chimpo man niya nga wala sang wala sang harvest. So meaning posibilidad niya during that time taas jud ang presyo. Makaguliginan siya ang farmer. Pero hindi lang man kinahanglan na storage facility lang na kay nga ang farmer kinahanglan niya man na magbaligya kay para may paggastos sa iyang palangabuhian kada adlaw. So posibilidad dapat may post-harvest facilities plus may financial assistance in the form of low interest loans para sa aton nga mga farmers nga makakuan man sila makapasigib la sang production kagang ila pangabuhian madepensahan man nila. Okay. Pero sir, yang mga punto sa pagkadumdum ko kapilatan na nagadi ma-discuss diri sa kanginan. Yes. Pero siguro subong safe ka na maghambal ko na i-komentar mo kay hindi ka naman gidya subong ang provincial agriculturist. Ano gid bala ang matutuod nga natabo sir sa bahin sa aton nga agrikultura? Nga ang kun maghambal ang Department of Agriculture, daw ka angay nga wala man nagkulang sa paghatag ayuda sa mga mangunguma. Pero kung mangunguma man ang maghambal, wag gid sa ayuda halin sa gobyerno. Ano gid bala matuod sila diri? Supisente gid man ang ayuda nga natag sa gobyerno kung sa istorya lang sir nga ang inang mga ayuda nga ginahambal sir? Actually may ayuda manggid Bobo Daniel no kaya considering man abi nga naghalin man sa agriculture sector. Okay. Ang question lang is ang timeliness sang ayuda. Kay say for example gahambal kita sa gobyerno nga may ayuda kita nga fertilizer para sa aton nga mga farmers. Nagtupa na bala? Basi wala pa. Ang farmer tapos nang iya nga tapos na iya nga dapat ihaboy niya ang ang period nga ihaboy niya ang fertilizer wala pa kaya kaabot siya. Pero sir, agawon ko imo nga gahambal ka pa sir. Pero tuod na nga tuod na, sakto na nga may ari man suporta ka kay isang fertilizer. Pero tuod na guro sir nga ang hambal nila nga nakapangulam na sila sa Turko, sang kapital, antes nagabot ang fertilizer sir. Yes, amo gina ang guaya Toto Daniel kaya
kinanglan niya mabakal niya mo ang humaya, hindi niya makahambal nga, okay, time pa, hulat-hulaton ko ang kwan. Hulat-hulaton ko ang abono ni isang akon nga farmer. Hindi na pwede niya sa humaya. Kay may period, ang humay, wherein nga dapat habuyan mo na siya sang fertilizer, kaya mo na nga period, nga maayo ang iyang epekto sang fertilizer. Otherwise, kung nagadunglay ng humay, kay nakaubunga na siya, habuyan mo pa fertilizer kay uli. Botoy na sansaya. Mukha daw parang sa tao. Alang-alang mo na yung birahon pakaon kung tapos na siya hinupang. Sa paghinupang niya, birahon na pakaon kaya para magdako lawas niya. Amo na insakto na Bobo Daniel kay I don't know man sa Department of Agriculture ano pang ila ginahulat nga ako bala namatan ko na ni nga problema Bobo Daniel. Ang akong tiyo sang una agriculturist man mo. Ti amo na ni ang annually problema sa aton nga mga farmers, pero despite sang year in year out nga problema, wala gid yan natagan sang kwan, wala gid yan natagan sang solusyon nga at least bala makabulig sa aton nga mga farmer, ilabi na gid sa mga galagmay nga mga farmers. Okay. Samtang ina-discuss ko ni Gina, may nag-chat sa akon diri nga sa Bago City, sa Bago, sa may ara sila sang Federation of Agrarian Reform Beneficiaries Organization Bago City. Nag-start naman gani sila sang pagpananom gali sang Bombay, kay ginatestingan nila kung okay gid ang Bombay growing dito sa may dito ni sila sa may Barangay Dulao, kag in fact iniktarya na sang duta gin preparar nila para tamnan sang Bombay, kag subong ganito desidido na sila magtanom, kag by March ma-harvest ini, galing kay basi pag-harvest nila sa Marso manubo naman lang presyo sa Bombay yaw. Ako Bombo Daniel, no, itaga mo sa bato. Kung magtanom ni sila sa March, dra lang nagyapon mahampang ang presyo. 15, 18, 20, dra lang na mayo na gid na nga presyo. Perdi kasi nada kay ang production cost mo sa Bombay nga mayo nga pagtatap. Hindi man magnubo mga 120, 130 mil per hektar. Karon niya kung din mo nabawihon karon kun ang pamakal sang Bombay tama kanubo sang presyo. Kundi perdihan mo naman, lumos ka naman sa utang. Okay. So siguro i-advise siguro dapat nga may ara sa nagakayong knowledge sa mga mangunguma when to plant onions. Or when to plant. Ang when to plant why tas na mahimo Bobo Daniel kay may ara period nga dapat itanom mo gid siya mo. Pero ang issue sinadira Bobo Daniel nga kung pag-harvest mo, kung may storage facility ikaw, makaabot niya hasta Disyembre ya. Okay. Kung di makahulat-hulat ka sang maayo nga presyo. Na amo sina ang guaya. So meaning galing ina sir. Inaya sir kung ang aton nga pagtanom ang presyo ang ginalagas naton, galing kay dapat siguro ang gobyerno encourage siya mga farmers na magtanom to stabilize the price ang presyo para mapanubo. Insakto ina Bobo Daniel galing kung out of season man pigado imo nga production. Kung out of season man siya, no? So dapat may amo gani nga may season gid siya nga dapat itanom, and then storage facility nga makakuan siya, makapian-pian siya kung chimpo nga pigado ang supply. Kinanglan ginaton po service facilities para sa aton nga mga farmers. Kag hindi siya barato, mahal ni siya. So amo na dapat naga-intervene na diri ang government kung tutuudon gid tani nga intervention nga mayari grupo nga luyag iya magtanom sang Bombay nga bala naton nubo why tadi sa Negros Occidental halos or tama kaninit ang nagatanom kundi at least may ara sa sang i-supply kun chimpo nga pigado ang supply. Kaya pwede man ta siguro sir sa aton nga kanutaan, pwede man siguro yang hindi lang kita magsilingabi nga the whole year round, amo lang ginang nga crops nga aton nga itanom. Kaya pwede man kung halimbawa karon na-anticipate na sa gobyerno nga basta holiday season starting month of October, November, December, going to January, perti ka mahal ang presyo sang Bombay because may ara gani isang siling nila may scarcity of supply, kag isa pa gid ang rason kay wala kasulod ang importation.
why not nga ang mga farmers i-encourage natin nga magtanom ahead of time. Halimbawa karon ginanticipate nga magninit ang supply sang Bombay sa bulan sang mag-start na siya bulan sa October, going na November, December hasta January. Ang Bombay daw tag 3 months man lang na or 4 months kay ma-harvest na. So ma-plant kita sang damo nga mga Bombay, i-encourage natin mga mangunguma nga i-divert ay na may ara na isang diversion sa ilang nga pananom imbis nga tamnan nila da sang iban nga mga inugtanom ang ilang talam nga area, tamnan sang Bombay 4 months before October para nga timing gid nga pagtanom nila sina nga bulan. Pagka abot na sa bulan sa Oktubre, tigil harvest na, tanaon tabi kung magbaha ang supply sa Bombay sa holiday season. Kay every year daw, amo na nang gina-experience naton mo. Every year, siguro, bisan sang ikaw pang provincial agriculturist na at one time gani siguro na-interview taman kagani. Parte sa sining problema, sir. Ang problema galing Bumbu Daniel, basi kung 4 months before, October, September, August, July, tag-ululan. Amo naman ang problema. Oo, tag-ululan siya hindi wala ga-thrive maayo ang kwan ang bulb tani nga dahan nga mga bulbonions kwan siya kayo mo. Kasi magkaladunot ang bulb sa sige nga inulan. Oo. So that's why gani nga ang aton nga kwan nga kun diri siya sa summer ya, at least mayo ya tubo hatata lang sang kwan storage facility ang aton farmer. Amo na lang gid lang ang maayo nga kuan nga intervention. Okay. Pero sir, hindi pwede nga kay hindi ba lang bisan sa 500 square meters nga area damo naman nga puno sang Bombay ang matanom, hindi kita pwede maka-introduce sa mga mangunguma ang gobyerno magbuli gabi nga sa tanan nga gusto mag-grow sa nga onion, buligan kamo sa pagpatindog sa mga facilities kaangay sa greenhouse. Pwede gini na siya, Bumbu Daniel. So, it's more gani nga kwan intervention gyapon sa aton government. No? Kaya considering bala nga sila mangyapon ga problema kung ga palanglapaw ang presyo sa aton nga produkto, ang solusyon is ara ang solusyon. Ang problema lang ang pag-implementar. Damo ginang problema permi. Ti kabay pa nga because bala nga subong daw kadako-dako sang budget sang kwan sang Department of Agriculture. Oo. Kabay pa nga kwan kabay pa nga makita man sang aton nga government officials. Oo. Nga amo ni dapat nga kwan nga intervention sang himuon naton. Oo. Kay hindi man ni kinanglan rocket scientist ka para mabalaan mo nga December, November ni umpisa October ga palang lapaw ang presyo sang Bombay makatanom kita Bombay nga hindi hindi kita makatanom nga at least ang volume makahampang sa market nga hindi ya ma-exploit ang kwan, hindi ya ma-exploit ang market nga pataas-taas presyo dayon. Oo. Sigaling kaya ang gilalantaw ko naman abi sa gobyerno subong doga papos na lang. Once kami aras ang scarcity sang supplies ang agricultural products nga kung sa bagay kuluya ni sa ibang nga mga kapungsuran nga agricultural country kita yet ginakulang kita sa aton nga kinahanglan nga produkto ang kasami abi pagka once kami aras sang kakulang sa supply we go on importation. Amo na da ang nami kiti balan mo sa importation na Bumbu Daniel. Nami ina siya nga kwan mo nga negosyo. So, damo nagakwarta basta may importation. Damo na mayo na siya nga kwan, mayo na siya nga negosyo. Mayo ng importation sa mga nagapatigayon sa importation. Sa mga aral sa likod sa importation. Pero hindi ini maayo kag wala ginikayuhan sa mga pumulo yung Pilipinohon nga nagabakal sa mga mahal nga produkto. Why kita sir sang ginatawag nga kwan bangod sini ang maayo tani nga programa sang gobyerno nga ginatawag bala nga food security wala matuman sir? Wala gid wala gid ya Bumbu Daniel ang daw lip service naging guaya lip service bala. Nga sagad ta hambal food security pero ang aton nga mga ginahimo aton nga mga gina-implementar ang aton mga programa daw wala man siya natuon
sa food security. Kaya nga, kada sekretaryo ng agriculture, food security, kada presidente, food security, pero sa hambal nga food security ang aton nga kinanglanon. Kadugay-dugay na ng food security pero hindi gyapon kita secured kay nga kada gani magkulang ya ma-import kita. Import daw na blang daw katikalon sa aton nga daw kadamo kita sang dollar nga kada gihon na lang ma-import. Importation. Amo na nga kinalanon naton dako nga dollar. Kay imbis nga we go exportation, we go importation, sir. Yes, kay amo nang pinakahapos. Oo. Plus of course, $1 million reason ti daw amo gina siguro. Anyway, kita ang mga pumulit nag-suffer ti subong. Imbis gani nga ang matutunan based on my personal experience, imbis nga sang nagliligan to sang brato pang Bombay do nanamian ko nga magluto sang sudan. Subong singko, hindi na tayo magluto sudan, hindi na tayo magluto di sang pamahog kag panyaga. Didto lang ta sagwa magkaon sa mga karinderya ang imo nga 60 pesos nga ba panyaga bastante na. Kaysa magluto ka sang imo nga suludanon sa Bombay pa lang balda ka sang 20 pesos ang isa ka bilog, sir. Amugid no. Apektado ang tanan considering daw main siya lang nga ingredients ng aton mga pagpangluto bla. Amo gani na nga dapat siya timpo na gid man sobra na. Dasuntuay ko banta ko piho ko mga amo ni nga period. Amo naman ang istoryahan ta banta ko tawagan mo naman ko liwat Bobo Daniel. Ati tawagan ta naman kaliwat kay basilay naman nga produkto magsaka pa gid basi ang bugas bala nga imbis nga gin-expectan nato nga mangin 20 pesos ang kilo, basi 20 pesos ang isa ka sukob. Sige sir, salamat kay simong oras kay may ngapon sa liwat, sir. Okay, thank you man kagti again mayong hapon sa tanan. Si aton ni Japit Mascolino, ang aton nga provincial agriculturist. Kaya iti siyempre sang harap pa sa gobyerno daw medyo hesitant sa mga pila ka mga bagay nga ginadiskusyonan naton. Pero ti subong ti araw ay tuod na igo lang sambal ang aton gobyerno masiling food security. May ara kita sa nga ayuda para sa mga mangunguma. Pero pamangkot di na ng ayuda ta. Bisan ang mga abuno nga ginangasal sa gobyerno. Sang una nagkaangkon pa ganiya sang kontrobersiya sa sining mga liquid fertilizers ang gobyerno nga pinamakal nga ginggastuhan sang tuman kadako. Nagalabot ba to sa mga mangunguma? May mga nagalabot man sa mangunguma pero do hindi man to epektibo. Damo nagmanggranon sa to. Ay, oo banwa. Ikadlaw ta na lang ni. No, kaysa magsagad kita ka high blood, basi high blood lang kita Sa nga nagligat pagpungko ni Digong, grabing pasalig man sa mga pumuluyo, sa mga mangunguma. Si Ario may kilalan na tagaan sang suporta ang mga mangunguma, ikapakapitalan. Kaya parang hindi na magkanto sa turko sa pangutang sang 5 for size. Grabe man to mga pasalig to mga post-harvest facility, mechanization, i-mechanize ng farming, hindi na subong. Atong mga siling nga mga abuno nga ayuda di na subong. Ang financial assistance di na to. Wala. Kung pamangkuton ang ahensya sa gobyerno nga dapat mag-facilitate sini, ang isabat wala sila, why si may nag-apply, sir? Wala sila wala naka-comply kaya mo ni tingang way ka-comply. Siya kaya mo ni ang dapat i-comply nila. Isa ka dupa nga mga papilis. Siya nga isa kadupa nga papilis ang ipa-comply nga damo gid sa mga pililapa na, mga pililauta na sa mga application nila para magkakuha sang assistance. Siya sir kay man na gina naton para wala sang korupsyon nga matabo. Para nga ang kwarta mabutang gid sa makadto gid sa dapat pagatupan. Ay sus sa bahin sa pagatag sa inyo sa assistance sa mga mangunguma pertikid nga wala para nga hindi makawat ang pundo amo na ginaid isa-isa tag-isa kadupa mga dokumento nga pirmahan pero pati ka na antes na nagpanaog ang kwarta na antes na nagtupa sa mga ahensya nga dapat mag-distribute sa silang kwarta nakuha na nakuha na buhina na kaya nagkanto na sa kawatan sagad kita yakaidid sa idalom, sa pinaka-idalom nga level sa aton yang mga pumuluyo, siya do kita kaidid nga hadlok kita gobyerno nga makawatan. Pero wala sang untat kita nga makabati sang report nga may mga pundo naman to nagkaladula. Subong gani ang intelligence fund pwede kadako. Di na makakadto ang intelligence fund.
Bilyon ng intelligence fund nga nalakip para sa aton nga 2023 nga national budget. Intel fund sa nga opisina sa presidente nga vice presidente. Ambot na lang banwa kundi magapadulong aton nga gobyerno. Ining problema sang Bombay ni Sibuyas Bombay gigita. Wala man tutukan sa gobyerno ay iga-igo man ang pasalig. Kay balo ng gobyerno, kay balo ng Department of Agriculture, every year, every holiday season, nagasaka ang pila ka mga produkto nga way sa may ginhimo. Kay pirmi man ang tagahambal nga ang gobyerno, bisan sino nga presidente mapungko, ginauna food security. Sa kada State of the Nation address, food security, ginahambal dayon nga pagatutukan. Pero ang pamangkot na tutukan gidman. Until now, hindi kita secured. Wala kita sa ginatawag na food security. Kaya every time may ara kita sa kakulangan, sang supply, kuno, nga daw ka imposible man nga may kulang, kay sa pagbulubanta naton, gina-hoard ini sa mga traders, dayon kita siling may import kita. Tanaw ba lang natabo sa agriculture, sa mga mangungumasang humay, nga nagmahal kuno sang nagligad to ang bugas, amo ni para nga mapanubo ang presyo sang bugas, ma-import kita sang bugas. Amo nang utok ni Villar. Ma-import kita sang bugas, madamo nga bugas sa iban nga pungsod para mapabarato ang presyo. Amo na ang solusyon. Hindi na yan mo solusyon kay ang kung mag-import ka sa damo nga bugas kay para nga pabaratuhon ko ni sa market. Patsyon mo yung mangunguma. Kaya mangunguma naton diri hindi makalaga sa presyo nga sa pagbaligyan na isang humay nga tag 7 pesos ang kilo. Kaangay sa ginahimo sang kaangay sa presyo anay sa Vietnam nga pwede lang sila makabaligyan dito sa 7 pesos ang tag sa kilo sang humay tungod barato ang production cost. Diri sa aton ang production cost ng mga mangunguma na pulo ka pesos, ibaligyan mo 7 pesos. Kung ninapirdi ka pa 2 ka pesos kada kilo, doon nagkuha ka lang niya sa bato, ginlampos mo agtang. Tapos kung patigalo ng gobyerno, taga lumapaw. Kag kung mabasahan mo sa social media daw, kuno abi daw ang pungsod Pilipinas nagkuha na, nagsanyog na. Ano nga nagsanyog? Din sa din nga espiritu nagsanyog. Nagsanyog ang mga pumuluyong mga kubos. Why ang nagsanyog atong sanyog na yang daan. Atong mga dlagko ng mga negosyante, mga multi-millionaire na, mga multinational businessmen nga ari di sa Pilipinas, mga business company, amo na nag-uswag. At na-expense ang balhas, pinangamudlayan sa mga kubos nga mga tauhan, nga mga ultimo, nga mga laborer, nga mga workers. Amo na da ang tutuod. 43 minutos banwa nakaligid sa tag ng ilauna. Hibalo naton na buwas kay ma-interview kita sa hanay sa mga nagapananom sa Sibuyas Bombay. Kung bala budlay gyud magpatubo sini kag ano ang sistema sa pagpatubo sa Bombay, ano ang pwede himuon naton para may ara kita sang production whole year round. Para pag-abot sang holiday season, hindi magsaka ang presyo sang Sibuyas Bombay. Mayo pa ni mga mangunguma kay may balatyagon pa sa mga consumer nga willing sila magpananom sang damo nga Bombay para mapablatong presyo. Hindi nga willing sila magtanom sang Bombay para makabenepisyo sa taas nga presyo, kundi mapanubong presyo. Ang gobyerno din ang balatyagon. Di kalawig na niyo sa nagligad pa nga bulan sa Oktubre nga nagsugod ang pagsaka sang presyo sang Bombay. Kag iban pa gid nga mga agricultural products. Hindi ng gobyerno nagdupa-dupa diri para nga mapunggan or mapaganagan ang pagsaka. Kay damo kita mga maalam nga mga lawmakers nga naghimo sang kasuguan, pero ang mga kasuguan daw kuan man daw palso man nga daw hindi man yad dampig sa mga pumuluyo pariabi sa pagkontrolar sa nga presyo. May ara kita Department of Trade and Industry. Ang Department of Trade and Industry hindi man maka-imponer kung pilagid ang presyo na isang mga balaklon. Igo man sila sa monitoring. Ang Department of Trade and Industry pamangkuton naton ti ano na ang from the Department of Trade and Industry amo na yung suggested retail price suggested lang. Ano ba na kung magsiling ka suggested daw suggestion ginsuhestyon mo lang ginpanugyan mo lang, hindi na yung mandatory nga amo gining presyo retail price is amo ni mandatory retail price hindi.
suggested retail price. But siya gin suggest mo lang, gin panugyan mo lang. Siya ginapanugyan ko nga amo ni ang presyo. Pero depende sa inyo kung amo man ang presyo kaya mo na suggestion ko man lang na. Di kundi ginimo kita tarsos ang gobyerno. Ginimo kita tarsos ang ato ng mga lawmakers, maghimo sang kasuguan nga hindi mangaliya para sa benepisyo sa mga katawhan, sa greater majority, sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas. 45 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. Antes ita hingagawon ko na yung report ni Bumbo Gracelyn Lobaton. No, ining may kantanan sa sining alleged sa abduction dito sa Talisay City. Daw may report nga daw NBI manguruto nagya-pick up sa tong na missing. Pero siling sa NBI siya way kami sa operation, way kami sang gindakop kay bangod nga may arasang warrant of arrest, no? May interview si Bombo Gracelyn Lobaton sa head sang NBI diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Sige, Attorney Renua Balduino. No? Ibalo natin kung ano ang payag sa NBI sa sining ginaligar nga abduction nga na tabo. 47 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto. No, may pinaka mga nagkalamising nga mga personalidad sa nagligad ganito may nagkanto diri kay ginpanawagan naton gid sa aton nga Facebook page naton sa public service announcement balang kung makikita nyo banwa mga kabumbo kung nabasahan nyo sa nagligad maging post man to nga sa bago to siya tapos maging kantuan di sa Villamonte tapos hindi na makontak sila nga duwa until now ay pag ito makontak nag-message sa ako ang himata sa tong na missing siya bumbutan way pagigyapon way gid kami sang ideya kundiin basta hinali lang na missing hindi na mahibaluan kundiin ano naman ay ang mga rason mga yara sa likod sining may pinaka mga nagkalamising yung mga persona diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Okay, sige. 48 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Tiko daw lang sige na lang no, karon na lang. Okay daw ginakulabos na kita sa nga oras, no. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Saudto. By the way mga kabyanan, nagsugod ang aton nga 1 to Panalo part 21 na promo kag kada adlaw no dapat magpadala na kamo sa inyong mga entries kay week ko 1 subong kag dason nga semana mag-start na kita sa paglawag sa mga winners sa aton nga 1 to Panalo no kag ginatagaan na niya sang anong kauras nga tsimpo ang winner sa pagkuha sa ilang mga premyo. Sa piya kalinya ko ano tong report Bumbo Gracelyn Lobaton. Please come in. Live kita diri subong sa may Talisay City Police Station kung sa diin gina-verify ta no ang ining kaso sang alleged abduction na natabo sa may Barangay Kabatangan sa siyudad sa Talisay especially sa may hiyang-hiyang ngayon so bukid na ni siya nga bahin sang Barangay Talisay kag siyudad sa Talisay sa Barangay Kabatangan subong babadan na confirm na nga hindi ni siya abduction ang natabo. Kadugay-dugay hibalon ta kung ano man gini ang na resulta no sang investigation sa Talisay City Police Station kay ang victim diri nakapauli naman sa ila no si April Boy Gamayo babadan. April Boy Gamayo ang victim nagaedad sang 22 years old kag ini siya ang nagapuyo bala sa may Moises Padilla no kag sa may Barangay Margallo pero nagaobra diri sa may Talisay City sa among nga barangay ko sa diin na tabo ang alleged abduction ko no ginahulat pa sa ang Talisay City Police Station kung siya magkadto diri subong kuan ta bambodan sang info no ang deputy for operations or administration si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar Bomodan para maklaro pagid no especially sa atong mga kutor nga nagahulat sini kay ti nadawit diri or na involved diri ang pangalan sang CIDG kag
sang NBI Bombodan. Paano nadawit na sa Police kuno-kuno Lieutenant o istorya sa Dan pamilya? Alder Salazar. Sir, ano ni ang mapahayag sang aton sining opisina regarding sa alleged abduction? Nililinaw po natin doon sa tagapakinig ng Bombo Radio na wala pong nangyaring abduction dito sa area ng Talisay City. Oo. So ano pong nasa investigation ninyo ngayon? As of now po, nagkakandak pa tayo ng in-depth investigation kung ano po yung katotohanan at meron pong lumitaw na ganitong alleged abduction. Kailan po ito nangyari talaga? Ito po ay nangyari noong November 22. Allegedly po, 10 a.m. ng umaga. So, mga anong oras niyo po natanggap yung report, sir, na merong alleged abduction? Mga hapon na rin po yun. No? Sino pong pumunta dito, sir? Yun po, yung kamag-anak po ng ni April Boy, na si Rene Boy Valiente. Ano pong nasabi niya dito, sir, na report? Actually po, nagpunta lang po sila rito sa station for verification. Kung dito po dinala yung kamag-anak nila, na accordingly, meron pong warrant na sinerve ng ibang unit. So, nagpunta po sila rito for verification kung dito po dinala yung kamag-anak nila. So, nung wala nga po, at ayun, nagantay na po sila ng information kung ano po yung nangyari sa kamag-anak nila. So, hindi po ito alleged abduction? Paano niyo po nasabi, sir? As of now po kasi wala pa rin pong nagre-reklamo doon sa kamag-anak niya. Mismong nanay or tatay or kapatid, nagre-reklamo na doon po mismo sa area namin is inabduct siya. Saan po ito, sir? Doon sa may Kabatangan po. Malapit sa tinatrabawan niya kasi nagtatawag siya doon. Apo. As caretaker po siya ng ng Cock Farm. Oo. Yung live-in partner niya, may live-in partner po siya. Yun po yung kinukuha pa namin yung buong profile po ng live-in. Kasi po merong babae na naiwan doon sa tabog. Hindi po siya nasama sa mga kumuha sa may April Boy. Bumbo Grace? Actually po, nagkakandak po kami ngayon ng close coordination doon sa mga nabanggit na unit. Para po magkaroon ng linaw kung ano po ba talaga ang totoong nangyari at kung bakit nagkakaroon at lumilitaw na may mga information regarding sa abduction. Yes, Bombodan. Sige, daway man na siguro kwan basi istorya kuris-kuris na ng abduction yun na. Yes, Bombodan. So, punta na lang ang lesson ni Final Kid, no? So, sa investigation, Bombodan. Amo to si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Bombodan. Pulis, NBI, pati sa IDG, nagkarantaran man sang opisyon nila na. Sa ang Deputy for Operations. Administration, I mean. Bombodan, nagikan diri sa Talisay City Police Station si Bombo Grace, din na batang sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton gina may-ari dako nga balita di ho. I-verify tadi kay pa-confirm sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte ning report nga may ambos sinagalunta dito sa may Kamindangan si Palay. No, ang initial report nga nabaton diri daw may 3 nga na patay kag may 4 nga missing. Sabayin sa mga intel operatives ng Philippine Army. Pero hindi pa ni-confirm mga kabyanan. Raw information nga nabato naton diri gina-try naton ma-contact si Brigadier General Inocencio Pasaporte. May kagtanan sa veracity sa sining report nga nabato naton sinigid lamang diri sa Bumbo Radio. Wala na kita sa nagkakayong oras diri sa ato ng pagpangalagad sa platuntunan Bumbuanay sa Untop Danay kita buwas supod sa inyo Anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bumbo! Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyagan na sa mga Pinoy ang idam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5, samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga Philippine Standard Time in punto 2:00 ang takna sa hapon. Welcome diri mga kabombo sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Webes na kita, no? Petsa 24 na sa bulan sang Nobyembre 2022.
Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga kabombo, how many days to go before Christmas? Aber, pila na lamang kaadlaw? Baw, gina-remind namon kamo, 31 dias, 31 days to go before Christmas. Kaya kamusta na aton siniyang preparar mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki, ang aton siniyang preparasyon sa aton siniyang Noche Buena, sa aton siniyang mga ang pagprepara naton sa aton si favorite, no? It's the most wonderful time and favorite time of the year, ang adlaw sang Christmas, mga kabombo. 31 dias, grabe no? 31 days to go before Christmas. By the way, antes kita magpalawod mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, subong nga adlaw, no? Aton basahon ang last part, ang part 4 sang True to Life story ni Nene Rio Francisco sang Banwa sa Isabela, no? Nene Rio is now 27 years old. Ari na kita sa part 4, last part saya sininga kasaysayan mga kabombo, kag excited na ang tanan. Ang pamangko to si JMB bala amo nang ginapakita ni Miss Jazz ng mga pictures together with Nene Rio. Si JMB bala nakakadto diri sa Pilipinas kay kahapon amo tumo nabitin kita kay ti wala na kita sang panahon, no? Pasensya lang gid. Ato ni koron nga katagan sang sabat ini tanan-tanan with matching pictures again and videos mga kabombo. No, ini na bala ang ginapangamuyo gid, ang ginapangayo gid ni Nene Rio, ang aton sini nga letter sender. Amo na gid na ibala ang iya sini iyang mangin fiancé, no, mga kabombo, kay ti nagpropose na di ang iya sini nga boyfriend nga half American, half Lebanese, mga kabombo, kagwapo gid. Isiling ni Nene Rio, ari. O, dugay-dugay aton ina nga sugpunan. Okay? Standby kamo, padala man kamo sa inyo si makasaysayan. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Nami gid kun may mga pictures, mga kabombo, no? But before that, ari aning aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton si Masuki. O, dedicate ko man ni kay Nene Rio. He's so much in love. Nene Rio, this is also for you and to your family, no? Labi na gid sa imo sini nga mga pamilya kag mapakaisahan, mga kilala mo, no, nga ginagreet naton diri adlaw-adlaw nga tanan, no? Sa upod na sa imo sini iyang pagpaambit diri sa imo sini nga True to Life love story. Yari mga kabombo, para man ini sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ang ambahanon produkto sang Bombo Music Festival, no? 2018 edition. Ini ang ginkomposo nami gini Nene Rio, kag ginkompose ni my collaboration, no, ang mag-asawa nga taga May Kawayan, Bulacan. Mga Bulakenyo kag Bulacania, no? Nagluyagay, nag-asawahay, nakahimo sa isa ka matahom nga music, no? Ini nga bahanon, produkto sa Bombo Music Festival 2018, ginatiguluhan Umiibig Sayo. No, gincompose ang bana nga si Joe Limuel Gonzalez, ginambas ang asawa nga si Mrs. Vanessa Gonzalez, mga kabombo. Yari, ato lang tumon. Kag pamatian, ining matahom nga bahanon, Umiibig Sayo during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2018 edition. Naisulat ko yung awiting ito nung time na nanliligaw ako sa misis ko. Alam niyo yung time na ma-in-love ka, gusto mo lagi mo siyang nakikita, gusto mo lagi mo siyang nakakasama, at nag-iiba yung buhay mo pag nakikita mo siya. Nag-pray ako sa kanya, nabigyan ako ng isang awitin na talagang isasalarawan yung puso ko, yung damdamin ko. At yun nga, binigyan niya ako, and I thank God because ngayon, asawa ko na siya, and we are happily married. Para sa lahat ng na-in-love, para sa inyo tong kantang ito, at gayon din, para sa mahal ko, para sa itong awitin na ito.
Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y niligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. At sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. There you have it, mga kabombo, nga aton siniiyang pambukas nga bahanon para gid sa inyo, para sa aton sining mga kabombo, no, sa aton si Masuki, ang ambahanon na Umiibig Sa'yo, produkto sang Bombo Music Festival 2018. Ang collaboration sa tunga sa mag-asawa nga Sunday Joe Limuel Gonzalez kag Mrs. Vanessa Gonzalez sang May Kawayan, Bulacan, no? Katahom, no, gina-dedicate ko gid ina sa aton siniiya nga letter sender, no, nga aton pagabasaw niya siniiya nga part 4, last part sa iya sini nga kasaysayan, si Miss Nene Rio Francisco, 27 years old, sang Banwa sang Isabela, no? Ne, salamat gid sa imo sini matahom nga kasaysayan, ha? At aton ini nga tapuson sa pagbasa na sang iya sini nga last part, pero magabuya ako anay sang pila ka mga panumdom, magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Basta dessert ang paghahambalan,
Hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante sa tion sang Christmas may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginaka. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, sa mga pinamati na dira karon ay host aton si 630 kHz 630 sa linsuan sa inyong sinitag sa Kamaradyo. O sa aton siniyang Facebook Live, hello and good afternoon. Sa aton siniyang YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. No? Ang mga taga New Zealand ho, nagapinamati ka nagalantaw na sa Facebook Live kasi YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Ang Sergeant family, si Ma'am Juvie Amodente. No? Si Ma'am Juvie Amodente. Sergeant, good afternoon Ma'am Juve. I miss you. Sa dira sa mga taga New Zealand ho. So, without much ado mga kabombo, yari na ang aton siniyang part 4, last part sa kasaysayan. Sa aton siniyang letter sender si Nene Rio Francisco, 27 years old sang Banwa sang Isabela. Damo ang nagapamangkot, madayon ay han o kung natakadayon gidman bala nga nagkadto diri sa JMB kag ang napakita na to sa San Otto ni Bombo Harold ho nga mga picture si JMV gid o JMB to ay han aton ina nga sabton mga kabombo. Yari na ang part 4 no sa kasaysayan ni Nene Rio. Butangan ta segue agud nga maangot kag maghilituhog ang story agud nga sa mga wala bala nakahingabot no at least mahisayran kag maintindihan ang beautiful story ni Nene Rio sa liwat iya ginsugura niya kasaysayan sa pagsiling Dear Miss Jazz. So, Miss Jazz, pagkatapos namon nga naging friend online for 2 years ni JMB, ining akon sini nga online friend nga half American, half Lebanese. Last year, 2021, daw wala ko na ma-check ang exact date, basta 2021 last year. Abi mo, Miss Jazz, bangod kay nalamian naman ako kay JMB. Kay ka-pure, kaka-genuine gid bala sa iya sining heart. Amot gani Miss Jazz ko nga agin into pa ini siya sadto. Sang isa ka Pinay gin-scam siya nga kabuot gid sa kay JMB. Amula na ugaling kay daw wala to siya dali bala nga naka-move on kay ti naintuan siya mo. So sang ulihi Miss Jazz at last no kay siling ko ginapangamuyuan ko man siya. At last naka-move on na gid man ining si JMB sa naagyan niya sa isa ka Pinay nga nagtuntos sa iya. Tubtob Miss Jazz, after 2 years of friendship namon online, ginsabat ko si JMB through online man, kay daw okay man kag na-feel ko nga seryoso siya sa akon. Kag ang pinaka-importante sa tanan Miss Jazz, gin-accept ang standard ko nga siling ko, kaya mo accept nga, kaya mo ba lang i-accept, no? Ara, ang picture bala si JMB na ina Bombolito no siling ni Nene Rio siling niya kaya mo bala nga i-accept ang ako sing standard nga una gid anay kasal antes man himuon ay isa ka bagay sang mag-asawa kay ti Miss Jazz sa mga kanuya do lain man yang ila siniya nga standard mo no so amo to antes nga natabo pa ya ang tanan-tanan nga pauli di siya sa Pilipinas, Miss Jazz, ginbutang ko ang standard ko. So, bangod kay na-accept niya, so ginprangka ko na lang, Miss Jazz, para tapos bilang istorya, kag para kung hindi siya okay, let go. So, pero ginpray ko gid nga sa Ginoo nga Lord this time amo na ini kag hindi na ko magbaton pangaluyag
sa iban siya na lamang so that I offer it all to God, no? There's just everything nga para maging okay na. Kagsang pag-birthday ko, Miss Jazz, ang May, gin-reveal ko na ang amon siniiya nga relationship, kag gin-welcome kami sang tanan-tanan. Sang amon sini nga family, sang amon siniiya nga mga upod man sa church, Miss Jazz, no? Naging okay, kag amo to, Miss Jazz, no? Pagkatapos nga nangin kami, no, kay gin-reveal ko na sa akon siniiya nga pamilya ang amon sini nga relasyon, Miss Jazz. Ti amo to pagkatapos sang 1 year, hi Miss Jazz, no? Naglawig sa 1 year ang amon boy-girl relationship, ang amon sini nga relasyon, kag dito siya nag-decide nga magakadto diri sa Pilipinas. Hambal sa ako ni JMB siling nga makadto na kuda kay ti 1 year na. Singko nga makadto ka diri, sige lang bala makadto kuda. Pero Miss Jazz, abi mo, jutayan lang nga hindi siya makadayon diri kadto sa Pilipinas kay ti una wala na dayon na iya sini pagkadto. Ti nagpreparar kami, Miss Jazz, mo grabe nang akon sini iya nga preparasyon. Siyempre ang una niya nga promisa, maabot na siya. Wala na dayon tungod sa work. Ikaduha, tungod hindi siya sugtan nga siya lang kaisa siya ka deaf, no? Bungol siya, Miss Jazz, hindi siya kabati. But normal siya in everything except lang sa iya sini nga palamatinan. Ti amo to pagkatapos, Miss Jazz, ang ikaduha, bangod kay ti dapat gin may upod siya. Ang iya sini nga nablos amo ang nag-upod sa iya, Miss Jazz. Pero pagkatapos to, kinambalan ako sang iya sini nga hinablos nga naghambal siya nga hindi naman madayon ang iya sini nga hinablos. So buot silingon, Miss Jazz, nag-back out ang iya sini iya nga hinablos. Ti amo to, Miss Jazz, bangod kay hindi naman ang iya hinablos, wala naman siya kadayon. Pagkatapos sa bangod kay ti wala siya nakadayon, ti siling ko, ang amon sini preparasyon, Miss Jazz, grabe naman kag grabe ang amon sini iya nga preparar sa amon sini nga sulod sang balay, no, sa akon sini iya nga mga upod man sa church. Kay ti manug-abot siya, Miss Jazz mo. Ti tub-tub nga makaapat gid ka beses, Miss Jazz, sa ginhambalan ko siya nga ti maabot ka na. Wala man gyapon, Miss Jazz. Grabe gid. Siling ko gani sa iya. Sa pagpanumdum ko, seryoso ay han ang ining lalaki sa akon. Kay makaapat gidya ka beses, Miss Jazz, nga wala na dayon aya sini iya nga ano mo, aya sini iya nga kadto diri sa Pilipinas. Kaya muna, Miss Jazz, grabing amon sini preparasyon. Una, wala na dayon. Ikaduwa, wala na dayon. Ikatatlo, wala na dayon. Ikaapat, nag-back out iya sini nga lablos, wala naman na dayon. So, ginprangka ko sa Miss Jazz, kay ara sa mind ko, ginapatunto lang ko niya sini. Ginapatiyog niya lang ko sa iya sini iya nga mga kamot. Amo to, Miss Jazz, sa tutuod lang, nangakig na gid ako. Inabalan ko si JMB, ginprangka ko siya. Siling ko, hindi kuya crazy, gid nga amo ginaka-crazy sa imo. Basi bala ginampangan mo lang ko, wala ka sang may hinambalan. Pasalig-salig ka na lang. This time, JMB, magpili ka. Gimbutangan ko na gid dyan, Miss Jazz, sang akon siniiya nga gusto nga matabo. Kaya ti daw, hindi na balaan mo. Kung ikaw man, abi, Miss Jazz, kaapat gidya ka beses nga naghulat-hulat ka, katapos naghulat ka sa wala, kay amo ni amo to. So, ang ginhimo ko, Miss Jazz, gimpapili ko siya. Hambal ko, kung palangga mo ko, JMB, prove it, no? Kung hindi ka gid man kakadto diri sa November, hambalon ko ikaw nga sorry, I give up. Siling ko makipag-break na ako sa imo. Ti amo to, Miss Jazz, ang pagkabati niya nga ginbutangan ko siya bala, Miss Jazz, ang deadline, no? Pagkabati niya nga ma-break na ako sa iya. Kung hindi siya makadayon sa bulan nga ina sang November, baw ara mo, Miss Jazz, nga ti wala sa may mahimo nagdali-dali siya kuha sang iya sini iya nga ano, nga kuha sa iya sini ticket.
Kag at last Miss Jazz, no, ginpabalo niya ko nga hindi ka mag-amo sila. Kay may ticket na ako. Kag ginambalan ko siya, give up na kuya, abi mo ikaw lang ya ang palaagyan nga makakadto man ako dira sa abroad. Siling ko, I'm a skillful kind of a woman. Kag kaya ko ya mag-apply, no? Kung gusto ko ya nga magkadto sa abroad, kaya ko without you. So amo to Miss Jazz pagkabati niya nga kung hindi ka kaabot sa November, no, makipag-break na ako sa imo. Di amo to Miss Jazz naka-apply siya kag nakakuha siya sa ticket. Bow. Di amo na ni Miss Jazz at last, no, nakalupad na gidman pakadto diri sa Pilipinas si JMB. Abi Miss Jazz, bisan ikaw mangguro kung sino man da, maubos man ang pasensya mo ay, no? How many months, how many times nga nagpreparar ka, hindi madayon. Nagpreparar ka naman kay siling maabot siya, hindi naman madayon. Nagpreparar ka naman liwat, pagkatapos nagambal siya, hindi naman madayon. Kag nagpreparar ka pagid, no, it takes months and months and months para sa preparasyon, pagkatapos hindi naman madayon. Amo na Miss Jazz ko nga angati, gin pressure ko na gid siya, kung tuod gid man siya. Ako ya pamaagi ko lang to Miss Jazz mo, no, kung hasta diin gid aya sini iya nga pagpalangga sa akon, kag aya sini nga promisa sa akon. So amo ni Miss Jazz, at last nakalupad na gid man siya pakadto diri sa aton sa Pilipinas. At last nakit-anay na gid man kami in person. Abaw Miss Jazz, nag-expect gibala ako bilang kita nga mga Filipina ya kay do ka romantic gid sa aton, no? Nag-expect gibala ako nga pareho na bala sa ambahanon nga I love you forever nga background music. Nga sa airport pa lang ya sa ako si pagsugat. Uso na subong sa TikTok mo nga may music, ginakuhaan video, nagaabot ang ila sini iya nga loved ones, no, ang ila sini nga kano or ano man da nga mga fiancé abi sa airport. Abi mo medyo sa ako niya suli. May video sa pagsugat sa akon sa airport. Siya pa ya Miss Jazz ang nag-video sa akon. Imbes nga ako ang ma-video sa iya sa pag-abot niya sa airport, samtang may background nga I love you forevermore nga kanta. Suli Miss Jazz, kay pagkakita ko sa iya, nagabit-bit niya sa cellphone niya. Kag ginakwaan niya kuya, instead nga ako ang makuha sa video, siya ang nagakuha sa akon Miss Jazz. Hindi siya techie. Ang video nga ginkuha niya sa akon, samtang nga nagapadulong siya abot sa airport, daw hindi man manami Miss Jazz Pero sa totoo lang, ginhag ko siya in private place. Kay conservative ko katama, Miss Jazz, sa totoo lang, no? After that, Miss Jazz, ang pag-abot niya, no, nag-book kami ticket, pauli diri sa Negros Occidental. Nag-sleep over kami danay sa hotel few hours, kag nag-flight naman kami sa City of Smiles, Bacolod. Pero Miss Jazz, no, ang akon siniya nga i-klaruhon sa imo, kag sa imo si matag palamati, no? Sa totoo lang Miss Jazz, nagbakasyon diri sa JMB, kag amo na bumulito, siya na gid na. Siya na gid nang ginatawag naton nga si JMB. No, pabitin-bitin lang si Miss Jazz, pero ara sa aton sininga Facebook Live, amo na si JMB, no, mga kabombo, ang nangin fiancé ni Nene Rio, no? So abi mo Miss Jazz, kundi sleep over kami danay sa hotel. Pero klaruhon ko Miss Jazz, para lang gid nga klaro. By God's grace Miss Jazz, although nga nag-up the night kami sa isa ka hotel Miss Jazz, sa iya sini pagbakasyon diri sa Negros, pero separado kami Miss Jazz nga tululugan. Separado ang amon sini iya nga bed. Wala pa kami ka-up the night sa isa lamang ka bed Miss Jazz. Separated kami tululugan. My family knows about that. Kag ikaw na bahala, Miss Jazz. Ka-insert ini Nene Rio mo para lang gid balang ati. Amo na ang iyang promisa sa Dios mo nga ihatag niya ang yasin iya nga pagpalangga, no, ang yasin nga tanan-tanan sa lalaki nga pakaslan siya anay. Kaya amo na ang standard niya, kag amo na ang rason man ko nga ang aging sabat siya ni Nene Rio. Ining si JMB, kaysa ka half American, half Lebanese, mga kabombo, nga nagkilalahay lamang sila sa online. Ti amo na subong ho, ang
ila sini nga paglagaw no diri sa Negros Occidental bokatahom gid mga kabombo. Amo na si JMB no. Abi mo Miss Jazz, didto ko na discover nga mas okay gid nga magka-opdanay kamo. Very sweet, very clingy si JMB, kag very protective kay JMB. Pati pamilya ko na namian gid sa iya Miss Jazz. Gayuhom-yuhom sa amon samtang nga ginalantaw kami nga duha sang nakaabot na kami sa balay Sabado sadtong adlaw. So since Saturday ginhambalan ko si JMB nga pagkabuas pagkaaga Sunday ma-church ta ha, maupod ka sa akon kay masimba kita sa amon simbahan. Kay may yara kami sang song interpretation, Miss Jazz. So, very first time ko siya nga nakitan in person, kag very first time ko man nga napamit sa iya ang akon siniya nga pamilya ni JMB, no? Or ang akon pamilya sa kay JMB. Ginhambalan niya ko nga i-treat ko lunch ang imo sini nga pamilya. Bo na namian gid ko Miss Jazz, nagtingob kami tanan, bangod kay gin-treat kami lunch ni JMB. And I'm so thankful. Full support ang akon mga utod nga tuman man ang pag-asikaso sa akon sini iya nga nobyo kag sang uli nangin akon sini iya Miss Jazz nga fiancé. Full support kami Miss Jazz kag grabe ang pag-asikaso sang akon sini mga utod sa akon sini iya nga nobyo kag Iloy. Kag ginakilala nga ikadua ng amay, no? Si Tito Victor ang tawag nila, Miss Jazz, kay ti palangga nila bangod man sa ila sini iya nga pinasahi man Miss Jazz nga nakitaan bala nga tuman gidya ka ano mo, tuman gidya ka buot sa kay JMB. Akon mga utod saludo gid sa iya Miss Jazz. Nakita nila nga bisan nga foreigner siya pero kanami sa iya sini iya nga batasan. Kag bangod man tuman ang pag-asikaso sa amon sang ako si mga utod sa iya nabatsagan niya man Miss Jazz ang kalipay. Sang adlaw nga kami ang nagpuli sa balay upod ini siya Miss Jazz. Kag misan ang akon si pamilya nalipay gid kay nakita nila for the first time ang akon sini iya nga nobyo nga si JMB. So pagkaaga sadto Miss Jazz Sunday na, nagsugod kami panimbahon 9:30 in the morning. Kag Bombolito ipakita gani ang video Bombolito kay ang video ta amo na mo, no? Ara na ang video Bombolit si pakita, no? So pagka 9:30 nag-start kami sa amon sini special number ni JMB. Nag-ano lang kami ni Miss Jazz, nag-practice lang kami ni the whole night. Gindala ko siya mo sa simba kasi ko pasalamat ko sa Dios. Ara makita naton sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod ang amon sini panimbahon. So mayara kami nga duha Miss Jazz ang ginatawag bala nga song interpretation. Kundi nag-start na kami sa amon special number Miss Jazz sa JMB. Samtang ga song interpret kami Miss Jazz, gayuhom siya sa akon. Si kubaw ka nahami man niya sang nobyo kuya nga kapalayuhom-yuhom. Pero sa amo to nga panahon, mas grabe pag ginaya sini nga paghihom sa akon. Kag pagkatapos namon special number, ginpatay ko na kunta ni Miss Jazz ang akon sini nga iPad, no? Kay ti ara kami sa tunga. Makita na naton sa aton sini nga Facebook Live mga kabombo kag YouTube channel. No nga naga song interpretation sila nga duha. Kay ti si JMB deaf na siya mga kabombo, hindi siya kabati. Pero suno pa sa kay Nene Rio, no? Tahom-tahom kag kanami gid sa iya sini iya nga tagipusoon. Amo na ko nga ang haleluya gid si Nene Rio sa iya, nanamian si Nene Rio sa iya. Di amo na Miss Jazz samtang nga naga song interpretation kami, nagayuhom-yuhom gid siya Miss Jazz. Pagkatapos namon song interpretation Miss Jazz, no? Ti kundi manugtapos ng amon sing special number. Ti nagkadto ko sa kilid, ginpatay ko
ang akon sini nga iPad kay ti may sulundan kami bali. Tiga upod-upod mo siya, Miss Jazz. Nanamian gid ang mga upod ko sa simbahan kay nagaano man siya, naga-interpret man siya, nagaupod siya sa akon kag terno pa kami, Miss Jazz, abi bayo ara na sa aton sini nga Facebook live lang tawan nyo bala mga kabombo, no? Naga-song interpretation sila ni Nene Rio. Kag sa iya sini iya nga nobyo nga American-Lebanese nga si JMB. So pagkatapos to, Miss Jazz, ginpatay ko na kung tani ang akon iPad. Bow, nabatian ko, Miss Jazz, nga ginakilig ang tanan, nga daw nasadyahan gid, kag ginhambalan pa ko nila, nga ni, siling nasang sa mga audience sa upod ko sa simbahan, abi, ni tubang gid. Siling ko nga amatubang ko dali lang kay patson ko yung akon siniiya nga iPad. Nabatian ko, Miss Jazz, nga gasinggit sila. Nene atubang pagbalikid ko, Miss Jazz, nakibot gid ko nga may nagluhod sa akon kilid o sa akon atubangan. Nagluhod sa akon si JMB, Miss Jazz, ako do kakilig masiniman. Nakibot gid ko kay nagluhod siya sa akon, Miss Jazz, kag didto na nag-propose ining si JMB, Miss Jazz. Daw kaangay bala sa isa ka Pinoy nga nagluhod gid siya kag nag-propose sa ako, Miss Jazz. Sa sobra ko nga kakibot, nagkadlaw ko. Imbes nga mangin seryoso, Miss Jazz, naggrabe ang kadlaw ko ya. Kay nga ang pagkadlaw ko daw nakibot bala ko, Miss Jazz, nga ala, wala pa man niya sa plano namon nga ma-propose siya kag wala gid kuya bala, Miss Jazz, sang clue nga ma-propose siya gali. Pero ti syempre dra na gid man makadto, pero ang iya sini nga proposal, Miss Jazz, pinasahi. Nakibot gid ako, Miss Jazz, no? Sa sobra ko nga kakibot, nagkadlaw ko kag nalagyo una-una. Hindi ko masink in sa pensar ko nga hala, nagapropose ang nobyo ko nga American-Lebanese sa akon, ho? Sa tubang panaiya sang amon siniiya nga mga upod sa simbahan. No, Miss Jazz, no? Ti ara na ho, makita nyo na bumulito. Galuhod na si JMB sa aton siniiya. Baw, sinini gaw ti utoy kadlaw, no? Amtang ginabasa ko ini, lantaw kamo sa Facebook live kag sa YouTube channel ko kay galuhod na ya. Ho, galuhod na si JMB ka nagpropose sa kay Nene Rio, no? So sa sobra ko kakibot, Miss Jazz, nagkadlaw ko ka naglagyo, hindi ko masink in sa pensar ko nga nagapropose ang nobyo ko nga American-Lebanese sa akon. Nagamat-amat ko palapit arao kaginhatag ko ang akon nga makamot, and I said, yes, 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 yes. Ako malakilig Ginabaton ko, Miss Jazz, ang sing-sing. Samtang ginabaton ko ang sing-sing, doon nagakurog-kurog ako, Miss Jazz. You know what? And I've just also one of the so many nga blessed bala nga nagpropose sa tunga sang kadamaan. No, kay siling ko isa bala ka foreigner nga kaangay niya ti hamakon mo na, Miss Jazz, sa tunga sang kadamaan niya. Mahimo bala na sa isa ka foreigner, no? Tinahimo ya gid Miss Jazz nagpropose siya sa tunga sang amon si congregation sang kami iya, Miss Jazz, ang sang kami ang nagsimba, Miss Jazz, no? So nagamat-amat ko palapit, kinhatag kong akon kamot nga yes, ginabaton ko ang sing-sing, and I'm very one of the top people nga blessed gid nga may nagpropose sa tunga sang kadamaan. Kag tubang sang pamilya ko, Miss Jazz, ara sa ang akon si pamilya, ara sa akon si atubangan sa congregation kay nagsimba man sila. Kag sila mismo ang nagasinggitan, Miss Jazz, kay ginakilig man ang akon sini nga pamilya, no, sa amon ang nakakuha sang video. Tanan sila nagakuha gid sang ila sini nga cellphone, nagakuha video, kagin pang post nila. Kag bisan si mama ko, Miss Jazz, ang akon sini nga iloy, ahay, grabe man nagakuha man sang video sa amon, kalipay gid sang iloy ko, Miss Jazz. Hambal ko sa wakas ang pagyuhom kapag kadlaw sang iloy ko nga pinalangga, Miss Jazz, no? Kanami gid, and I am so happy. Hambal ko sa wakas answered prayer ini, Miss Jazz, no? Hambal ko this time, wala na uli ay sing-sing,
Nag-moment kami, Miss Jazz, ka nag-enjoy sang time nga obdanay kami. Ginatagan niya ko time, Miss Jazz, para nga mag-bonding. Gin-enjoy namon ang beauty sang Negros, and I'm proud of being an Ilongga, Negrense, just like ginatibong kong aton lugar, kag indi tanan nga babayi, practical, this time love ang nagpangibabaw, kag partner sa ministry kami, Miss Jazz. Ang ginhatag sa akon sang Diyos, my fiancé, let's meet my fiancé, JMB. Pero may katapusan na pagdilitani sa mga dinalan si Nene Rio. Pero bitinon ko kamo kay may ara kita sa isa ka importante nga pasudlon nga flash report. No, upod sa kay Bombo Cherry, Grace Santillan, Bombo Cherry, come in. Sa kumpirmado nga mayayara siya pagpanglutha nga nagluntad kaina mga alas 10 sang aga sa barangay Kamindangan sa syudad sang Sipalay, Negros Occidental. So suno sa nakuha naton nga impormasyon sa masaliga naton nga source dito sa syudad sang Sipalay, mayara siya pagpangluthang dito kung sa diin mayara siya duwa ka lalaki napatay kag ini ginapatihan nga ini sila katapo o kon entel sang army dito sa Sipalay, Bombo Jazz. So so nakita naton sa picture nga mayara sing motorsiklo. So posibilidad nga ini nga duwa ka biktima nakasakay sa motorsiklo o kon yara malapit sa ilang motorsiklo kasamtang base si posible nga ginaparahan ini sila sa mga suspetsado. Sa mga wala pa nakilalaan nga mga suspetsado, Bombo Jazz, kaya makita natin nga mayara sing antad ang mga biktima, mga isa o kuna duwa ka metro sa ilang motorsiklo malapit sa o kuna mismo sa crime scene, Bombo Jazz. So sa karon ibaloon pa na naton ang kompleto nga impormasyon ang pagkakilanlan sa mga duwa ka biktima nga intel sang army, Bombo Jazz. So Bombo Cherry, yes, Bombo Jazz. Ano dito gani nga address dira sa may syudad sang Sipalay sa diin na gani natabo ang inang shooting incident? So natabo ini nga shooting incident o kuna pagpangluthang sa barangay Kahimdangan sa syudad sang Sipalay, Negros Occidental, Bombo Jazz. Aha, dahil sa may Kamindangan or Kahimdangan, no? Dira sa may Kamindangan syudad sang Sipalay. Yes, Bombo Jazz. So, duwagid to ang kumpirmado nga patay. So, nakita natin sa picture nga mayara ini sila sang apila sa ulo kag sa iban pa nga parte sang ilang lawas. Okay. So natabo gid ni Bombo Jazz sa kilid asang dalan asang barangay Kamindangan te makit-an gid naton ang nang laragway sa mga biktima nga pertigid ang result sang pagpangluthang sa ilang sa mga suspetsado dito sa barangay Kamindangan, Bombo Jazz. Okay. So, Bombo Jazz, sa dugang nga impormasyon, pagatutukan ini naton sa mga public affairs o kuna programa sa Bombo Radio Bacolod para sa kumpleto nga detalye kag impormasyon, Bombo Jazz. Sige. Salamat, Gid. Bombo Grace. Bombo Jazz, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radio ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat, madamo yung salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, no? Dabo di kita Grace, Bombo Cherry Grace Santillan sa imo sining report. By the way, no, sa dugang kag kompleto nga detalye sa sining shooting incident dira sa may Kamindangan, no, sa may syudad sang Sipalay, ato inigadulong sa inyo sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Iduhagid ang patay mga kabombo, no? Pero diriya ho, balik kitaya sa aton siniyang kilig-kilig. Abi, ibalik to bombolito ang, ang video to nga nagaluhod si JMB, no? Si JMB, gidman mga kabombo, ho? Di pagkatapos to, siling nga Miss Just daw hindi pa mag-sink in sa akon ang ining iya siniyang ginhimo nga nag-propose sa tubangan sang kongregasyon sa amon sinisimbahan. Damo tawo, arang akon si pamilya, nag-song interpretation kami. Pagkatapos gulpi lang siya nga nagluhod. Ginhatag ang singsing ang amon sini nga nangin engagement ring. Ginhatag niya sa akon Miss Justy. Amo na ni siling ko, nagpiyong lang ko ka naghambal, Lord, this is it. This is an answered prayer for me.
Grabe gid ang ang kalipay no nga nabatyagan no ni sa aton siniiya nga letter sender Nene Rio together with her family no and her brothers and sisters no sa ila siniiya nga church mga kabombo. Happy kag kilig ang ako nabatyagan. Wala tupo nga kalipay. Hambal ko sa wakas answered prayer. Miss Jess, hambal ko this time, wala na uli ay sing-sing. Remember, Miss Jess, sa second letter ko, last year 2019, nag-uli pa ko tuya sang sing-sing. Kay may American guy nga nagpangaluyag sa akon, kagulpi lang man yan nag-propose. Ti paghatag sa akon sang sing-sing, Miss Jess, kay ti bata pa ko, kag wala pa ko ya buot, kag hindi pa ko ready, ginuli ko ang sing-sing. Siling ko, may maabot pa ihan nga lalaki nga mag-propose sa akon. Ti amogid ini, no? Sunod pa sa kay Nene Rio, nag-pray siya, nga hambal niya, siguro mga 3 years, basi may mabalik, ano? Ti basi amo pa to ang ginaano niya, ang mabalik to ang una, nga American guy, no? Pero ti ang nagbalik, foreigner gyapon, pero hindi na ya a full American guy, kundi half American, half Lebanese, no? Isa ka Amerikano, madugo man nga taga, ang iya nga pamilya taga Lebanon, mga kabombo, no? Di wala pa gani 3 years, no? Mga lapit 3 years, gin-answered prayer na ang iya nga pagpangayo, no? So, nag-moment kami, Miss Jazz, nag-enjoy kami, nag-updanay kami, naglagaw kami, ginlagaw ko siya, Miss Jazz, ginataga niya, gid kuya time. Wala siya nagdali-dali. Ginataga niya ako, Miss Jazz, ang time, nga makalagaw kami, kag bisan amo lang na, Miss Jazz, daw, kanami, gidya gali, no? Kanami isang imo sining balatyagon, nga upod mo ang lalaki, kadugay mo na iya, wala nakitaan, dra lang kamo nakilala sa online. So, just like, no, kaangay man sa isa ka Bacolenia, isa ka o hindi man taga Isabela ni siya gali, no? Taga Isabela si Nene Ria. Kaangay sa isa ka Ilongga, kag isa gid ka Negrense, do kaangay nga ginatibong ko that time. Ang aton singa lugar kay naglagaw kami, Miss Jazz. Kita mo na Bombolito, no? Damo na da sila pictures, no? Ang mga pictures ni Nene Rio after na bla Bombolits upod na da sang video and pics, da ka naman niya play sa mga pictures niya. Ta upod na sang video, may mga pictures pa ko dira, no? Ang siling niya gintibong ko ang aton siniiya nga probinsya kay ginlagaw ko siya, Miss Jazz, sa mga matahom nga lugar diri sa aton sa probinsya, no? Hindi tanan nga babae, Miss Jazz, practical abi nga ti puro sang tanan nga kwarta, material na ara si Nene Rio kag si JMB, no? Na di sila galagaw na di sila sang ari diri nagbakasyon si JMB. So, hindi tanan amo ni katabo, Miss Jazz. Ang ako niya gimpang may babaw ko gid ang love. Kay daw nagtaas na gid ka nagdako. Nagtubo na gid ang amo si pagigugmaanay sa nagkit-anay kami in person. Kag nami pa bala, Miss Jazz, kaningin partner ko siya sa ministry sa amo sini nga simbahan. So, ang ginhatag sa Dios sa akon nga nangin fiancé ko na kay ti nagpropose siya sa kadamaan na si JMB nangin partner ko sa Miss Jazz sa ministry. Pero Miss Jazz, bungod kay ti may trabaho to siya, kakinanglan may hikuton, especially ang pag-claim na abi, pagkwa sa akon. So subong, Miss Jazz, samtang ginabasa mo ini, ang akon sini nga sulat, no, nakabalik na siya liwat sa US. Ining si JMB nga fiancé ko. Kaga, amat-amat, Miss Jazz, in fact, may papeles din nga ginpakita sa akon ni Nene Rio to prove nga tituod gid man gina-process na sa iya sini nga American Lebanese nga fiancé ang iya sini iya nga fiancé visa, no? Ang mga babae nga ningin part sa life niya sadto kay ti Miss Jazz na siling ko na ikaanom ako nga mga babae kalabanan mga Pilipina nga iya sini iya nga nakilala kay gusto niya gid Pilipina ang iya sini nga pangasawon. Kalakip na to ang nag-scam bala sa iya, Miss Jazz, no nag-into sa iya. So suno pa sa kay Nene Rio nga ang mga babae nga to nga naging part sa life niya. Sa karon, Miss Jazz, kanami kay friends na lamang sila. Wala bala sang pag-ilinaway, nagpakig-abyan siya, kag nag-meet up sila
sama sa mi Mes Jazz ang nagakatabo, naga-meet up man sila. Pero ako, ang ginpili niya Mes Jazz. Tanan kami gin-meet up niya, kami nga mga Pinay nga, ti amo to basi pa lang yung makapangita sa sang asawa. Ti ako ya Mes Jazz pinasahi kay ako ginpili niya. Sa anom kami nga pangaluyagan niya abi, no? And that's why to God be the glory, Mes Jazz, no? Waiting na lamang ako karon, Mes Jazz, samtang nag-process na ako subong sa akon nga mga papers kag mga month of August next year, Mes Jazz, magapakasal na kami didto anay una sa US. I'm praying and hoping na ma-approve na ako sa US Immigration, Mes Jazz, sa embassy. Well, Mes Jazz, sa tanan nga gapamati, wait and pray lang gid kita. Kay may happy ending gid nga ihatag ang Dios sa aton. Kung may ginhatag ang Dios sa aton, I'm sure mayara man nga imo, no, ginatawag blessed story nimo. Most importantly, i-honor gid naton si God sa life naton. Dapat unahon tagid siya. Let us seek Him first and allow Him to perfect His will. Allow Him nga ihatag sa aton ang yasin nga perfect will in His perfect time. Kay i-bless gid kita niya, Mes Jazz. Pareho abi sa akon, Mes Jazz. Ngati daw hindi man ko makapati. Ngati may ara pa nagpalangaluyag sa akon pagkatapos amo na nga dutayan lang nga makipag-break ako sa iya kay ti pila ka beses nga na postpone iya sa pagkadto diri sa Pilipinas to meet me and my family. Pero nadayon gid Mes Jazz, no? Nangita gid pamaagi ang Dios ngayon tagaan ako sa Dios sang wisdom kung paano ko siya nga tiatagan man sang deadline kay hasta sano ako abi mahulat. Mayo man, no? Mayo man ang ginimo ni Nene Rio. So, Mes Jazz, dili na lang kutob ang akong sulat, ang tagpadala, Nene Rio Francisco o kung si Allen Rio Francisco sang Isabela. Panawagan ko lang, Mes Jazz, ang akon nga pamilya, no? Ang brother ko, si Vincent, si Nonoy Agustin, si Tito Victor, kag si Mama Myrna, lalo na ang akon sining pastor si Jimmy Politod. God bless us. Pasensya ga travel ko subong samtang gasakay ga types ng akon sharing live sa akon sining live story. More power and God bless. Amo na gani nga siling ko Nene ang imo sining sulat, no? Although nga ti reading between the lines na intindihan ko gid po siling ko siguro busy ka gini pagsulat mo ay. Nga Mes Jazz kay sang nagasulat ako sini, nga travel pa kami sini ni JMB, galagaw pa kami Mes Jazz. Tiya mo na dayon siling ni Nene Rio, no? Answered prayer gid ang natabo sa iya, no? Kay ginhatagin sa Dios sa iya, no? Bisan ti mahambal ta nga kita nga mataw kung kaisa ga pili pa ta mo, no? Sa physical nga aspeto kung kaisa ga pili pa ta, no? Pero si Nene Rio diri mo nakitaan nga wala gid siya nagpili. It's because nga ti despite sang diferensya, no, ni JMB nga ti isa ini siya ka deaf mga kabombo, pero ang nakitaan ni Nene Rio hindi ang iya sininga palamatinan, kundi ang iya sininga tagipusuon nga kung ano siya nangin mami na tudon ining si JMB sa iya kagin push through gid siya all the way. Kundi amo na to, no? So botchilingon waiting na lang gid si Nene Rio sa iya iya nga pagkadto dito sa Amerika kag sa August next year base pa lang, no? Madayon ang ila iya, madayon ang pagkadto niya dito, ang ila iya nga pagpakasal na, no, ni JMB dito sa Amerika. And I'm sure napauli di sila ti mapakasal naman na sila diri sa Pilipinas, amo na ang kalabanan, no? So Nene Rio, from the bottom of my heart, from the management and staffs and DYWB Bombo Radyo Bacolod, no, salamat gid kay nga diri mo gid jagin paambit ay mo kasaysayan tatlo gid ka beses, no, nangin nobela, no, may part 1 sang 2018 nabasahan ko sang 2019, ang part 2 sang mga 2022, no, kag ang part 3 subong na mga kabombo. Nene,
Salamat gid. Give my regards to your family sa kay nanay mo, sa imo mga utod, no, sa imo siniyang nga pastor, kag sa imo sini nga congregation. I'm sure no, they helped a lot nga ginpangamuyuan ka man kag sa imo sini nga fiancé si JMB dito sa America, no. I'm hoping kabay pa nga ti maano gid tanan, no, matabo ang luyag sang Dios sa imo kay ti ginhulat mo, no, ginhatag mo sa Dios ang imo siniyang kabuhi, ang imo siniyang love story, amo nang rason ko nga do kanami man, no. Suno pagani kay Nene naghambal gid siya sa akon, Miss Jazz, ang ambahanon bala nga in Christ alone, no, namian gid ko na kay kanami sa iya sini nga mensahe. Ituod no, ang in Christ alone bala makabombo, in Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Suno pa kay Nene Rio ihatag ta. Itugyan ta ang tanan sa Dios, no? Maka love story man dira or imo sing love life o kung ano man dira, no, kay I know God will put everything on its proper places as in a perfect will and perfect time. Mga kabombo, yari ana yung aton siniiya nga ang aton sining O Pasko na, mga kabombo, ang aton siya special nga video about Christmas, no, from us here from Bombo Radio Philippines family, kung anugid ang matudtuod nga ginatawag nga Pasko. Yali mga kabombong aton sining one-of-a-kind video presentation with a beautiful song, O Pasko na! Take it away, Bombolito! Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan.
batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa radyo Bombo! Number 1! There you have it mga kabombo, no? Ka-heartwarming ng bahanon o Pasko na, no? With a one-of-a-kind video presentation sang Bombo Radio Philippines, no? So, from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas! We have only 31 days to go before Christmas. Before I say bye-bye, kag antes ako nga iga-share sa inyo ang words of wisdom nga igahatag ko man kay Nene Rio, no? Iga-paambit ko man kay Nene Rio sa iya sini nga true to life story bago ginamang, no? Yari anay ang follow-up report sang patrol upod sa kay Bombo Cherry Grace Santillan, may kantanan sa shooting incident nga may duha ka mga persona gid ang nagkalamatay kag suno pa diri ang pinaka-latest update may mga ngalan na ang mga victims. Ara sa aton linya sa liwat si Bombo Grace o kung si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry Grace, come in. Yes, Bombo Jazz, nakilala na ang duwa ka biktima nga na luthang patay sa sitio Kambugiot, barangay Kamindangan sa syudad sang Sipalay. Ang duwa ka biktima ginakilala nga siya Sergeant Reggie Glendro kag siya Staff Sergeant Ken Camilan. So ini ang duwa ka biktima katapo sang 47 IB Intel operatives nga nakabase sa Barangay Haba, munisipalidad sang Candoni. So sa karon Bombo Jazz, wala sa gihapon nakilalaan kung sino ang mga suspitsado nga naghimo sini sa pag-apangluthang sa duwa ka biktima. So sunod diriya sa impormasyon nga nakuha naton, samtang nagasakay iniya sa motorsiklo ang duwa ka biktima sang iniya sila samtang ini sila nagasakay sa motorsiklo kay mayara sila sang operasyon nga paghahiwaton sa area sa Barangay Kamindangan. Hinali ini sila tiro sa mga wala pa nakilalaan nga mga armado kag wala pa Japon nabalaan kung ano ang kalibre nga gingamit sa pagpangluthang sang duwa ka biktima, Bombo Jazz. Aha. So, Bombo Jazz, amo niya ang update sa shooting incident nga nagluntad sa Barangay Kamindangan. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan mga kabombo. No, at least may ara kita dahil nga nakuha ang mga ngalan sa duwa ka mga nangin biktima sa natabo nga pangluthang dira sa may barangay Kamindangan, no, sa may syudad sang Sipalay diri sa probinsya sa Negros Occidental. Dugang pagid nga update kaga ini kompletohon naton. You get it first, you get it fast, and you get it right
only here no sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. So, sa nasiling ko na is bye-bye time na, but before that, no, ang akong sininga pagpasalamat sa liwat, no, sa kay Nene Rio Francisco sa iya siniya nga pagpaambit sa iya sininga True to Life Story for the third time around, no, since 2018, 2019, 2020 as sa subong 2022 na, no, ang sugpon sa iya sininga kasaysayan. And I'm hoping, Nene Rio Francisco, nga kung madayon ang inyo sininga kasal, gusto ko gid nga may part 4, okay? May sequel pag ginaimo sini kasaysayan, no, mas nami pag nga kung ato kato sa Amerika, pwede gid ma-zoom kita, no, kung may ipaambit ka naman nga kung makasal na ka mo sa imo siyang fiancé nga si JMB, no. God bless you, Nene Rio. Salamat gid from the bottom of my heart, no, nga anchor diri sa Kahapon Lamang program. Salamat gid sa imo sini iya pagpaambit. Okay? So, para man ini sa imo, Nene Rio, ang ako si Kahapon Lamang Bible verse, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. This is taken from the book of Philippians chapter 4 verses 6 to 7. Dira naghambal sa, o nagasiling sa Ingles nga pulong. Do not be anxious about anything. Do not be anxious about anything. In everything, but in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus, no? So, ang tanan naton nga luyag, nga matabo sa aton kabuhi, no? Let our requests be known to God. Tinaagi sa pagpangamuyo, kaangay ni Nene Rio. Ginpangamuyuan niya lang tuya nga, Lord, thy kingdom come, thy will be done. Imo subong Lord ang gusto ko nga matabo, hindi ang akon siya gusto sa kabuhi. Kundi nangita, gidya pa maagi mga kabombo, no? 1 Peter chapter 5 verse 7, mga kabombo, nga hindi kita dapat mahadlukan diri sa kalibutan. When we cast all our anxieties, ang aton siya fear sa iya, no? May ihatag dyan ang Diyos sa aton nga katawhayan, ang peace of mind, no? Because casting all our anxieties on Him, because God cares for you and for me. Ara na siya sa 1 Peter chapter 5 verse 7, no? Sa Psalm 55:22 dra man nagasiling, cast your burden on the Lord and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved. Ang mga promisa sa Diyos sa aton nga dapat hakson ginaton. Let us embrace all His promises, mga kabombo, and everything will just turn out right, mga kabombo, sa sining perfect will, kag sining perfect time, no? Salamat kay sa paupod, tubtubwas, padala ka mo sa mga kasaysayan nyo man, with matching pictures, not only about love, kundi tanan, no? All topics under the sun, no, aton ina diri nga igapaambit sa inyo, mga kabombo, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Salamat kay sa inyo sinya paupod. Sa liwat ini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Ang Pinoy style spaghetti top with hotdogs and cheese. Special man nga ginanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang red sauce Pinoy style spaghetti ang matulatamis, made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pang mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event.
Disyembre 4, 2022. Alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna alas 3 sa hapon mga kabombo. No, antes kita maghatag sa inyo sinignahulat nga mga matahom nga drama, yari ang follow-up report mga kabombo. May kantanan sa natabo kay na sang aga mga around 10 o'clock in the morning nga shooting incident, no? Dira sa may barangay Kamindangan sa may syudad San Cepalay, mga kabombo, no, kung sa diin sa aton siniyang ginhatag report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Bago gid lamang mga kabombo, duha ang mga nagkalamatay
no subahin sang intel ng mga operatives sang Philippine Army kag ang mga suspetsado no nakapalagyo. Ara subong sa aton sininga linya mga kabombo aton ni baluon ang pinaka-latest update no. Si Brigadier General Leonardo Peña ang 302nd IB Commander sa Philippine Army no. We'd like to welcome Sir Peña. Sir, good afternoon. Magandang hapon, Bombo Jazz, at magandang hapon din sa inyo mga tagapakinig. Magandang hapon po sa iyo, sir. Now, by the way, sir, sa ngayon, patuloy ang hot pursuit operation. By the way, sir, for confirmation, mga anong oras nangyari ang shooting incident? Ang nireport sa akin ng batalyong commander ko ay alas 10:30 ng umaga. Aha, 10:30 in the morning, just this morning. Yes. Yes. Okay. So, for confirmation din po, sir, dalawa ba talaga ang namatay at saka sino-sino sila po? Confirmed na dalawa, but I'm sorry, Bombo Jazz, kasi unahin muna namin dapat paalam ang mga pangalan nila sa kanilang mga pamilya. Okay. Okay, So, noted po. Hindi ko muna may reveal sa iyo yung mga names nila. Okay, noted po. Tungkol po sa initial investigation ngayon na sinasagawa, yung hot pursuit operation, meron na ba kayong yung mga pangalan ng mga perpetrators? Sa ngayon, hinihintay ko pa lang yung complete report ng aking batalyong commander at ongoing pa yung kanilang operation. So, yung initial spot report lang muna about the incident na nakuha ko. But wala pa talaga yung exact identity ng mga perpetrators. Aha. Nakatakas po ba sila, Sir Peña? Kasi maliit na grupo lang yan. Hindi natin pwedeng sabihin kaagad na nakatakas. That's why we are doing our pursuit operations to hunt them down. At nandun lang sila dahil hindi naman sila nakasasakyan. Aha. Base din po sa inyong initial investigation, although very limited po, we do understand, Sir Peña, pero tungkol po sa mga perpetrators, nasa hot list na po ba yung mga perpetrators natin kahit na maliit lang yung grupo dyan? Pakiulit, Bobo Jazz, kasi mobile ako. Okay. At medyo naputol. Nakaano yung perpetrators? Yung perpetrators po, yung of course, no, as of broadcast time, yung initial investigation natin, nagsasabi na nakatakas yung mga perpetrators natin. Although they're just a small group, no, ng maliit na grupo diyan sa nasabing lugar sa may barangay Kamindangan sa Sipalay City. Nataunan natin diyan yung nangyari ang shooting incident. Nasa hot list po ba sila ng ating tropa? Actually, ito yung maliit na location na lang ng Chicks area. Boundary of Candone, Sipalay, and Kawayan. And basically, ito yung mga iniikutan nilang lugar. Kaya nga, as reported to me, 4 yung alleged na perpetrators as against these 2 soldiers. Oh, okay. So, 4 ang mga perpetrators pagkatapos yung nung nakita nila yung mga naging biktima, 2. So, it's 4 against 2. Am I right, Sir Peña? Yes, because these soldiers are doing coordination for coming local peace engagement here doon sa Sinay Alay, as reported to me by the Battalion Commander of 47 ID. Although, sir, we do understand na ongoing yung investigation. Yes, Pero sir, ano po yung situation? Ano po yung nangyari? Saan po pupunta yung yung 2 victims na namatay? At saka saan ba sila nagkita doon din po sa lugar? Anong pinuntahan nila or diyan ba sila naka-base yung ating 2 miyembro ng ating army, Sir Peña?
Dito may 6 sa Occidental na base na Ilmas Dato. Hindi siya Okay. I'm so sorry, Sir Peña. You're coming in 3x3. Ulit po, yung area natin, sir, baka nasa loob ka. Kindly po maghanap ng nung particular area na babalik yung ating yung very clear pagpasok mo dito. Once again, Sir Peña, go ahead. Ito, medyo malinaw na ba? Kasi mobile ako. Yes, go ahead, sir. Malinaw na po. Okay. Yung tropa na yan ay naka-base dito sa may District 6 of Negros Occidental. Aha. And particularly in Sipalay area. And as advised to me or reported to me by the battalion commander, natas itong 2 sundalo to conduct coordination for their upcoming local peace engagement in Sipalay area. Aha. Sino po yung sino po yung inyong yung nagbibigay sa iyo ng report, sir? Yung battalion commander ninyo, yung pangalan po? Si Lieutenant Colonel Alison De Paiso. Lieutenant Colonel Alison De Paiso. So sir, so far yun lang po yung ibinigay sa iyo ni Lieutenant Colonel De Paiso, ang pinaka-latest na update sa nangyaring shooting incident? Yes, at yun nga, waiting ako sa kanyang file report. So hinihintay ko lang at kompleto rin yung detalyeng na ibibigay ko sa inyo. Aha. By the way, sir, lastly na lang po, according din sa initial investigation, nakamotor ba yung dalawang biktima? Kasi not from afar, merong nakitang motorcycle. And at the same time po, yung mga yung ginamit na armas, no? Yung ginamit na armas sa pagpatay sa dalawa. Meron po ba kayong ibigay na kung yung armas at saka yung sinakyan ng dalawang biktima na malapit sa kilala yung motorcycle, Sir Peña? Reported, nakamotor yung dalawang sundalo. So, kung ano yung ginamit ng armas na pinapatay sa kanila is wala pang final report on that. Okay. Sir Peña, lastly, ano po yung pinaka-message ninyo dyan? No? Especially sa mga tao dyan sa may Sipalay City, no? I'm sure, no? Yung kanilang yung kanilang masabi na yung sitwasyon dyan sa kanila, especially yung ang lugar na sana yung peace sa nasabing lugar. Sir Peña, your message, please. Okay, maraming salamat sa pagkakataong ito binigay mo sa akin, Bobo Jazz. At ang gusto lang namin paabot sa mga kumulyo ng Negros Occidental, particularly dito sa Naitipan o the 6 area kung tawagin natin, yung District 6. Ang inyong mga kasundaluhan ay patuloy na gagampanan namin ang aming mga tungkulin para bigyan ng katahimikan, ng peace and order ang ating community in this place. Despite na at stake ang buhay ng ating mga sundalo, we will ignore that. Yan ang sinumpaan namin tungkulin. So with what happened, part and parcel of our job ang pangyayaring ito, but hindi ibig sabihin ay fully recover yung NPA. Ito lang yung remnants na lang na hinahabol natin dito sa area ng District 6 of Negros Occidental, and we will do our best to hunt them down para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng ating mga sundalo. Okay, so confirmation from you, sir, ang mga perpetrators ay mga miyembro ng New People's Army. Sir Peña? Hello? Yes, sir. For confirmation, sir, yung 4 na mga nakatakas na mga perpetrators ay talagang miyembro ng New People's Army. Correct. But the exact group
ng Southwest Pod, gusto muna naming malaman kung sino sila. Okay. Sir Peña, maraming salamat po sa iyong time at we'll keep in touch with you, sir. Maraming salamat and God bless you po. God bless. Maraming salamat. Okay mga kabombo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna nga ukon na 49 minutos na nakalipas sa takna alas 3. Amo ito mga kabombo ang aton sining confirmation from the commander himself sa Philippine Army, si Brigadier General Leonardo Peñas ng 302nd IB sa aton siniyang armadong kusog sang pungsod no sa natabo nga shooting incident kaina sang aga mga around 10:30 in the morning dira sa may barangay Kamindangan sa may syudad sang Sipalay mga kabombo. So sunod pa sa kay Sir Peña, ongoing ang hot pursuit operation no kay nakapalagyo ang 4 no ginaligar 4 ka mga suspetsado no ang gin-confirm no sang aton siniya bago gilamang na istorya si Sir Peña nga mga miyembro sang New People's Army. Although nga jutay na lang sila nga nabilin pero sa gihapon no duha ang mga nagkalamatay no sa bahin sa aton siniya armadang kusog sang pungsod. More on this sa pila ka mga public affairs programs sa DYWB Bombo Radio Bacolod no. Ari na ang aton sini ginahulat nga mga drama pagkatapos sa pila naton ka mga panumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast sa Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagid siyang iban. Buang ako. Pero layo pagid na siya patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako sa guyog sa mga sugal. Apang permigid ako nagapamati sa mga balita kag drama sang Bumbu Radio. Madamo ako siyang nahibalaan nga istorya. Tinarahan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahan na kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kakaroon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isasadu ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Mariperle, may ano na sa ilan ni Barikoson? Nga daw kadamo sa nagabakalaw?
Uy, ano nang dala mo? Ini? Pansit ini nga baligyan ni Alvina. Kadamo sang subak. Oh. Kung amo nagabaligya siya sang pansit? Oo, pare tagoy. Sige ha, kay mamahaw pa ako. Sige Maria. Abaw, do masuya man ko ba? Ay, bakal na kamo sa nga akong pansit. Eh. Manamit na, damo pa subak. Namit pang sudan sa panyaga. Pero kung wala ka kwarta, ati, puti lang anay imo mata. Ay wala sang huya nga barikuson do. Ako ganang ginapabati-batian niya. Balaan niya gin nga wala ka kwarta eh. Wala kaso. Ako magyapon ang magharakak. Ara gyapon sa ko ng ulihi nga pagharakak. Uy, si Eva. Ara siya oh. Amiga na siya ni Baliling. Uy, Iba. Dali di balanay. Dali di. Chutagoy, mano ka? Mag-good time? Hindi ano nga mag-good time man. Mamangkot lang tani ko. Din ka makadto. Dira lang kay Chalvina ho Mabakal ako sang pansit. Bati ko. Namit ko no. Kagdamo subak. Ano? Mabakal ka sang pansit kay Barikuson? Ay! Iba, saan na matabo? Hindi ka gan magbakal ha? Maman chutagoy haw. Wala ka kabalo? Kay ina, nakita ko na siya nga nagkadto sa ilalikod balay. Nagkutkot siya. Oo. Nangita to sa sang lago. Kagang hambal kay uling. Ha? Ang siling niya, isubak niya kuno ini. Isubak niya kuno sa pansit. Na, amo na, wala gani ko yung magsugo kay matan nga magbakal kati abot ko na niya si Barikuson. Matuod chutagoy? Lago gali ang subak? Oo. Daw ako pang mabutig si imo nga. Migahay ka mo yan ni Baliling. Oo man. Sige na chutagoy Mapauli na lang ako. Hindi na lang ako magbakal sang pansit ni Chalvina. Kalain gali sa iyang batasan. Manghilo gali siya sa ibang nga tao. Kalaing gid man sang batasan sina ni Barikuson. Amo na gani nga wala sa ginahalinan sang iya barikos sa baties. Sige na chutagoy Mapauli na ako. O sige, puli na. Oy, Iba, hindi ka gid magkalipat ha. Kung may masugata ka gani nga kilala mo nga mabakal man sang pansit, hambalon mo gid sila nga hindi sila magbakal kay basi ko maglain ang ilang nga tiyan. Kabalo ka naman niya nga concern gid kuya sa mga pumuluyo sa barangay Munay. Oo, chutagoy sige, malakat na ako. Ato na si Iba. Nagpati sa matuod sa akon nga ang lakot sang pansit ni Barikuson lago. Di man, di kundi nakabalos ko kay Barikuson. Naano ka, Filimon? Nasakit ngipon ko. Amo na.
kay kapalakaon sa imo, Dulce. Agay! Abi, patanawa ako. Hindi! Hindi pa kuya, tiyan, masakit! Go. Ngano kay ka? Ngano ka kapisngo ka? Si Filimon, na-hurt gid ako. Abaw, hurt. Para gitanaw ko lang ang iyang ipon nga nagasakit. Ginsingitan niya ako. Masi kung masakit ki man ang ipon niya, ano pa nakasinggit siya? Ano nga gasakit? Ang silingon mo, kaliwat mo. Ay, sala mo gadya kung nga agin singgitan ka sang anak mo. Pagkatapos ako yung pasibangdan mo. Nga bag-o lang kuya gani abot. Kay sino ang akigan ko? Hindi ba lang nga ikaw ang nag-corner sa akon sa talamnan? Ambot lang. Anong malayon da? Idugay naman to. Naghinulsol mang gani ko to. Mamangkot ka pa kung anong malain. Mahimo kang ilang bata, ha? Pareho sa imo nga balog singgit. Kung wala mo akong in-corner sa talamnan, kung tani, si Timoteo ginang ako nga napamana. Ano nga wala ka sala? Ginsinggitan mong iloy mo. Kundi ako yung nabasulan. Ipon ko. Napangagin siniktan ko siya kaginitap yaman kag. Hoy, kulapo! Papadaugan na si Filimon! Makauluya sa iya tsura o sa ibabaw sa kahoy? Do sa alagit-it? Kap! Maakusar ako. Sino iakusar mo, Albina? Si Buklan. Abuti, kay Minggit. Ara si Tagoy ho, nagkapadulong. Good morning, Kap. Tagoy, mayo kay Ari ka. Nari ay, inakusar ka naman ni Albina. Iakusar ako sa anong sala, Kap? Ano iya sala, Albina? Wala na sa may nagabakal sang pansit sa akon, Kap. Kay man, ginapalapta ni Buklan, ngang subak sang akon pansit, lago. Matuod na, Tagoy? Iwa, anay, basi ko nagahilanat sa Kap, kag nagadeliryo lang. Hoy, Buklan! Wala ako nagadeliryo? Matuod ang akon ginasiling. May nakasugid sa akon nga ikaw ang nagapalaptas ang sugilanon ngang subak sang pansit ko, lago!
Hoy, barikoson, kutso-kutso ina. Kag basta kutso-kutso, wala ina sang pundasyon. Pundasyon sang bukol mo eh. Amo man sa barikos mo eh. Ay, hindi ka pa. Makusar ko yung label sa kay Buklan. Wala siya rason nga magpakalain sa akong baligya. Wala kuya ginasubakan sang lago ang akong pansit. Di na abi ako makuha sang lago. Maayo si Buklan kay may lago. Ay, excuse me, barikoson ha. Hindi yung lago ang ginatago ko, kundi kubra. Bastos! Same to you. Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson. Amaguna hambal da karamay katol sa buli ha. Tagoy, abi hindi ka magpatol sa babayi. Amo man gani kap, kung kisaan nagkakalipat ako eh. Nga hindi ko gali bagay magpatol sa babae. Kay man, duha ng ilaya ba. Hoy, Buklan! Ikaw yung may ba sa tuhod! Kap, sino to gambal man? Wala man di tao? Abi, tanawan ko, base kung may natapakan ako. Ate, sige kap, muna ko ah. Nag-uusik lang ko sa akong tiyon dire. Man, ang mga babae hindi dapat sa pakon. Pulos na sila halit sa aton yung mga lalaki. Inang mga babae halin sadto hasta karon panulay na sila sa kabuhi sa lalaki. Tanawa si Adan. Ginsulay na sa ni Eva tungod sa bansanas nga ginpakaon niya kay Adan. May pagurukap kung mga lalaki na mga tao dito sa kalibutan mo. Wala pa sang gamo. Hoy, Buklan! Gapabalo ka gid nga elementary ka lang hasta, no? Kung wala sang babae, wala magdamo ang mga tao diri sa kalibutan. Amo nang tudlo sang professor namon sa UP. UP, ha? Ang makaako yung nagtugas ang tao, barikoson. Kag bago ka malipat, una himo ang lalaki sang sa babaye. Husto! Ha? Hoy, Buklan! Hipas! Kabaho sang baba mo! Kag ara matuod! Barikoson mo dahi! Ang imo batiis! Puno sang barikos! Uho, kalaw ayo! Yak! Pero wala sang kaso, kaya nagabagay sa tsura mo. Buklan! Barikoson! Buklan, Buklan, Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Abi pagpuli na kabuto nga duwa. Do sa matumba ko sa inyo. Puli kabuto! Migo Morris, pakta na ita. Ate, sige ako ang ula. Nga ang kalo sa ulo ginabutang. Kahapos,
Para nga itapon sa ulo eh. Shala. Kat nga sala. Bangod ang ulan, halin sa langit. Siyempre, sa ulo ibutang. Pero kung ang ulan naghalin sa duta, siyempre, sa tiil na ibutang. Husto hindi. Di po ka. Nanuuras. Din ka makanto, Orly. Ang konsul. Nga mapadoktor ka, Ged. Kaysang una, sa manugluy-aloy, ka man yan nagakanto. Juan, mermila-mila nakasakit ang tiyan ko mo. Basi mo na sintumas pa inisang COVID. Ti ipatanaw ko niya anay, parang safe. About safe. Ibot sa mo, Orly, pero, Orly, hindi ka gid magpati sa ila isiling, ha? Kinahanglan, may sikan opinion, gid. Ay, abaw, sikan opinion. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sang init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad, bangod kinahanglan ko gid ang kwarta. Nagdesisyon ako nga ibaligya ko na lang ang akon salakyan kay Jonathan. Para nga maidugang man ako sa akon kwarta sa akon nga bank account. Kag si Daya naman, nagloan man siya sang kwarta, agud nga may magamit man ini. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Mamagan ang buot ko sa imo eh. Nabatsyagan ko nga masaligan ka. Salamat, Jasmine. Pero hindi ko kinahanglan ng salakyan dire. Isa pa, may salakyan man ako dito sa Manila nga ginbilin ko. Ay, amo bala? Nagdumdum gid ako nga makabulig ini sa imo eh. Kay nagalakat ka permi siling ni Chilo Ring. Matuod din na. Pero gusto ko nga magsakay sa bus. Agud nga madama ako sa makita nga mga subjects sa akon mga shots. Ay, amo gali, Jonathan. Kanugon ba? Oh, anay ka. Nga daw desperado kagid nga mabaligya ang salakyan mo, haw? Ay,
Kwa nabi. Kinahanglan ko gid ang dako nga kantidad, Jonathan. Tungod nag-apply ako pa Canada. Ha? Oo. Kag kinahanglan ko gid ang dako nga bank account sa ngalan ko. Amo na nga kinahanglan ko gid nga makakita sang dako nga kantidad as soon as possible. Mams? Mams? May nakita ako nga mabakal sa salakyan mo. Okay na, Paps. Naloan ko na. Ha? Na-loan? Paano? Kay sino ka nag-loan? Ang nag-rent sang balay namon sa La Castellana. Si Jonathan bala. Ginpahulam niya ako sang kwarta. Kaginhimo ko nga kolateral ang salakyan. Matuod? Oo. Dako gani ang pasalamat ko sa iya, Paps Bisan hindi niya kinanglan ng salakyan, ginkuha na lang niya. Kung makakwarta na ako, amo na lang yun ang pagawad ko sang salakyan. Ati, mayo ko na mo sina Pero masaligan gid ba lang lalaki ngayon na? Aba, oo, Paps Kilala siya ni Chay Loring. Kag siya man ang nag-a-start dito sa amon balay. Gani nga may salig ako sa iya. Kung na mo, wala ka na sa problema? Okay ng requirements mo? Oo, okay na ako. Ginahulat ko na lang si Dayan nga makapadugang sa account niya. Kay ti, mapaschedule kami dayon mo. Amo gali. Oo. Oh, ang cellphone mo? Oh, si Julie? Ay, excuse anay, Paps Sabton ko ana ini. Hello, Julie? Jasmine? Nakapa-appointment na ako sa Canadian Embassy for interview. Ha? Nakapaschedule ka na? Oh, yes! Next week, sa Tuesday, may interview na ako. Madali lang, Julie, Paano nga na-comply mo tanan? May mga requirements dito nga mga pila pa kaadlaw kag marilis? Ginpa-expedite ko ang tanan ko nga papeles. Naghatag na ako sang dugang nga kwarta. Agod yung mas padasig pagid. You know, money changes everything. Wow, Bilib na gid ako sa imo, Julie, Ka-confident gid sa imo. Makapasar ka na lang gid niya. Dapat lang day, no? Kamuya. Wala pa kamo? Kakwan. Ginahulat ko pang upod ko Tungod nga pangita pa siya sang dugang niya sa bank account niya. Ay, nga mahulat ka pa sa iya, ha? Kung okay ng requirements mo, magpa-appointment ka na online. Kay kadamo sa nag-interview everyday. Base da bulan pa kamo hatagan sa schedule kung maghulatay pa kamo. Sige kamo. Ay, dason bulan? Nga dason bulan pa. Tungod madamo ang gusto nga magpa-Canada Naging ko gani dayon Agod nga hindi na ako madugayan pa. Paminsara baladay ha? Sa January lang atong schedule para sa training naton dito. Kinahanglan, makalupad na kita by the end of the month sang December. Pilangi mo gin-declare nga kantidad sa imo bank account, Julie? May 1.5 million na ako sa akong bank account. 1.5? 1.5 million? Oo Para pala nga wala sila sa i-question sa akon, ha? Kinahanglan, siguruhay na iniya Jasmine. Kag sigurado gid kuya nga ma-approve ako sini. Schedule na si Julie? Oo, Dayan. Duwas la kuno sang upod niya. Angin pa-apply man bala niya nga miga niya, haw? Paano kita Nga nagapudag-pudag ka naman, Daya. Ay, Diyos.
Na-tense na gid kuya. Wala pa ko isang kwarta nga bastante. Kulang pa niya. 100,000 lang kaning hunod sang bank account ko. Sige lang bala. Makakita ka gid Mayo gani nga mauna si Julie kagang amiga niya. Agud nga may ideya kita kung ano ang buhaton naton kung kita naman ang interviewhon. Ay, Diyos, hulaton mo gid ko ha. Oo, dayan Dungan gid taya nga duwa. Nakibot gid ako. Sang ginsugiran ako ni Julie nga nakapaschedule na siya for interview sa Canada. Kag may 1.5 million na siya sa iya nga bank account. Kag si Daya naman, hindi na mapahamtang tungod kulang paghihapon ang kwarta niya sa iya bank account. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, kadugay pa ya kay Dayan nga makakapadugang sang kwarta niya for interview Di ikaw nga hindi ka na lang magpa-schedule, ha? Bayain na lang si Dayan. Basi kung siya pa na makapadelay sa lakat ninyo. Papsi, hindi ko na imahimo sa amiga ko. Hulaton ko gina siya Pero tanawa balaho. Wala ka ba na balaka? Nga nagligad ng isa ka semana? Na-interview na yung iban sa embassy, kamuya? Ma'am sige na. Magpa-schedule ka na. Oh, araw. Open ang Canadian Embassy nga website. Nagahulat na lang ina nga magpa-appointment ka. Sige na. Ano pang ginahulat mo? Pa-schedule na. Anay ka bala. Antes ko himuon ina, mamangkot anay ako kay Julie kung kamusta ng interview nila. Ay, nga mamangkot ka pa man. Matensyon ka lang na. Oh. Oy. Nagring ang cellphone ko. Wala. Si Julie Speaking of her, adal lang kita. Hello, Julie? Oh, mayo kay nakatawag ka. Oh, kamusta galing interview ninyo? Approve ka? I'm sure approve ka, gid. Na-deny ka? Hala, wala ma-approve si Julie? Bisan 1.5 million na ang kwarta niya sa bangko? Kagduhagin sila sang amiga niya ang na-deny? Oo, Dayan. Ay, kung na-deny si Julie nga may 1.5 million siya, anong na lang kuya? Kay 700,000 pa lang natipon ko sa bank account ko. Kag paano nagid kuya? Kay 300,000 lang yung unod sang bank account ko? Pahulam pa na ang iban. Maano na lang ta siniman? Anay ka bala. Mahimo bala, hindi ka mo magpaminsar sina? Hindi man tanan nga rason nga ma-deny ang nag-a-apply tungod sa kwarta mo sa bangko. Base sala si Julie sa sabat niya sa immigration officer. Ay, gusto ka man Paulo, no? Pamangkutan niyo siya kung anong ginpamangkot sa iya. Sa sina, may ideya na kamo. Just, nag-message na si Madam Sally sa aton group. Ha? Ano kuno? Nagapatawag ko na siya sang meeting. Makikita siya sa aton buwas sa aga. I'm sorry about what happened to Julie. Bad news ini sa aton. Pero hindi kita magdula sang paglaom. Kamu nga wala pa na interview, learn from Julie. Tag also man kay Celine. Silang una nga na-interview So, learn from them. Madam Sally, nga wala sila nga duwa diri subungaw. Paano kami makapamangkot sa ilo? Nag-excuse anay sila. Kay, intindihan natin sila.
nadismayagid sila sa results ng interview. And yes, nahuya sila sa inyo. Madam? Yes, Jasmine? Permi ka nag-travel, Madam Sally, hindi bala? I'm sure. Many times ka na nga nag-aatubang sa mga consult sa embassy. What do you think happened? Nga na-deny si Julie kag si Celine? Madam, some factors. It could be nga very strict ang consul nga naatubang nila. It could be sa ila papeles. Pero most of the time, during sa interview, bisan ano ka pa kapreparado kung magsala-sala ang imo sabat, maduda nang naga-interview kag ma-deny ka. Madam, paano na lang kung ma-deny kami tanan? Uy, ini man ka mo magambal sa nga mo sina. May punto man si Stephen, madam. Paano kung ma-deny kami tanan? Paano na lang yung galing gasto namon? Kag ang trabaho namon nga nagahulat sa Canada? Amo na mong ginakabalakan, madam. Paano nga mong gingasto? Ano na lang kung ma-deny kami? Mabali wala na lang galing tanan? Paano ginbayad namon nga placement fee? Excuse me. Please relax. Relax ka mo, anay. Mamati, anay kita kay Madam Sally. Madamo na ako sa napalakat ka nagkaobra na sa Canada, sa UK, sa US. Kalakita ko ng mga reactions ninyo sa ila. And I understand. Oh, how I understand your feelings right now. You are confused and worried, right? Yes, madam. Yes, madam. Amo ginayang nabatyaga namon. Gusto ka gid, madam. It is natural. Tao kita nga nagakabalaka. Oh, sino man ang hindi mabalaka nga, dako nga kantidad ang nakataya. Hindi lang 120,000 ang gasto ninyo. Mas madalagan pa sa 200K or sobra pa. So, natural lang na ma-pressure ka mo. Pero relax, okay? If it won't happen this time, there will be next time. Madam? Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad. Sag makahibalo ang amay ni Isabella nga nagabusong ini, gilayon siya nga nagpauli, kag nagpangusisa kung sino ang amay sang iya ginadala. Apang, wala magpanugid si Isabella. Gani nagsiling ang amay, nga ipahulog na lang. Apang nagpamatok si Isabella, gani wala sang may mahimo ang iya amay. Sa pagpadayon ko pagin. Hindi, Papa. Diri lang ako, Mas gusto ko diri. Malipayan ako diri. Sige, Iha. Ikaw ang mahibalo. Apang ko na naman ang kinahanglan mo. Pahibalo mo dayon ako, ha? Oo, Papa. Hindi ka magpalibog, Ari man si Tita Mercedes. Matuod, ina. Apang may best kon ka isa ka daw sa nagaulian na siya. May ginsugid siya sa akon nga do hindi ko gani mahangpan Do parte sa mga anghel nga nagapakita sa isa ka tawo.
May midwife diri, Papa. Kag makabulig siya sa akon. Makabulig siya sa akon pagbata. Sige. Pahibalon mo ako kung kinahanglan mo nagbulig ko. Maabot na yun ako. Oo, Papa. Makasalig kasi na. Ipangako, iha. Ginapangako ko, Papa. Kag salamat kit sa paghangop mo, ha? Kinahanglan gid nga hangpon ko ikaw, iha. Bagud palangga ko gid ikaw. Salamat, Papa. Madamo gid nga salamat. Mapalaron ako nga nakaangkon ako sang amay nga pareho sa imo. Iha, kung magbag-ong pamatuod mo, tawagan mo ako. Ini na magbagong pamatuod ko, Papa. Ang ginadala ko nga bata, ibunag ko. Kag palanggaon. Kung mo sina, pahibalala ko kung ano natabo sa imo. Kung ano nagkakatabo sa imo, permi. Ha? Luyag ko lang makahibalo sang tanan eh. Oo, Papa. Makahibalo ka, gid. Nakahibalo ako. Nga nasakit kong balatsyago ni Papa, Tita. Kag nasubuan kid ako. Apang hindi ko masugid sa iya ang amay sang akon anak. Nga isa ini ka Anghela. Oo, iha. Apang hindi ka magpalibog. Makahibalugid siya sa pila ka adlaw. Makahibalugid siya. Si Senyorita Isabella? Senyora? Oo, Paulina. Nagadala siya. Gani nagpauli siya diri. Kwan, Senyora? Ang iyayabana, mapauli man bala diri? Oo. Apang wala ako makahibalo kung saan o siya maabot. Apang maabot gid siya. Naa, Senyora, how? Diin siya nagatrabaho? Sa malayo. Kag Paulina, hindi ako maluyag nga magsugilanon ka sa iban, ha? Parte sa pagdala ni Isabella. Aba, oo, Senyora. Oo. Wala ko yasang kilala, diriya, ah. Kag isa pa, malayo ang aton nga kasilingan. Wala gani ako makakilala sa ila. Maayo kung dito sa amon kay halos nagakilalahay ang tanan nga tao sa barangay. Tita Mercedes. Ayhan, mahimo ko na nga mapa-ultrasound ng akon anak. Nabatsyagan ko nga nagasipa na sa sakon tiyan eh. Oo, Isabella. Updan ko ikaw sa doktor. Ipa-ultrasound nato ng imo anak. Kag makahibalo na kita, kun bala, lalaki siya o kun babayi. Isa siya kalalaki, Tita Mercedes. Oh, ha? Kaya nga nagkahibalo ka. Nabatsyagan ko nga isa kalalaki ang akon anak. Isa kalalaki ang lapsag nga ginadala ko. Pero kinahanglan nga makapatod kita. Kani nga malakat kita sa ospital, boss. Mapa-ultrasound ako.
Ipaislan ko ikaw sa hospital gown, madam. Pagkatapos, maghulat ka lang sa makadali. Mag-relax ka lang diri sa kama. Kagtawgon ko na ang doktor nga among ma-ultrasound sa imo. Okay, nurse. Salamat kida. Sige. Amo na ako. Ato na siya. Nakahibalo ako. Nakahibalo ako nga lalaking akon anak. Nakahibalo ako sina. Natalupangdan ko nga wala gin man sing kun ano nga ginabatyag si Inday Isabella samtang nagahulat siya kung saan o siya mabunang sang iya anak. Sa baylo, ang makita ko sa iya, kalipay, katawhay, kag kalinong. Sa pagpadayon ko pagid. Iha, pila ka simana na lang. Kag mabata ka na. Oo, Tita Mercedes. Kag nalangkag na gid ako nga makita nga akon anak. Handa na ang tanan, iha. Kag ako ang mapabata sa imo. Nagpatudlo na ako sa isa ka midwife kung anong dapat ko nga buhaton. Kinahanglan nga wala sang may makahibalo nga ibunag mo ang isa ka anghel. Paano si Paulina? Malayo man nag-iya ginahigdaan. Kag hindi siya makahibalo sa nagakatabo sa imo. Hindi ka lang magpalibog, Isabella. Makabunag ka nga wala sang madamo nga gamo. Tita Mercedes, nagasugod na sa pagsakit ang akong tiyan. Kasakit na gid. Sige, maghigda ka na, Isabella. Ako nang mahibalo sa imo. Maduaw na pala siya sa akon sa tion nga ini, tito. Hindi ako sina makasabat. Apang paisuga lang ang imo buot, iha. Tita, aragay. Kasakit na gid. Kasakit na gid, Tita Mercedes. Kasakit na gid. Hinali nga nagsanag ang bugos nga kwarto. Kag nakapati ako sa mabaskog gahangin. Tita, ari na siya. Nagkaroon na siya, tita. Ano? Isabella? Wala ka na nagareklamo? Wala na ba sang masakit? Nasakitan ako, tita. Apang natabunan sang kasanag. Ang kasakit nga ginabatsyag ko. Oh my God! Si Isabella, naputos ang kasanag. Ari na siya. Nagwa ng imo anak, Isabella. Nagwa na siya. Tita, ihatag siya sa akon. Hindi. Ang kasanag? Wala na ang kasanag, Isabella. Oo, tita. Wala na. Ihatag ko sa imo ang imo anak. Apang putson ko anay siya sang habol, ha? Padali lang. Ari na. Ari na siya, iha. Abi, tita. Hikapon ko ang likod niya. Ari ang nagabukol sa likod niya, Tita Mercedes. Nahikapan ko ang duha ka bukol.
Nahikapan kong duha ka bukol sa likod niya. Amuin ang iya pakpak, Isabella. Isa ka anghel ang bata mo. Isa ka anghel ang imo anak. Oo, Tita Mercedes. Isa siya ka anghel. Nagakurinot pang panit niya kag nawong ho. Kag ang iya mata. Nagapamilit nga magmuklat. Daw isa lang siya ka normal nga bata. Apang hindi siya matawag nga normal kung magtubo na ang iya pakpak. Kag kung magsubong na sinaha, ano ay hanang matabo, Isabella? Hindi na pagpalibi, tita. Mahibalaan naton kung pag-abot sang pila ka adlaw. Adlaw na nakaligad sa magbata si Señorita Isabella. Pero wala gid ako makakita sang iya anak, Hindi maluyag si Señora Mercedes nga magsulod ako dito. Siya lang ang mahimo nga makasulod sa kwarto ni Señorita Isabella. Sa sulod sang 3 ka adlaw, amat-amat na nga naunda ng akon anak. Kagkanawong gid siya sang iya amay. Oh! Nagbaskog ang hangin. Kag ang kasanag. Ara naman ang kasanag nga nagaputo sa bugos ng kwarto. Ay! Ari na siya! Nagabot siya! Madugay na ako nga nagahulat sa imo! Tita Mercedes, tuyag ko nga buhatan mo sang bayong akon anak. May pahas sa hawak. Kag ang kulor, asol. Maputi ang tila. Kag ang sidsid, nahuman sa bulawan nga hilo. Amoy nang ipabayo mo sa imo anak? Oo, Tita Mercedes. Maabot ang iya amay karon sa gabi. Ha? Sa ano ka nakahibalo? Basta nakahibalo ako nga maabot siya karon sa gabi. Kag ang gusto niya, ginapaabot niya sa akon kaisipan. Maabot siya karon sa gabi, agud nga kuhaon ang bata. Kag kinahanglan nga makailis ng akon anak antes siya mag-abot. Sige. Oo, Isabella. Himuon ko ina. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa nakaligad sa takna alas 5 sa hapon. Sekta nato sa ring Bombo correspondent direktamente sa bahin niya sang Pungsod, Katon. Sa nagkapalayon nga FIFA World Cup 2022. At sa correspondent si Sai Marcelo. Now, check the latest sitwasyon niya mga kabanan. Anong mga teams
ang magahampang sa subong iyang adlaw sa 24 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Check ta si Bombo correspondent Sai Marcelo. Sir, mayong hapon. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Bombo Pons, good afternoon da sa aton tagpalamati kag live kita diri subong sa Lusail hand zone diri sa Doha, Qatar. Maayong hapon kita aton nga mga tagpalamati. Kamusta dira subong sir? Anong latest ka sitwasyon dira sa Pungsod, Qatar as of the moment? Subong Bombo Pons, may ara kita sang 4 ka game nga magpatigayon subong nga adlaw. May ara kita sang Switzerland versus Cameroon nga magasugod na dugay-dugay alauna sang hapon. Nga iga patigayon dito sa Al Janoub Stadium. May ara man kita sang game nga Uruguay versus South Korea nga patigayonon dito sa Education City Stadium. Ang Portugal versus Ghana nga karon alas 5 sang hapon. Alas 7 sang hapon dito sa stadium sang 974 kag ang ika-4 nga game alas 10 ng gabi diri sa Doha, Qatar, Brazil versus Serbia. Okay. So pauti balang tayo ni ang Portugal man, ano? Isa man sa mga mabakod nga team ni Sir Sai. Yes, oo, sakto gina Bombo Pons. Pati ang Brazil man balantayan man sila kay isa man sila sa mga pinakamabastog nga team sang FIFA. Ano pa gimutang sa pinakagabi ang ila game kay buwas diri family day, kumbaga daw rest day sa mga tao diri. So muna nga ang ilang game is alas 10 ng gabi. Okay. Ang Portugal ni kung alas 7 sa gabi dira ba utong ang gabi na di sa aton o kagahon na sa Pilipinas? Oo, kagahon na dira sa Pilipinas. Okay, no? Sige. Anyway, kamusta naman, no? Sa limo sa Lusail, no? Ikaw, Subong. Oo. Makita niya sa Subong Bombo Pons sa akong background, amo ni siyang itsura sang Lusail FIFA fan zone. Dili na siya gabukas alas 10 ang aga hasta alas 3 ang kaagahon. So ang mga fans pwede na diri kalagaw, kakuha sang picture kag may mga available man nga mga engagement pagkasugod alas 2 ang hapon hasta alas 10 ang gabi. Okay, no? Sir, sa 4 na kaadlaw, no? Kamusta naman, no? Daw ka smooth siguro sang parona, no? Ang sistema bala sa pagpasulod sa mga fans sa naglainayan nga venue or stadium dira sa Qatar, sir. Kamusta? So far, sir, so good gid. Actually, it was exceeded expectations kay may mga rakit nga like sang natabo between Saudi Arabia versus Argentina nga ang capacity ng stadium sa Lusail is 80,000 pero ang napasulod nila nga mga tao almost 88 something thousand which is a good thing and a good feedback gid kag it was prehistoric gid to kay first time sang Asian kag Arab country nga malutos ang pinakamabakod nga team sa FIFA which is ang Argentina nga sa score nga 2-1. Oo. Gani, no? So daw damo man to ang nakibot, ano? So sa kwan man sir, no? Kagabi sa Japan against sa Germany, no? Do nakibot man ang tanan dira. Oo daw amo na gani ang dibala subong team Asian gid kuno subong kay daw dominar gid ang mga Asian country sa FIFA subong Bombo Pons. Grabe, no? So muna mga unexpected gali kay do basketball man sir, no? Kay bilog ang bola, no? Oo, hindi mo gid mapaktan man bumupon sa isa ako baskin bastog ang imo team, hindi mo gid mapaktan man ang dalagan sang hampang kisa swerte kung kisa perde man. Gani. Sir, no, kay ti kagabi na mention man namon diri nga ti daw hindi gid allow dira ang pagbaligya sang mga liquors like beer. Kamusta naman? Ay hindi man sir nga hindi allowed. May designated area lang gid sir pero strictly sa sulod sa designated sang stadium wala sang allowed nga beer sir. May mga designated area lang gid nga didto ka pwede gid ka consume sang beer as long as gusto mo. Ti kung mag-inom kaya sa stadium hindi to pwede sa sulod. Hindi pwede sa sulod sir, correct.
So bisan pagdala sa sulod sa stadium, hindi man pwede, sir? Hindi sir, gid bawal gid, especially na ang mga liquors kag mga beers sir. Oo, mo gani, Which is no? So, normal lang gid man siguro na sa mga sa mga may mga game, hindi man lang diri implemented sa Qatar, sa iban nga pungsod I believe. Amo man ang ilang amo man ang ilang protocol. oh, okay, wow, ti ka nami, ano? So anyway, I hope nga ti mangin tuloy-tuloy ini almost 1 month. No, ganun pa sa makalabot kita in 2 teams na, no, sa championship. So, kuan pa sa gyapon sir siguro, no? Unpredictable pa kung sino gidayhan, no? Ang padulong sa finals, either ang former champion diri nga France, no, or kung sino man na kwento niya sini. Oo sir, do sa subong do wala pa gid klaro akong sino gid ang mga makasulod kay qualifying rounds pa man lang. Siguro in the previous weeks to come, siguro dra na nato ma-determine gid kung do si sino gid bala ang magakita ay sa finals. Oo. Okay, sige. Balantayan na gid naton sa mga palabuton nga mga reports nato na. Mo gani man. Sige, diri pa kumbaga elimination pa lang gid, no? Or mga qualifying rounds pa lang. Yes, so qualifying pa lang games, no? Sige, anyway, so kabalo naman kita nga in every group, no? They have 3 games, no? Kada isa, sir, tag-tatlo kampang. Yes. Oo, correct na bang points. Sige, okay. Anyway, sir, so far sa security, no? Do basta antiman ang seguridad dira, sir? Oo, sir, wala ka gid problema diri. Actually, tamaan gid ka open, tamaan gid ka free ang mga turista kag ang mga fans nga maglibot kag mag-explore sang turismo kag historic sites sang Qatar. Wala gid sila sang problema when it comes to transportation man. Kay first time na diri sa Qatar na tabo nga you can watch 2 games at the same time. I mean kung gusto mo maglipat maghalin sang stadium, pwede gid kay may mga designated nga bus kag metro stations nga available nga maga-transport sa imo all the way pa kadto sa next stadium nga gustuhon mo. Wow. Oo. So anyway, ang Lusail, ano ni sir? Magsaling ka Lusail, isa man ini ka venue or park lang, Sir Sai? Sir, ang Lusail is isa na siya sa pinakabago nga city nga ginobra diri, intended for World Cup. Kag diri na sa sir nahamtang ang Lusail Stadium. Ang pagahiwatan sang finals sang World Cup. So ang ginatindugan ko subong sir amo na diri ang fan zone. Kumbaga ang street nga ni, amo na di siya ang makita mo nga diri na nagakinadto ang mga fans before and after the game para mag-enjoy sa mga activation kag sa mga shows kag sa mga street performance nga may ara ang Qatar para sa ila. Okay, bati malawig-lawig pagli nga makampang na da, no? December ano pa eh? Hasta na December 18, sir. Actually, Bumbo Pons, ang aton nga finals is gintabo gina sa Qatar National Day. So ang December 18, amo na siyang Qatar National Day, amo man na siyang finals sang FIFA World Cup 2022. Wow, so ka very good. Anyway, dual celebration nila. Yes, sir. Oo, sige. Anyway, sir, no, ti daw kasanag sang imong sulod diri subong sa ato, no? Congratulations gid sa bag-o mo nga uniforme dira, Sir Sai. Gani mo pupunto ka nami gid actually do naga-blend gid siya sa World Cup. Oo, masidlakan sang adlaw perti kasanag. Gani mo po kita ka layo-layo pa lang kita ka gid. Actually mamabatian yo gani subong sa background nagamat-amat na to karang mga sound system kay alas 12:45 sang udto dere pagka alas 2 na sang hapon sululugod na naman ang performance ng mga street performer sa mga activation kay padili man lang madugay magadinaguso na naman ang mga fans dere. So far subong makita mo daw may pila ka tawo ang lalakat kag nagaabot amat-amat. Okay, sige. So anyway, Sir Sai, thank you so much gid sa cinema update, no? So we will see you soon, no, sa pila ka mga reports sa public affairs program diri sa Bombo Radio Bacolod. Salamat gid sa sining mga information, Sir Sai. Salamat Ma'am Bombo Pons para sa pinaka
Malakas na Bombo Radyo, basta radyo. Bombo! Sige, si Sai Marcelo, ito na international correspondent live and direct sa Qatar. Grabe, no? Tiyan mo na yung aton niya nga mga correspondent dito, no? Live and direct sa Lusail City. Ara managali, no? Ang isa sa pinakadako man nga kuan, no? Nga stadium, no? Nga iwatan dira sa finals by December 18. Sino ay no? Ang makatampak dira nga pungsod iya makabanan duha ka mga teams, no? Sa FIFA World Cup sa Disyembre 18. Tutok lang ka po diri sa Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligid sa takta alas 5 sa hapon. Pabalik naton, no? Ato na nga Bombo News and Views Afternoon Edition. Stand by. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapika Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 minutos sa kaligad sa takna, alas 5 sa hapon, maing hapon. Mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karoon nga daw sang Webes, Nobyembre 24, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nablin 31 dias na lang, Pasko na. Kakaroon sa ato sa ring mga headlines. Duha ka intel officers sa Philippine Army patay matapos ginaambus ang inapatian ng miyembro sang NPA sa Barangay Kamindangan, Sipalay City kay nasang aga. Calamity funds ng Barangay Mandalagan magamit na batok sa kolera matapos ang deklarasyon sang outbreak. Dalagko nga delivery trucks nga nagalabay sadto sa Dalan Araneta ginreroute sa Circumference Road agod ini tuman kagutok ang dalagan sang trapiko. Grupo sa mga manunudlo sa Bacolod nalipay sa pag-realign sang DepEd confidential funds sa maintenance and other operating expenses. Bank accountant nga nagtiro sa soldado sa Tulips Bar sa nakaligad nga semana nakapiyansa na. Talisay City Police Station nag-athag nga wala sang kaso sang abduction sa ilang area of jurisdiction sa Nobyembre 22. Kagkaroon mga kabombo, ito na kita sa may detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagako naman si Bombo Pon, si Espino. Patay ang duha ka mga intel officers ng Philippine Army matapos nga gin-ambush sa Barangay Kamindangan, Sipalay City, Negros Occidental alas 10:30 kainasang aga. Ang duha ka mabiktima, ang ginkilala kaday Sergeant Reggie Glendro kag Staff Sergeant Ken Camilan. Lunsay mga miyembro sa 47th Infantry Battalion, intel operatives nga nakabase sa Barangay Haba sa Banwas Candoni, Negros Occidental. Sa interview ang Bombo Radio kay Brigadier General Leonardo Peña, Commander sa 303rd Infantry Brigade o 302nd Infantry Brigade, padulong ko tani sa sitio Cambugyota ang mga biktima sa kanya sa motorsiklo bagod sila ang may paniganon nga operasyon sang sila ginaambus sang apat ka ginagar katapos sang CPP NPA terorista. Galo naman nga nagplagyo masospechado sakay sa duha ka mga motorsiklo na sapwa na lamang nga nagahamyangon kag dugo na mabiktima sa tupad sang ilang motorsiklo. Sa karon nagaparehan pang hot pursuit operation sa mga soldado agad madakpan ang mga sospetsado. Yan ay naka-base dito sa may District 6 of Negros Occidental and particularly in Sipalay area. And as advised to me or reported to me by the battalion commander, natas itong dalawang sundalo to conduct coordination for their upcoming local peace engagement in Sipalay area. Ang kabayinsang pagpahayag ni Brigadier General Leonardo Peña, ang commander sang 302nd Infantry Brigade sang Philippine Army. Samtang gamito na sa Barangay Mandalagan ang ilang calamity fund kasunod sang deklarasyon sang cholera outbreak kahapon. Sa interview sa Bombo Radio kay punong Barangay Paul Anyeve, ang calamity fund ang gamiton sa pagbakal sang chlorine, bulong kag semento para sa mga bubon nga kontaminado sa pagkontra sa cholera outbreak. Suno kay Anyeve, padayon ang pagtrabaho nila nga matap na ang kaso sang cholera kag diarrhea matapos nga nagpositibo ang duha ka bubon sa purok luhod kag purok ipil-ipil nga kontaminado sang bakterya nga nagatuga
paghugas ang cholera. Suno kay Nieve, posibleng ang higko ang nagikan sa stagnant water sa mga Poso Negro ang malapit sa bubon, ka mga bomba kung sa diin mahapos ini malabot sang higko, kag isa man sa rason ng climate change nga nagadugang sa pagdamo sang bakterya. Apang sa ilang pagtrabaho, mayara sang wala nagakoperar nga suno sa mga residente, mabudlay para sa ila kung tandugon ang bubon bangod wala sila kuhaan sang tubig nga pagagamiton. Ginahingyo ni Nieve nga mahimos ang mga basura nga mangin malimpyo ang palibot, kag sa paggamit naman sang tubig nga ipainom sa mga kasapatan o kon para sa panglimpyo, mas maayo kung pabukalan ang tubig antes gamiton. Iyaman gipasalamatan ang kooperasyon sa barangay kag kuntani halungan ang mga kabataan kag katigulangan bangod nga sila ang madali nga maapektuhan sang masakit. Ginatagan man ni Nieves ang kasiguraduhan ng mga pumuluyo nga yara ang barangay nga nagasuporta sa ila. May declaration naman si Mayor kagapon. So pwede ta naton mausar ang aton yung calamity fund makahingagaw ta purchase sa mga kinanglanon ta parehas sa chlorine, medicines, antibiotics, orisol, mga sementa para sa aton nga cementing of dagwell. Sige yun tagini hasta na madula na ning cholera kag ang mga diarrhea diri sa barangay. So sugot sila na i-check pero i-close mo siya ning hindi sila kay tungod niya wala sila alternative na source ng water. Nabatian si punong Barangay Paul Anieves ang Barangay Mandalagan, Bacolod City. Aminado ang mga residente sa Procludod sa Barangay Mandalagan nga wala na sang may nakabatsag sa sakit sang tiyan sa mapumuli dito kag dingin maayo na ang paggamit nila sa tubig gikan sa bubon. Sa interview sa Bombo Radio kay Condrada Fajardo, ang residente sa nasambit nga puro kawala na sang may nakabatsag sang diarrhea sa ilang area kag ila naman ginagamit sa liwat ang bubon sa pagpangraba kag paligo apang wala ini ginagamit sa paghugas sang kagamitan pangkusina. Maduduman nga nagligad gin hulugan sang chlorine kag gin silyuhanda ang mabubon ko sa din padayunon sang City Health Office pag-disinfect sang kada 3 ka bulan na. Sa Roque Pardo, 16 ka mapanimalay sa among area ang nagagawi sa bubon kag makitaan nga maramo sa mapumulyo ang nagagamit sini sa pang-adlaw-adlaw nga gawi. Pero ang mga balay lang, 16 kami. Okay na kami yadi. Wala na kami kabatyag sang mga sakit yan, okay na kami. Tubig gamit naman sa labalang kag ligo. Pulo kami, kabuta na din. Dito lang, ang iban dito lang panghabon sa ilabalay kag mamunlaw lang dito. So, ang wala tayo sa kadlaw, no? Nga wala ka mo kagamit. Kay chlorine. Saan naman ko chlorine? Kada 3 ka bulan. Si Conrada Fajardo, ang residente sa Proclud Luhod sa Barangay Mandalagan. Aminado ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga nagutok ang dalagan sang trapiko sa karon subong nga normal na ang sitwasyon kasunod sa 2 ka tuig nga COVID pandemic. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Junji Liba, noticeable ang pagdamo sa mga salakyan sugod tinalikdan nga semana bangod sa pagbukas liwat sang full face-to-face classes kag nagdamo man ang road repairs. Aminado si Liba nga kinahanglan panamion ang dalan apang hindi ini dapat pag-idugon sa rush hours. Suno kay Liba, hindi na mapalapad ang dalan bisan nagadamo ang mga salakyan sa syudad. Ginako ni Liba nga hustuhan lang ang numero sa mga traffic enforcers sa major intersections, gani wala na sang i-augment sa dalan nga magkaproblema. Apang mayara sang 12 ka striker nga traffic enforcers nga gina-augment sa kinahanglan nga butangan sang dugang nga traffic enforcer. Naimbentaryo naman ang mga road repairs kung sa di nakigangot ang bitaw head sa ilang nga mga kontraktor, kag ginahingyo nga hindi lang mag-obra sa tion sang rush hours kundi mas maayo nga patigayunon ini alas 9 sang aga tubtob alas 2 sang hapon. Ako sa mga kontraktor nga nabudlayan sila magtrabaho kon gabi bangod may night differential kag overtime pay ang mga workers. Sa tion nga makabaton sang report nga nagagutok ang dalan, ginapadalaan ini nililiba sang striker traffic enforcers. Pagi sa ako mga striker, clearing sa dalan. Pag clear sa dalan, ang mga problematic i-clear. Pag clear, automatic ang area sector or supervisor ko, gina-adjust ko, gina-change ko ang ilang duty scheme. So, ang buot kasi nga nun, na itong mga dalan niya identify ko dito kung ginabubuo ang mga traffic enforcers. Nabatian si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Ginhimuan man sa Bacolod Traffic Authority Office ang solusyon ang tuman kagutok kadalagan sa trapiko sa dalan Araneta bagod sa road repair. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Junji Liba, nakigangot ako tani ni sa kontraktor sa road repair sa Araneta Street apang hindi makontak ang yan numero. Bagod sini ang tanan nga delivery truck sa gikan sa Bredco Port padulong sa Southern Negros ang ginapaliko sa San Juan Street padulong sa Circumferential Road libot sa Barangay Bata kag magwa
nagagwa sa Sigasco sa Barangay Panukoy. Sunod kay libad ako ang danger sa dalagko nga trucks sa mga estudyante kung nagalabay sila sa Dalan Juan o kon San Juan Rosario padulong sa Araneta bagod malabayan nila ang ETCS Elementary School kag ang Negros Occidental High School. Sunod kay liba nagpasa na ini sa rekomendasyon sa Sangguniang Panglungsod nga mahimo na lang sa ordinansa gabayin permanente na ang ruta galabayan sa delivery trucks agud nga hindi magtugas ang danger sa tato kadalagko nga maeskulahan. Ang nagikan naman sa Taytay sa Singkang Airport ginadivert ang masakyan nga padulong sa downtown ang gidivert sa Roasa Avenue nga nagagwa sa Lizares o kon Lacson Street. Wala gid motig niliba nga nagdamo pagid ang masakyan bangod sa motorized jeepneys apang nagalaptaman ang ini sa nagkalanlain nga ruta. Gin-divert ko naman tanan nga cargo trucks, mga all trucks, delivery trucks from Bridco, kung going sila south, dito tas lagi na paliko tanan sa San Juan, going circumferential road, and then libot sila sa Bata up to magwa sila sa Sigasco. Ang dugang pagdibitaw head Police Major Junji Liba. Ginakalipay sang grupo sa mga manunudlo sa Bacolod ang desisyon sang Senado nga i-realign ang 100 million pesos nga confidential and intelligence funds nga ginpangayo sang Department of Education sa masunod nga tuig kag ini ang gamito na lang bilang maintenance and other operating expenses sa mga buluthuan. Sa interview sa Bombo Radio kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation kag principal man sa Bacolod City National High School, matapos ang reklamo sang pila ka mga grupo, ginkalipay sini ang desisyon sa mga senador nga i-realign ang CIF bilang MOOE, samtang ginbili naman ang 30 million pesos bilang confidential fund. Pahayag ni Hilangre, dako ang kakulang sa MOOE sa pag-akomodar sa kinahanglanon sa mga manunudlo, estudyante kag sang eskwelahan. 3% lamang sang gross national income suno kay Hilangre ang ginahatag sang gobyerno para sa budget sang DepEd, bisan dako ang ginabayad sang eskwelahan para sa kuryente, tubig, gwardya kag iban pa. Ginaplanuhan naman sang eskwelahan para may baluan ang kinahanglanon kag mga proyekto nga paghimuon ang pag-abot sang MOOE, kulang ang budget nga sakto lamang ibayad. Gani ginalauman ni Hilangre nga madugangan pagid ang MOOE bangod madamo sang kinahanglanon ang mga manunudlo kag estudyante nga kinahanglan suportahan sang gobyerno. So we are very happy after much clamor coming from different sectors. Kay kung sa bagay ang MOOE subong sang aton nga mga schools tama gid kakulang. The biggest bulk of the MOOE will go to the electricity kay nagdako kayo ang taas ng electricity, meaning hindi mo ni siya malikawan kay bayran din ng electricity. So kung dako ang bayran mo sa electricity, you have no programs and projects anymore for the good of the students. Kung may ara gid man, kung palagasa naman sa Department of Budget and Management nga dugangan ang MOOE. Nabatian si Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Ginalauman man sini nga madugangan ang maintenance and other operating expenses para mapataas ang kalidad sang edukasyon, ilabi na nga sa karon nga madamo sa mga kabataan ang nagagawi nga wala sang disiplina. Suno kay Hilangre, mayara sang buwas damlag ang mga kabataan gani hindi makahambal nga wala na sang tsansa ang mga ini. Pahayag ni Hilangre ang atensyon nga hindi makuha sang bata sa sulod sang panimalay ang yara makita sa eskwelahan. Gani ginalauman nga madugangan ang MOOE nga suno kay Hilangre, makasarang sila mag-hire sa mga manunudlo kag pagsuporta sa mga staff personnel sang buluthuan nga mapasanyog ang kalidad sang edukasyon. Kay kung kisa akon ining mga kabataan in conflict with the law, maluoy man kita sinisila kay they are still under 20 years old. Kabay pa dugang-dugangan pag itong MOOE, and then kung ano pa maka-hire kita mga additional teachers, support staff, personnel, para nga magmurumagaan ang workload sa aton nga mga teachers. So kabay pa nga madugangan ang school personnel pagin kag aton mga teachers para mapataas pagin naton ang kalidad sa edukasyon. Nabatian liwat si Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Sa pagin naton nga mabalita na kapiyansa ng bank accountant nga nagtiraw sa soldado sa nagluntad nga kumusyon sa sulod sang Tulips Bar sa Lacson Extension sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod sa Nobyembre 16 sang kaagahon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station No. 8, nagpadulong kapon sa Police Station No. 8 si Ulysses Karampatana nga ginpadalom sa hospital arrest matapos ang krimen
Bago nigo ini sa bagasang nakabalos tiro si Private First Class Edmark Iwayan. Gikan sa ospital kaupod ni Karampatana ang kapulisan nga nag-escort sa iya padulong sa police station. Ginkuhaan sa mugshots kag fingerprints si Karampatana kag nag-process man ini sang bail eragdangat sa kapin sa 200,000 pesos. Sunod kay Puerto kinanglan sa gapon nga makapartisipar ini sa sumon para sa hearing kag arrangements. Bago nakapiyansa sa Karampatana, makapauli ini sa ilabalay sa tion nga siya ang makagwa sa ospital sa baylo nga sa prisuhan. Si Karampatana ang napasakana sa kaso nga homicide bagod sa pagbatay kay Iwayan kag frustrated homicide bagod sa pagtiro sa tag-iya sang Todbisbar nga si Jobert Vizim nga abiyan man sang Scout Ranger. Samtang tubdob sa karon wala sa gapon na bulaan kung sariin ang armas utang nga gingamit sa pagtiro kay Iwayan. Kung na siya naging kuan pa escort sa police, alin sa hospital pa kadto station kay mamag-shot siya kag ma-fingerprint. So kahapon nag-asikaso sa papel niya para mag-bail. So kung makagawa sa hospital, kung naka-bail na siya, pwede na siya kapulit sa ila. Pero until nga wala pa siya ka-bail, pag-release siya sa hospital, diretso ka na sa station para ma-detain siya dito. Duwa pa lang wala mag-surrender. Na kung na ma-surrender, pero ginawat pa namon kung saan ugit, kung aragit silang armas na gingamit ng Ulysses. Si Police Major Jory Puerto ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 8. Kag sa katapusan nga balita, ginathag sang Talisay City Police Station nga wala sang kaso sang abduction sa ilang area of jurisdiction sang Nobyembre 22. Ini ang kasunod sa nagwa nga report nga ginabdak si April Boy Gamayo, 22 anyos, tumandok sang Barangay Margalo, Moises Padilla, apang nagatrabaho bilang caretaker sang Gak Farm sa Parokyang Hiyang, Barangay Kabatangan, Talisay City. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, ginathag sini nga wala sang natabo nga abduction sang Nobyembre 22 alas 10 ang aga. Sunod rin nabato nila ang report pagkahapon sang Nobyembre 22 matapos nagpadulong ang himata ni Gabayo nga si Renny Boy Valiente sa Talisay City Police Station para sa verification kung diri gindala ang ila himata nga mayara sang warrant of arrest nga ginserbe sang iban nga law enforcement agencies apang wala man sila nagpahayag nga porsahan nga ginkuha sang pila ka mga tawo si Gamayo. Sa karon suno sa police official wala pa sang may nagreklamo nga himata ni Gabayo nga ini ang ginabdak sa Barangay Kabatangan. Samtang nagapatigayon man sila sang close coordination sa iban nga unit para sa validation. As of now po, nag-aanak pa tayo ng in-depth investigation kung ano po yung katotohanan at meron pong lumitaw na ganitong alleged abduction. Actually po, nagpunta lang po sila rito sa station for verification. Kung dito po dinala yung kamag-anak nila na accordingly meron pong warrant na sinerve ng ibang unit. Nabatian si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief sa Talisay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon, makabombo inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Webes petsa 24 sa bahin sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ato sa nga Christmas countdown, 31 dias lang ang nabilin na Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakuruman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent over one sa Bacolod. Pasta Radyo. Bombo! Sa ato sa nga Bombo News Analysis. Sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo, pangitaan kuno, paagi. Mga driver sa tradisyonal nga mga salakyan nagasinggitan. Sa palangabuhian sila ang mawadaan kung ang modernisasyon lubos na nga ipatuman anong ipakaon si ila nga mga kabataan. Ginapamilit ginaabis ang gobyerno nga ang tanan sa kooperatiba magpamiyembro kag magbakal sang modernized nga salakyan sa tuman kamahal nga presyo bagay nga mga operator nagaagunto. Kung pamatian ang pahayag ni Councilor Espino, pagitaan nila sang paagi kuno nga mga driver hindi mawadaan palangabuhian agud to pamilya ang mabuhi man. Pagpangita paagi hapos lamang hambalon. Galing basi budlay ini himuon. Kaysa karon wala pa gani nila matumod ang ginasiling nga paagi, samtang sa masunod nga tuig rimalaso na ang ilang nga biyahe. Isa naman bala hindi ka kuris-kuris nga istorya para lamang mapaganagan ang balatyagon nga may kangawa bangod samtang ang paagi wala pa
ang pagdakpanay sa madason nga tuig na. Ang inyong panguna-una pananaw naging padala ni Harold Lacarta sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Isa sa popular nga kalanon sa tion sang Christmas sa Pilipinas, amo ang queso de bola. Wala man sang strong cheese culture sa Pilipinas, kaangay sang France, Switzerland and Italy, apang naluyaga na sa mga Pinoy ang Edam cheese. Ukon mas popular sa tanan bilang queso de bola bangod sa bilog sini nga hugis. Ini ang semi-hard cheese with a bright red wax coating and has a mild taste. Pwede makaon nga pamasawan, ukon i-partner sa pandesal, crackers, ukon ham. This make a queso de bola such a treat. Dali, magbakal na sang queso de bola. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang 6 na rang persons deprived of liberty inirekomend raw ng Department of Justice kay Pangulong Marcos na palayain.
days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita sa Malacanang. Samantala po, mayroong ilang kalansay ang nadiskubre sa construction site dito pa rin sa compound ng Department of Justice. Ang pagbebenta naman ng hindi otorisadong imported na isda gaya ng pampano at salmon sa merkado, ipinagbabawal yan ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ilang fish vendors umalma. Itong state of calamity naman idineklara na sa Mandaue City matapos ang malaking sunog. Halos sa 6,000 or 600 pamilya naman itong na-display. At 2 intel officers naman ng Philippine Army patay matapos tambangan ng mga miyembro ng New People's Army sa Negros Occidental. At sa atin pong international news, itong opposition leader na si Anwar Ibrahim itinalaga o itinanghal asahang aabot daw sa 20 billion US dollars o katumbas siya ng 1.1 trillion pesos ang digital economy ng bansa sa pagtatapos ng taong 2020. Nakasaad sa Annual Economy Southern or Southeast Asian Report, ang digital economy ng bansa ay nagtamasa ng paglago ng 22% sa nakaraang taon. Maaari pa rin umabot daw sa 35 billion pesos or US dollars sa taong 2025 at 100 hanggang 150 billion US dollars naman sa 2030 ang Philippine digital economy. Ang mga partikular na sektor ng digital economy ng bansa ay inaasahang magkakaroon din ng makabuluhang paglago sa 2022 katulad na lamang po ng transport at food delivery na aasahan na napapalo sa 1.9 billion US dollars, itong travel 1 billion US dollars, online media 3.1 billion US dollar at maging itong digital financial services na posibleng pumalo sa 6 billion US dollars. Inilarawan din ng ulat ang Pilipinas bilang pangalawa sa pinakamabilis na lumalagong digital economy sa Timog Silangang Asya kasunod ng Vietnam. Dahil dito ang bansa ay tinatayang magiging isang mainit na investment hub sa mga sektor, kabilang na po itong digital financial services na umaakit ng mas maraming mamumuhunan sa darating na mga taon. Nagpahayag ng pagkabahala ang Estados Unidos hinggil sa nangyaring komprontasyon sa pagitan ng mga tauhan ng Filipino at Chinese malapit sa may Pag-asa Island. Ito ang inihayag ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, matapos matanong tungkol sa koordinasyon ng Pilipinas sa gobyerno ng Amerika matapos nga magkaroon ng komprontasyon ang Naval Station Emilio Liwanag ng Pilipinas at Chinese Coast Guard sa Pag-asa Island noong linggo. Una rito inihayag ng Department of Foreign Affairs na nagpadala ang Pilipinas ng note verbal sa China kasunod ng insidente. Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang note verbal ay tutukuyin kung bakit ibang bersyon ng mga otoridad ng China sa insidente kumpara yan sa mga otoridad ng Pilipinas. Itinanggi ng Chinese Embassy naman na puwersahang kinuha ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard ang nasabing bagay at sinabing ito ay ginawa sa pamamagitan ng friendly consultation. Muling iginiit ni Romualdez na ang kamakailang pagbisita ni US Vice President Kamala Harris sa Pilipinas ay nagpakita ng napakalakas na alyansa sa pagitan niya ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa iba pang mga balita, maaring umabot pa sa 600 na persons deprived of liberty o itong tinatawag na PDL ang mai-rekomenda ng Department of Justice para bigyan ng executive clemency ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago matapos ang taon. Sinabi po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na makikipagdialogo siya kay Executive Secretary Lucas Bersamina sa unang linggo ng Disyembre ukol sa mga rekomendasyon para sa naturang clemency. Samantala, inihayag ni Remulla na plano nilang pagdating ng taong 2028 ay mawala na ang New Bilibid prisons. Sa halip, ito ay mapapalitan ng regional prisons upang mas mapalapit itong pamilya ng mga preso at madalaw ang mga ito. Ang problema niya ngayon ng pagkakaroon ng central at mega prison gaya ng New Bilibid prison ay hindi makadalaw ang pamilya ng mga inmate mula sa mga malalayong lugar. Sinabi ni Remulla na hangad niya na maging world class at huwag
mapag-iwanan po ng ibang mga bansa ang corrections system dito sa Pilipinas. Pakinggan pa natin itong naging pahayag ni Justice Secretary Remulla. Ako po'y naglalakbay lagi para sa ating bansa at ang lagi pinag-uusapan ng karapatang pantao. At isa ito sa pinag-uusapan lagi sa buong mundo, ang karapatan ng tao makalaya pagkatapos sa bantayan na kanyang utang sa lipunan. At hindi lang yun, ang karapatan na maipilit naman sa mga taong lugar. At ito po ay ating sinisikap na iayos sa kinabukasan. Kung hindi pinakaabutan ng mga at hindi lang yun, ang karapatan na maipilit naman sa mga taong lugar. At ito po ay ating sinisikap na iayos sa kinabukasan. Kung hindi pinakaabutan ng mga improvement na ating pong ilalagay, pero huwag na hong naisip na makita pa. At sana ito na yung huling makikita natin dito sa Muntinlupa. Huwag na tayo mabalik dito. Yan po si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, ilan kaya itong malalaki pang proyekto ng pamahalaan ang inaprubahan sa pulong dyan sa Malacanang? May buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Mayroong 6 na mga programa ng pamahalaan ang nahimay, natalakay at naaprubahan dyan sa Palasyo Malacanang at sa pulong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At Tito Bombo Gerald, mga kabombo, mga Kastar Nation, ito'y nakapaloob at makakatulong ng malaki sa aspetong pang-ekonomiya ng ating bansa. 6 nga na malalaking proyekto, ito ay nasa ilalim ng National Economic Development Authority o NEDA Board na humarap kanina kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kabilang na rito yung 11.42 billion pesos na Philippine Fishery and Coastal Resilience o FishCore Project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At inaprubahan din ng board ang hiling ng Department of Transportation and naggamitin yung savings para sa pagpapalit ng scope sa loan validity extension para dun sa maritime safety capability ng improvement project na saklaw ng kanilang tanggapan. Aprobado rin na Bombo Gerald, mga kabombo, mga Kastar Nation, ang hiling na 19-month loan validity extension para sa new communication, navigation, surveillance at air traffic management system na bahagi ng mga proyekto. Sa panig naman ng Department of Public Works and Highways ay inaprubahan din ng board ang request ng ahensya na palawigin pa ang 12 buwan na pagpapatupad ng validity of loan para sa Samar Pacific Coastal Road Project. Samantala, itong inaprubahan din yung hiling na palitan ng scope sa paggawa, pagtaas at yung halaga, reallocation, contingency at cost, civil works at category. May kinalaman ito sa Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation at bahagian ng proyekto dun sa Pampanga Bay Project. Samantala, maging ang pagkakaloob ng insentibo, ito'y may kinalaman sa paggamit, pagbibenta at iba pang mga stakeholders na nasa ilalim ng mga proyektong may kaugnayan sa electronic vehicles. Ito'y mga tinatawag na e-vehicles na natalakay din at naaprubahan ng nasabing pulong kay Pangulong Marcos. Kaugnayan, narito ang pagbabahagi ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. The NEDA Board endorsed the EO or Executive Order modifying tariff rates on certain electric vehicles or EVs such as passenger cars, buses, minibuses, vans, trucks, motorcycles, tricycles, scooters, and bicycles, among others, including EV parts and components. In particular, the EO will temporarily reduce the most favored nation or MFN tariff rates to 0% for 5 years and completely built up or CBU units of certain EVs except for hybrid type EVs. It will also implement tariff modification on certain parts and components of EVs from 5% to 1% for 5 years. The NEDA board also indicated that the tariff modifications shall be reviewed after 1 year of implementation with a view to assessing its impact on the development of the EV industry ecosystem. The EO aims to expand market sources and encourage consumers to consider acquiring EVs, improve energy security by reducing dependence on imported fuel, and promote the growth of the domestic EV industry ecosystem.
Bahagi yan ng mensahe nitong si National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. Ibig sabihin na Bombo Gerald, mga kabombo, ay yung tatangkilik ng mga e-vehicles na hindi nag-i-emit ng carbon dioxide na kasing lakas nitong mga ginagamitan ng fuel ay mas sinihimok. Kaya naman ay may mga insentibong nakapaloob doon sa mga bagong panuntunan. At yan ay parte ng paghimok at paghikayat doon sa iba pang mga stakeholders na gumamit ng e-vehicles sa halip na bumili ng mga auto na ginagamitan ng fuel at ito ay mas makakatulong sa kapaligiran na hindi mapabilis yung carbon dioxide emission na nanggagaling dito sa ating bansa, Bombo Gerald. Ang problema, Bombo Dennis, dito siguro sa e-vehicles na ito, sa mga terrain dito sa bansa, kung sakali dahil mahihirapan na itong mga e-vehicles, lalong-lalo na rin dito sa mga long ride, Bombo Dennis. Tama yan. Kaya lang, ito naman ay may mga lugar kung saan sila angkop. At dito sa mga syudad, ay mas lamang yung mga e-vehicles. Kumbaga yung pakinabang, Bombo Gerald. Pero pagdating dun sa mga probinsya, siyempre ibang konsiderasyon. Lalo na yung ahon lusong ang kanilang mga lugar na pinupuntahan. Lalo na yung mga naghahakot ng mabibigat na bagahe ay hindi ubra na e-vehicles yung gamitin. So ito yung mga namamasada, mga naglilibot sa mga syudad, pantay naman halos yung mga kalsada. So pwede yung mga e-vehicles at yan ay hinihimok ng pamahalaan na i-maximize tangkilikin, Bombo Gerald. May mga tumatakbo na ganyan na dito sa Metro Manila, Bombo Dennis. Iwas sa ingay din yan, sa noise pollution, Bombo Dennis, itong paghimok ng pamahalaan na gumamit ng e-vehicles, Bombo Dennis. Kaya hindi lamang air pollution yung tinutugunan, yung noise pollution din. Lalo na dito sa Kalakhang, Maynila, na pagka nagsabay-sabay, lalo na yung may mga motorsiklo na talaga namang parang trumpeta ang tunog ng kanilang mga tambutso, ay talagang grabing ingay ang makakapekto dun sa mga residente na nasa gilid ng kalsada, Bombo Gerald. Pero kung e-vehicles, ito naman ay napakatahimik. Minsan hindi mo namamalayan, may nakalapit na sa iyo. Pero may mga tinitingnan din namang mga aspeto, may mga upside and downside dun sa ilang mga konsiderasyon dito. At yan ay bahagi ng pinag-aaralan ng National Economic Development Authority. Yung time frame na lang siguro, Bombo Dennis, kung ilang years makakamit itong malalaking proyekto na ito na 6, Bombo Dennis? Well, ito ay gustong mangyari sa loob ng termino ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero syempre, yung long term, kasi tulad nung sa subway project, pwedeng masimulan siguro sa later part ng kanyang termino, pero hindi garantiha na ito ay ganap na may isa sa katuparan. Kumbaga, yung full implementation, syempre. Pero sabi ng Malacanang, ito naman ay pakinabang para sa sambayan ng Pilipino at hindi para sa itong nakaupong administrasyon lamang, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, ilang kalansay itong natagpuan sa hinuhukay na bahagi po ng compound ng Department of Justice dyan sa Padre Faura sa Maynila. Na-discover itong mga skeletal remains sa nagpapatuloy na excavation para sa itatayong gusali po sa Department of Justice. Sa ngayon ay sinusuri na daw ng National Bureau of Investigation at ng mga opisyal ng Department of Justice ang isang bungo o skull na kasama ng mga labi. Nagpapatuloy din ang investigasyon at ipinauubaya na raw ng Department of Justice sa National Bureau of Investigation Forensic Team itong pagsusuri sa mga nadiskubreng kalansay. Kabilang dito yung pagdetermina sa dahilan ng pagkamatay ng mga biktima na nakalibing nga dito pa rin sa compound ng Department of Justice. Sa iba pang balita, malaking tulong sa ekonomiya ng bansa ang tumataas na bilang ng mga working age Pinoy kahit bumabagabag pa rin ang epekto ng lockdown dulot ng COVID-19. Base pa sa Philippine Statistics Authority 2022 Census of Population and Housing, mahigit kalahati o 69.40 million sa 2022's total population na nag-edad sa 15 hanggang 64 years old ang working age bracket.
Dahil dito, positibo ang Commission on Population and Development na magbibigay ito ng oportunidad upang ma-elevate ang socio-economic conditions ng bansa. Ngunit sinabi ng officer in charge, Executive Director ng Kagawaran na si Lolito Tacardon na kailangan ng pamalaan na magbigay ng consistent stream ng quality jobs at angkop na palakasin ang mga ito upang makuha nila ang mga kinakailangang kasanayan sa kinakailangan naman ng mga industriya. Ito anya ay dapat gawing prioridad upang hindi makaligtaan ang pagkakataong mapabilis ng socio-economic growth ng bansa upang higit pang mapabuti ang kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Yun pong implementasyon naman ng Phase 3, itong final phase sa toll interoperability project ng gobyerno. Wala pang eksaktong petsa raw kung kailan sisimulan. At pa-report si Bombo Annalise Soberano. Wala pang eksaktong petsa kung kailan sisimulan ang implementasyon ng Phase 3 o ang final phase sa Toll Interoperability Project ng gobyerno kung saan ang mga motorista ay gagamit na lamang ng iisang RFID sticker at iisang RFID wallet para sa cashless payment kapag gagamit ng expressways regardless kung sino ang operator. Ito ang inihayag ni Caloocan Representative Dean Asistio, Vice Chairperson ng House Transportation Committee, kaugnay sa isinagawang pagdinig kanina. Sinabi ni Asistio, batay sa paliwanag ng mga concessionaires at toll operators, ang dahilan ng delay sa implementasyon ng toll interoperability project sa Phase 3 ay dahil sa COVID-19 pandemic. Sanhi din ng delay ang hindi nakakabasang scanner sa RFID stickers na ginawa ng iba't ibang suppliers. Dagdag pa ng mambabatas, sa darating na January 2023, sisimulan na ang Phase 2 project. Kaya walang petsa kailan sisimulan ang Phase 3. Binigyang diin ni Asistio na mahalaga na magkaroon ng iisang RFID sticker at iisang RFID load wallet para hindi malito ang mga motorista. Pakinggan natin ang pahayag ni Caloocan Representative Dean Asistio. Ang Phase 1 ay ang pagpapatupad ng 100% contactless at cashless sa pagbabayad sa mga toll fees. Ang Phase 2 naman ay ang paggamit ng iisang RFID sticker, ngunit mayroon pa ring dalawang RFID wallet na naglalaman ng load para sa pagbabayad sa mga partikular na toll plaza. At ang Phase 3 ay ang paggamit na ng iisang RFID sticker at wallet para sa lahat ng toll expressways. Taong 2020 pa natin sinimulan ang Phase 1, ngunit ngayon pa lamang sinisimulan ang Phase 2. The Department of Transportation gave their word for the immediate implementation of the Toll Interoperability Project in 2017. Marami po sa ating mga motorista ang umaasa na maisakatuparan ng proyektong ito upang mas maging maganda ang daloy ng trapiko sa ating bansa kapag nasimulan na ang Phase 2 hanggang matapos ito hanggang papunta sa Phase 3. Samantala, siniguro naman ng Department of Transportation ang implementasyon sa Phase 3 ay hindi din nabubulok. Dumalo sa pagdinig ng House Committee on Transportation ang mga concessionaires at toll operators, ang San Miguel Corporation para sa SMC Tollways at SLEX, Metro Pacific para sa NLEX at MCX Tollway Incorporated. Sa kabilang dako, siniguro naman ni Department of Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Mark Pastor, na nakatakda pang magpulong ang board para talakayin ang pagpapatupad sa Phase 3 project. Pakinggan natin ang pahayag ni DOTR Undersecretary Mark Pastor. May I undertake at this point, Mr. Chair, that once we convene again for the next meeting, next board meeting, next board meeting, Mr. Chair, that once we upon the technical working group and again the concessionaires next board particular meeting, timeline already, so that we can also submit the technical working group and with the concessionaires a particular timeline already. There are certain so that we can also submit it at the soonest to this honorable committee, Mr. Chair, and can only be resolved upon implementation of Phase 2. Technical issues that through this honorable committee can only be resolved upon implementation of Phase 2 by February. We undertake because the Phase 2 will start on January.
formally. By February, we will submit a report. February, because we also undertake the Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 20 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Tiwala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa liderato ni Secretary Renato Solidom sa Department of Science and Technology sa harap ng isinusulong ng kanyang administrasyon na palakasin ang science and technology ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos, sa ilalim kasi ng pamumuno ni Solidom sa ahensya ay makakamit ang target ng bansa na magiging isang Center for Excellence ang Pilipinas sa research and development. Kasabay nito ay ang pagtiyak ng Chief Executive ng kanyang buong suporta sa lahat ng inisyatibo ng kagawaran na may kinalaman sa science at technology. Lalo't target din anya ng pamahalaan na makamit sa lalong madaling panahon ang magandang bukas ng bansa sa larangan ng agrikultura. Binigyang diin din ng Pangulo na innovation na ang labanan at ito na ang magsisilbing lifeblood of survival sa mga darating na panahon. Si Solidom na isang geologist at kilala sa pagbibigay ng update sa tuwing may mga aktibidad ng iba't ibang mga bulkan sa bansa ay mahabang naglingkod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS hanggang sa italaga ni Pangulong Marcos bilang Secretary ng Department of Science and Technology nitong nakaraang buwan ng Agosto. Samantala, pinawi ngayon ng Department of Health o DOH itong pangamba ng ilan na isasara sa publiko itong National Kidney Transplant Institute o itong NKTI dahil sa punuan na ito. Sinabi po ni Department of Health Officer in Charge at Undersecretary Maria Rosario Vergere na gumagawa na sila ng paraan upang hanapin daw hanapan ng malilipatan na ospital ang mga pasyente na hindi naman kailangan ng emergency service. Ang sitwasyon umano ng naturang paggamutan ay walang kinalaman sa pagtaas ng COVID-19 patients. Bagkus ito ay dahil sa pagdami ng mga nais sumailalim sa dialysis. Tumaas daw ang kaso ng leptospirosis na dinadala sa naturang ospital na naging sanhi para makadagdag pa sa dami ng mga pasyente. Sa ngayon, on top of the situation na raw ang Department of Health para tulungan naman ang mga pasyente na mailipat sa ibang paggamutan. Inatasan na umano ni Vergere ang Tala Hospital sa Caloocan City maging itong E. Rodriguez Hospital sa Marikina City at East Avenue Medical Center sa Quezon City para tanggapin ang mga pasyente po na nanggaling dito pa rin sa National Kidney Institute. Sa dagdag pang balita, Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte pinangunahan ang pagtatapos ng selebrasyon ng National Children's Month at pagbubukas ng ligtas na espasyo o safe space para sa mga kabataan. May detalye si Bombo J.C. Galvez. Pinangunahan ngayong araw, Nobyembre 11 ni Vice President Department of Education Secretary Sara Duterte at DepEd Child Protection Unit kasama rin ng mga miyembro ng DepEd Executive Committee ang pagtatapos ng selebrasyon ng National Children's Month sa bansa. Sa culmination, inihayag din ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte ang usapin kaugnay sa ligtas na espasyo o safe space para sa mga kabataan, lalo na hindi bukas ang isipan ng mga kabataan pagdating sa sex education and other related issues na laganap sa iba't ibang lipunan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte. Mahalaga ang araw na ito, hindi lang dahil tayo ay nagdiriwang sa pagtatapos ng National Children's Month, kundi dahil ang Department of Education ay may ihandog na regalo para sa ating mga kabataan. Ito ang regalo ng pagkakaroon ng ligtas na espasyo o safe space para sa ating mga kabataan. I was introduced to the Child Protection Unit noong mga unang linggo ko dito sa Department of Education. So I started going around the compound of the DepEd Central Office and then went up and down our buildings, and then I found this little tiny space doon sa Bonifacio Building, and may nakalagay doon na Child Protection Unit. And I was happy nung nakita ko na merong Child Protection Unit
ang Department of Education because child protection is really very close to my heart. Yan ang bahagi ng pahayag ni Vice President and DepEd Secretary Sara Duterte. Ang ligtas na espasyo o safe space ay isang lugar kung saan ang isang tao ay dapat na iginagalang at maaaring ipakita at ipahayag ang kanilang tunay na sarili, gayon din kung saan mayroong pangangalaga, sistema ng pagsuporta, pagiging sensitibo, pagkakapantay-pantay, walang pag-uusga at walang diskriminasyon sa kasarian, edad, lahi, katayuan sa lipunan at mga karanasan. Dagdag pa, ilang kasapi ng gobyerno para sa kapakanan ng mga bata bukod pa sa Department of Education o DepEd ang nagdiriwang na National Children's Month ngayong Nobyembre. Tampok din sa pagdiriwang ang mga talakayan sa pag-unawa sa konsepto sa sarili ng mga mag-aaral, gayon din kung paano makaiiwas sa bullying, ligtas na espasyo sa paaralan sa paraang pagkatuto at child participation and youth concerns in child protection. Ang selebrasyon ngayong taon ng National Children's Month ay nakapokus sa kalusugan, kaisipan at kapakanan ng bawat bata. Saklaw nito ang 4 na kategorya ng mga karapatan ng mga bata. Ang unang linggo ay ang tinatawag na survival rights, ikalawang linggo ay ang development rights, pangatlong linggo ay ang participation rights, at ika-4 at huling linggo ay ang protection rights. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala po, pinaalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga employer na dapat ibigay daw itong 13-month pay ng kanilang mga empleyado hanggang Disyembre 25 po yan. Sinabi ni Labor and Employment Assistant Secretary Dominic Tutay na ang 13-month pay na dapat matanggap ng isang empleyado ay katumbas po yan ng isang buwang sahod kung nakakumpleto ng isang taong pagtatrabaho. Nilinaw din ang opisyal na magkaiba itong 13-month pay dito pa rin sa tinatawag na Christmas bonus. Hindi naman anya obligadong magbigay ng Christmas bonus sa mga employer dahil ito ay isang uri lamang ng pasasalamat sa mga empleyado lalo na kung maganda ang naging income ng kumpanya. Sakaling mabigo naman ang mga employer na magbigay ng 13-month pay ay maaring magsumbong sa Department of Labor and Employment itong mga empleyado. Hiniling ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimolya sa National Bureau of Investigation na makipag-ugnayan sa pamilya ni Bureau of Corrections Senior Superintendent Ricardo Zulueta dahil pa rin o sa patuloy na pananahimik nito. Kung maalala sa sinagawang preliminary investigation sa Department of Justice kahapon, hindi dumalo at walang counsel si Zulueta na sinasabing isa sa mga mastermind sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Lumalabas na nagtatago na si Zulueta noong unang linggo pa ng buwan ng Nobyembre. Kung maalala, naghainan ng 2 bilang ng reklamong murder ang Philippine National Police at National Bureau of Investigation laban kay Zulueta at suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Kung si Lapid ay binaril patay sa loob ng kanyang sasakyan sa Las Piñas City noong October 3, si Villamor naman ay namatay sa New Bilibid Prison. Sa isinagawang autopsiya naman ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun sa bangkay ni Villamor, lumalabas na mayroon itong history ng asphyxia by plastic bag suffocation. Isasagawa naman ang susunod na hearing sa Lapid case sa December 5. Samantala itong pagbebenta ng hindi otorisadong imported po na isda gaya ng pampano at itong salmon sa merkado, ipinagbawal po yan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at yung ilang vendors. Ano kaya yung reaksyon dito? May buong detalye dyan si Bombo Everly Rico.
Pinaigting pa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang kampanya laban sa pagbebenta ng imported na isda na hindi otorisado sa merkado. Ngayong araw ay nagsagawa nga ng inspeksyon ang BFAR sa Commonwealth Market sa Quezon City kung saan nadiskubre ang ibinibentang mga inangkat na isda gaya ng pampano, salmon at squid o pusit. Paliwanag kasi ng BFAR na sa ilalim ng Fisheries Administrative Order 195 na nilagdaan mula pa noong 1999 nakasaad na tanging sa mga canning at processing industry at institutional buyers lamang gaya ng hotels at restaurant ang binibigyan lamang ng permit upang bumili at magbenta ng imported na isda gaya ng salmon at pampano. Ang pagbebenta naman ng imported na isda sa mga palengke na inangkat sa bisa ng Fisheries Administrative Order 195 ay ipinagbabawal dahil nakakasama din ito sa lokal na industriya ng isda sa bansa. Kung kaya't hinihimok ang mga fish vendors sa mga palengke at supermarkets na tangkilikin ang mga lokal na produktong isda. Kaugnay nito ay tinungo naman ng Bombo Radio News Team ang isa sa malaking public market sa Metro Manila kung saan umalma at nabigla ang ilang mga nagbebenta ng isda matapos malaman na ipinagbabawal ang pagbebenta ng imported na isda gaya ng pampano at salmon sa merkado. Isa lamang ang pampano sa kanyang ibinibentang isda. Kinumpirma nito na imported o inangkat ang kanyang ibinibentang pampano. Kinukuha ang kanilang supplies ng isda na nagmumula pa sa Navotas. Subalit hindi nito alam kung saang bansa inangkat ang benta nito. Subalit sakali mang ipagbawal ng tuluyan ang pagbebenta ng pampano sa merkado ay hindi naman ito gaanon anyang maapektuhan. Di ko pa din alam yan Di ko pa din dyan alam. May nag-ano lang sa amin yan, may naghatid. Deliver. Di ko po alam kung saan galing. Amo ko yung ano niyan, kumukuha. Kunti lang. Ano lang kasi sa amin yan mga 3 box dumadating sa amin. Yung ano niyan, 1/4 75, kalahati 150, 1 kilo 300. Ikinagulat naman at ikinalungkot ng nagbebenta ng salmon na si Eric Makeda ang balitang ito dahil anya mawawalan ito ng hanap buhay gayong ito lamang ang kanyang ibinibenta. Ano po lang namin dyan, deliver lang po, may tawag lang. Tumatawag lang po sa amin yung ano niyan. Di ko rin po alam kasi ano rin ako, patinda lang din sa akin. Pero salmon po yan. Siyempre hindi po, kasi mawawalan tayo ng trabaho sa araw-araw, sa hanap buhay. Siyempre kami rin po mawawalan ng trabaho. Kasi kami lang nagtitinda ng mga ganyan. Salmon at saka belly po, ma'am. Naubos naman po. Saglit lang naman yan. Isang araw lang. Kasi masarap po yan, ma'am, pang sabaw-sabaw sa mga paghalo. Katulad pagka dyan, December, malamig ang panahon. Talagang masarap ngayon magsabaw sa mga sinigang sa mga ganyan. Wala po. Kung ayun po ang pinag-aral sa atin, susundin po natin yun. Kasi para wala pong Wala naman po kasi ako katulong din lang po ako dito Kung mawala yung salmon, wala rin po kaming trabaho, wala rin po kaming hanap buhay, pag ganyan. Sa ngayon, ang mga pinapayagan na ibenta sa mga palengke ay ang mga imported na round scad o galunggong, hasa-hasa, tulingan, mackerel at moonfish na mayroong local transport permit at import permits para matugunan ang gap sa supply ng isda sa gitna na rin ng umiiral na close fishing season na magtatagal pa hanggang sa katapusan ng Enero ng taong 2023. Sa ngayon, magtutuloy-tuloy itong pinaigting na informative drive ng BFAR sa mga fish vendors sa merkado sa Metro Manila hanggang sa Disyembre 3 para maibenta pa ang kanilang mga bentang imported fish. Subalit simula naman sa Disyembre 4 ay kukumpiskahin na kapag may mga mahuli pang mga vendors na nagbebenta ng mga imported fish na hindi otorisado. Nagbabala din ang BFAR na maliban sa pagkumpiska ng mga isda, ang fish vendors at importers ay pagmumultahin at sasampahan ng kasong administratibo o kaya naman ay kriminal.
Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Nagpapatuloy na po itong laban ng national team ng Switzerland at itong Cameroon na dyan pa rin sa FIFA World Cup. At ano na kaya itong nangyari sa panukalang pagbibigay ng Filipino citizenship dito pa rin kay Justin Brownlee, yung PBA player po ito. May report si Bombo Victor Liantino. Kasalukuyan ngayon naglalaro ang national team ng Switzerland laban sa kupunan ng bansang Cameroon sa nagpapatuloy na International Football Federation o FIFA World Cup 2022. Live na live yan dito, Bombo Gerald, sa Al Hanoub Stadium sa bansang Qatar. Base sa aking nakikita, Bombo Gerald, ay nakasuot ng red jersey itong kupunan ng Switzerland, samantalang nakasuot naman ng green jersey itong kupunan naman ng Cameroon. Ito ang unang pagharap ng dalawang underdog sa Group G ng World Cup matapos manguna sa kasalukuyang rankings ang national team ng Brazil na may kabuang score na 1,841.30 points. Hindi naman makapaglaro para sa Swiss team na si Vladimir Petkovic at sa unang pagkakataon nga ay pangungunahan ni Murat Yakin ang kupunan ng Switzerland sa pinakaunang Group G match. Nanatili pa rin ang Switzerland sa ika-15 na pwesto sa pangkalahatang rankings habang ang Cameroon naman ay nasa ika-43 na pwesto. Matatanda ang tinalo ng Ghana ang Switzerland naman sa isang friendly match noong nakaraang linggo. Hanggang sa ngayon, hanggang sa sandaling ito, Bombo Gerald, ay wala pa rin nakakakuha ng puntos sa magkabilang panig. Maghaharap din mamayang alas 9 ng gabi, oras dito sa Pilipinas, ang national team ng Uruguay laban naman sa South Korea. Samantala, naiakyat na sa plenaryo ng House of Representatives ang panukala para maging Filipino citizen si Justin Donta Brownlee. Ito ay matapos inaprubahan sa ikalawang pagbasa sa pamamagitan ng Viva Voce voting. Sa sandaling magpatibay ang Philippine citizenship ni Brownlee ay maaari na itong makapaglaro para sa Gilas Pilipinas basketball team sa susunod na taon. Sa ilalim ng panukala ay manunumpa ng katapatan si Brownlee sa Republika ng Pilipinas. Ang Oath of Alliance na ito ay irerehistro sa Bureau of Immigration at saka siya bibigyan ng Certificate of Naturalization. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Plano ng Philippine Statistics Authority na mag-issue ng natatanging Philippine Identification System number sa lahat ng mga nagparehistro ng unang quarter ng 2023. Ayon pa sa Registration Officer in Charge ng Kagawaran na si Engineer Fred Soliesta na 71.1 milyong Pilipino na ang nakarehistro para sa National ID na may 25 million physical card na ang naibigay. Nag-iiwan ito sa ehensya ng humigit kumulang 50 million physical cards na backlog. Ngunit tinutugunan nila ito sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga nagparehistro ng isang e-Phil ID o Electronic Phil ID, isang printed digital ID na may security features. Dagdag pa ni Soliesta, nakapag-issue na sila ng 3.6 milyong e-Phil ID habang nakabinbin ang paglapas ng physical national ID. Target nila makabuo ng kabuang 20 million sa susunod na buwan. Nauna nang inihayag ng opisyal na maaari nang ma-download sa pamamagitan ng cellphone ang Philippine National ID habang hinihintay ang delivery ng physical ID.
Samantala po itinanghal si Rear Admiral Toribio Adasi Jr. bilang bagong Philippine Navy Flag Officer in Charge. Ang Navy Vice Commander na si Rear Admiral Cesar Bernard Valencia naman ang nagsilbing Acting Chief simula noong Setyembre 9. Bago ang kanyang bagong post, si Adasi po ang commander ng Naval Forces ng Western Mindanao. Si Adasi ang kauna-unahang hepe ng Navy na nagsilbi sa isang fixed term. Ayon yan po, 3 taon ayon sa itinakda pa rin base sa itinakda ng Republic Act No. 11709. Ang Chief of Staff naman ng itong Armed Forces of the Philippines na si Lieutenant General Bartolome Bacaro ang pinakaunang panauhing pandagal sa seremonya ng Chains of Command sa punong tanggapan po yan ng Philippine Navy sa Maynila. Inihayag din ng Armed Forces of the Philippines ang paglalagay noong Miyerkules ni Major General Arthur Cordura bilang bagong Vice Chief of Staff nito. Pinalitan niya si Vice Admiral Romel Anthony Reyes, itong Armed Forces of the Philippines Deputy Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na humawak sa posisyon sa acting capacity kasunod na rin ng pagre-retiro ni Lieutenant General Erickson Gloria noong Setyembre. Si Cordura po ay miyembro ng Philippine Military Academy Bikislahi Class of 1990 at nagsilbi sa iba't ibang staff at command na functions sa Philippine Air Force. Sa dagdag pang balita, bagong police mobile ambulansya, armas at iba pa ibinidaya ng Philippine National Police. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bomba Marlene Padierno. Ibinida ng Philippine National Police ang mga bagong kagamitan na kanilang binili tulad ng police mobile, ambulansya, mga armas at iba pa para sa mga kawani ng pambansang pulisya sa buong bansa. Ayon sa pulisya, ito ay bahagi ng kanilang modernization program ng Philippine National Police para sa kanilang mga operasyon at pagtupad sa tungkulin. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP o Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azarin Jr. na ang makabagong kagamitan na ito ay talagang epektibong magagamit ng mga pulis para sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa komunidad. Aniya, ang pamamahagi rin ng mga kagamitan na ito sa mga police station sa iba't ibang panig ng bansa ay napapanahon din dahil sa nalalapit na holiday season. Kung kaya't patuloy ang kanyang panawagan sa buong hanay ng kapulisan na patuloy pang paigtingin ang police visibility sa lahat ng area of convergence kasabay ng paggamit ng maingat at tama sa mga bagong biling kagamitan na ito dahil ang pinambilian niya dito ay bahagi ng buwis ng taong bayan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azarin Jr. Sa hapon pong ito, tamang-tama lamang po na nagkaroon po tayo ng blessing and sooner this will be followed by the distribution of the different patrol vehicles as well as the ambulances because this is very timely as we anticipate the forthcoming holiday season. So by next week, mag-December na po tayo. Lagi po nating panawagan sa ating mga kapulisan sa buong Pilipinas. Sana ay patuloy po silang magsipag. Sana ay yung police presence po nila sa lahat po ng mga convergence areas, sa mga mall, sa mga busy streets po, dapat po nakikita po ang ating kapulisan, nagpapatrolya, foot patrolman, bike patrolman o mobile patrol, kailangan ay nakikita po ang presensya ng ating kapulisan. Let us continue to show the people that we are sworn to serve and protect, that their PNP is everywhere in the different streets, on call anytime, 24/7 po. So sa pagdating po ng pagtatapos po ng taon na ito, pagtulong-tulungan po natin yung ating mga kapulisan, let us maximize our deployment in the field para nang sa ganon ay maramdaman po ng taong bayan na sila po ay ligtas, sila po ay merong community na mapayapa na kung saan makakapag-celebrate po sila ng Kapaskuhan na babalik po sa dati. Sa
Sa datos, nagkakahalaga sa 761.2 million pesos ang biniling kagamitan ng Philippine National Police sa ilalim ng Capability Enhancement Programs ng pulisya mula taong 2019 hanggang 2022. Binubuo ito ng 130 personnel carrier, 41 units advanced life support ambulance, at iba pang all-purpose vest, 212 units of 5.56mm light machine gun, at 8,001 units ng 9mm striker-fired pistol. Ipamamahagi ang mga bagong patrol vehicles sa Provincial Mobile Force Company at Municipal Police Stations, habang ang mga ambulansya naman ay mapupunta sa PNP Health Service at ibibigay naman sa mga high-risk police stations ang mga bagong biling all-purpose vest, at sa bawat police station naman sa buong Pilipinas mapupunta ang mga bagong biling baril. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Sa dagdag pang balita, local government unit ng Amlang kinundi na ang panluloob ng organized robbery group na nagresulta ito sa pagkamatay ng 6 katao, kabilang isang pulis. Ang klase naman sinuspinde rin. May pagulat ang Bombo Radio Crunedal. Mahigpit na kinundi na ng local government unit ng Mlanga, North Cotabato ang nangyaring panloloob ng pinaniniwalaang organized robbery group sa isang kainan sa barangay Bagong Tapay, Mlanga, North Cotabato na nauwi sa enkwentro at nagresulta sa pagkamatay ng 6 na persona, kabilang na ang 4 na holdapper, isang pulis at isang sibilyan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Vice Mayor Joselito Piñola, ang Vice Mayor ng Mlanga, North Cotabato, ikinalulungkot nila ang nangyari, lalo na at may namatay na sibilyan at isang pulis. Ayon pa kay Piñola, maliban sa 4 na mga nasawi, may mga nakatakas pa na mga suspect na dapat mahuli sa mas madaling panahon. Sa ngayon, wala pang identity ang 4 na mga suspect dahil walang pagkakakilanlan ang mga ito. Habang ang isang sibilyan na namatay ay binaril ng mga suspect matapos na agawan ng motorsiklo at ginamit na getaway vehicle. Malungkot din na inihayag ni Piñola na ang nasawing pulis na nakipaglaban sa mga sospek na kinilalang si Police Staff Sergeant Rudy Veruna Amihan Jr. ay malapit sa kanya at naging close-in bodyguard din nito. Kaugnay sa nangyari, nanawagan ngayon ng opisyal na kilalanin at imbestigahan ng mas malalim pa ang pagkakakilanlan ng mga sospek dahil hindi lamang pagnanakaw ang pakay ng mga ito, kundi kayang pumatay ng mga sibilyan. Samantalang kinansila din ang pass sa lahat ng level ngayong araw dahil sa pangyayari. Which we believe na connected sa isa't isa. So, pwedeng isang grupo. Now, I'm urging the police to dig deeper on this group. Are they individual hold-uppers or they are now organizing a group to engage into criminalities, hold-upan or mga gun for hire or pagnanakaw ng motor? Si Vice Mayor Joselito Piñola, ang Vice Mayor ng Mlanga, North Cotabato, sa panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mahal Kabayaw para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at consist number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report.
intel officers ng Philippine Army patay matapos tambangan ng mga miyembro ng New People's Army sa Negros Occidental. May buong detalye ang Bombo Radio Bacolod. Patay ang dalawang mga intel officers ng Philippine Army matapos na mga pinaniniwala ang mga miyembro ng New People's Army sa barangay Kamindangan, Sipalay City, Negros Occidental, alas 10:30 kaninang umaga. Ang dalawang mga biktima ang kinilalang sina Sergeant Reggie Glendro at Staff Sergeant Ken Camilan, parehong mga miyembro ng 47 Infantry Battalion Intel Operative sa barangay Haba, Kanduni, Negros Occidental. Sa panayam ng Bombo Radio kay Brigadier General Leonardo Peña, commander ng 302nd Infantry Brigade, papunta sana sa sitio Cambugiot ang mga biktima sakay sa motorsiklo dahil sila ang magsasagawa ng operasyon ng sila ang bigla na lamang pinagbabaril ng apat na pinaniniwala ang mga miyembro ng CPP-NPA terrorist o CNT. Agad namang tumakas ang mga suspect sakay ng dalawang motorsiklo, nakita na lamang naduguan at wala ng buhay ang mga biktima katabi ang kanilang motorsiklo. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang hot pursuit operation ng mga militar. Yung tropa na yan ay naka-base dito sa may District 6 of Negros Occidental and particularly in Sipalay area. And as advised to me or reported to me by the battalion commander, natas itong dalawang sundalo to conduct coordination for their upcoming local peace engagement in Sipalay area. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Gris Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Ang Cebu Capital naman nakipagpulong sa mga stakeholders upang matugunan ang usaping pangkalikasan sa nangungunang tourist destination sa Cebu. Mga iligal na struktura sa Santa Fe Isla ng Bantayan, ipinag-utos naman ang demolisyon. May pagulat ng Star FM Cebu. Nakipagpulong sa Cebu Governor Gwen Garcia sa mga private structure owners at resort owners ng Santa Fe sa Isla ng Bantayan para matugunan ang mga paglabag sa easement measures sa paboritong tourist destination sa hilagang bahagi ng Cebu. Ayon sa data na iniharap ng Provincial Environmental and Natural Resources Office, may kabuuang 279 na mga istruktura at 3 coastal barangays ang nakikitang lumabag sa 20-meter easement zone. Inamin din ng mga operator ng resort na nagtayo sila ng seawall sa loob ng easement zone upang maiwasan ang pagguho ng pinong buhangin mula sa kanilang mga properties. Sinisipa ng mga ito ang itinayong daungan sa isla bilang pangunahing dahilan ng soil erosion na lubhang nagpapababa sa halaga at kagandahan ng lugar sa tabing dagat. Pinagbigyan naman ng gobernadura ang kahilingan ng mga operator ng resort na hindi sirain ang kanilang mga seawall o coastal protection barrier hanggang sa matapos ang port reconstruction. Samantala, naglabas ng executive order si Garcia na nag-uutos ng pagdemolish sa mga abandoned, unoccupied, dilapidated, ruined, and obsolete illegal structures sa loob ng tinukoy na easement at foreshore zone ng Barangay Pook, Poblasyon at Talisay, ang munisipalidad ng Santa Fe. On or before December 8. After December 8, I will ask the PNP to conduct inspection. An inspection together with the local government unit of all other remaining structures. So I hope that you will also answer to your own responsibilities. Okay? What we agreed upon also is, please secure the necessary permits. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Jam Garnet nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ang Iloilo City nakapagtala na rin daw ng kaso ng African Swine Fever. May buong detalye po dyan, may report ang Bombo Radio Iloilo. Nakapagtala na ang Iloilo City ng pinakaunang kaso ng African Swine Fever. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na nagsagawa na ng quarantine measure sa loob ng Zone 5 Barangay Takasaro, Iloilo City kung saan naitala ang pinakaunang kaso ng African Swine Fever sa lungsod. Ayon kay Treñas, nakatanggap siya ng ulat mula sa Department of Agriculture na sa 17 mga samples, isa ang nagpositibo sa African Swine Fever. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang African Swine Fever Task Force ng lungsod sa mga barangay officials upang matiyak na nasusunod ang protocols.
Tiniyak naman ng alkalde na mabibigyan ng financial assistance sa mga apektadong hog owners. Nagsagawa na rin anya ng disinfection sa Iloilo City Slaughterhouse kung saan kinakatay ang mga baboy sa lungsod. Sa mga public markets naman, maigpit rin na ipagbabawal ang pagpasok ng mga baboy mula sa mga lugar sa Iloilo City at Iloilo Province na apektado ng African swine fever. May isa ka-positive sa ASF sa Zone 5 Takas. Sa 17 ka-samples, isa ang nag-positive. We have already put into place the quarantine measures. We are working together with the barangays and we will continue to make sure na ang baboy within the 500-meter radius makatay. We are making this announcement to inform everyone. And again, I'm showing to you the report which we just received. Sa 17 samples, isa ang nag-positive. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Hinirang na punong ministro ang pinuno ng oposisyon ng Malaysia na si Anwar Ibrahim natapos sa loob ng isang araw ang hindi pagkakasundo sa politika pagkatapos ng inconclusive polls. Sa isang payag na nilabas pagkatapos isaalang-alang ang mga pananaw ng kailang Royal Highness, the Malaya rulers, nagbigay ito ng pahintulot na italaga si Anwar Ibrahim bilang ika-10 punong ministro ng Malaysia. Ang koalisyon ng Pakatan, Harapan o Alliance of Hope ni Anwar ay nanalo ng pinakamaraming pwesto, 82 sa isang anti-graft message, ngunit kulang sa kinakailangang 112-seat majority. Ang Perikatan National Alliance Bloc naman ni dating Prime Minister Muhyiddin Yassin, isang koalisyon ng mga konserbatibong partidong Muslim-centric, ay nakakuha naman ng 73 votes. Wala rin man sa dalawang pangunahing alyansang pampolitika ang nakakuha ng mayorya ng 222-seat lower house. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 56 pesos 78 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos 31 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos 54 centavos, ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos at 22 centavos, habang ang euro 59 pesos at 47 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities,
but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Kastar Nation, alam niyo ba kung ano ang pinaka-popular na tradisyon ng Pasko sa Mexico? Ito ay ang 9 Posadas of Advent. Ang Posadas ay mga social gathering ng Pasko na may pagkakaiba ng tradisyonal na nagaganap bawat gabi mula December 16 hanggang December 24. At alam niyo ba kung ano ang tawag sa Christmas sa Mexico? Ito ay Las Posadas. Mga kabombo at Kastar Nation, sa ating Christmas countdown, 31 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa aton sa mga kabombo ka Star Nation, may 31 dias na lang nabilin na Pasko na. Manabugid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 4 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, kabilog nga kalibutan. Nagapalag na ang palatuntunan Zona Libre. Karon nga daw sang Huwebes sa Petsa 25 sa bahin sa bulan niya sang Nobyembre 2022. May kompanya lagad Bombo Ponce Espino. Tuptup kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa praka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, piraka madragkuan nga mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Labing talopang doon, piraka madragkuan nga mabalita sa subong sa ring daw. Duha ka mga ental operative siya makabanan sang Philippine Army. Sa makabanan ginlutang patay dito sa bahin sang Barangay Kamindangan sa bahin sang syudad sang Sipalay. Iniduwa asign sa bahin sa 47th Infantry Battalion, no? Nga ginkilala kay Sergeant Reggie Glindro kag Staff Sergeant Kin Camilan. Mga miyembro sa 47th IB, no? Ental operative siya mga kabay kay gipahayag ngati ini sila kuntani, no? Ang magapalagan sa operasyon, no? Sang sila ang gi-ambush sang apat nga militar makatapos sang CPP NPA terorista. Sini iya gilamang iya makabanan nga adaw. So di wala sa gyapon sang untat, no? Ang ining pinatsanay, no, sa bahin niya sa pila ka mga katapo sa rebuilding New People's Army kag sa partman, no, sa aton sa ring mga rebelde. Tingin na confirm ta pa ni karon, no, kay ti sa part sa mga rebuilding New People's Army daw may ara na sang pahayag kag statement talin sa ila nga kuno sila ang may kimuan sini. So ang kabuhi o kon ang ining seguridad, no, sa aton mga ental operatives ba na, no, why gid yan nakabalos,
Sa bagay, ti kung ambush yung type yung makabang. Pero until now, do, hindi pa gini ma-confirm, ha? No, ambush ang ining tabo kay nga way gidi nakabalo sabi. No, ang ining nasambit nga mga biktima. Kung sa bagay, ti kung ambush, bantayan, ginabantayan ka na ng daan mo. No? So, kaya ang tendency, ti pagpadulo mo kung ginaparakan ka pa sa utang, hindi ka na dayon niya balos o patay, no? Ini makabanan ang duha ka mga intel operative sa 4th 7th IB. Sinugid bala ang responsable sa makabanan sa siniyang nga natabo kay ti kun shooting natabo ti dapat may pagbayloan na isang lupoki, no? O pero galing kay ti unidentified man sa gapon kag ginapatihan man, no? Nga barabating ng People's Army, unidentified ining mga suspetsado. Kung intel operatives ka bumulit, di ba daw ginawa mo rin katago sa identity mo, no? So, da hindi ka niya makilala yung army ka mo. Hindi kaya makilala ni nga pulis ka mo. Especially kung sa intel ka. Sa part sa mga kapulisan, no? Kung intel kaya, kag pero na, no? Sa prason niya, kag member kapag sa CDO, prason tudo-tudo sa kuana, no? Sa wanted persons. At the same time, iya makabaran sa sining mga mga drug suspects. No, so nagapa-adik-adik man gani ang aton mga kapulisan, no? Kuan pagid na, no? Daw sinda ang paggiho, yabra daw kumuntao daw ordinaryo lagi diya mablang nga tawo. No, so amo man na sa ato sa mga militar, no? To imagine why ni sila nag-uniforme, while sa kapakita ang may armas sila, no? Asin daw civilian gini ang nature nila. No, kamanti ara sa Sentel. Entel na sila, pero daw na intilan pa sila sa marebelde. Rebelde pa yung makabanan ang nakabinta sa ila, no? So, kung sa bagay, ti ining sitwasyon ni makamenter sa bayan sa kampanya, no? Against sa bayan sang insurensiya, ti okay man na, kaisa mabalitaan ta, mga militar man niya, mga NPA mabintahan, no? Liga to ma-series of encounter sa bahin sang no? Sa Gihulngan, o isa to sa mga kagsay mamaylan, no? Isa sa mataas. Kasi ni mana to ka ang sinimana nga naglawig, no? Kada displace ang ato sa makauturan dito sa bayan sang pilak mga barangay na bukid nga barangay sa Mamalan City para lang niya makabanan nga ti operate, no? Ining isa sa mga survey, no? Nga spokesperson sa bayan sa Rolando Gatmaitan Command, no? Sang CPP NPA, no? So kung kaisa NPA man ang mapatay, may raman nga bias man nga mga militar ang mapatay. Pero na sa natabo subong. Anong dugang investigasyon sa mga kabanan sa ato sa ring mga kapulisan sa bayan sa Surad sa Palay angot sa sining nasambit yung insidente. Ano ka matuod nga marebelde manggid ang responsable sa paglutang patay sa sinduwa ka mental operatives sa mga kabanan sa Philippine Army. Samtang dugang pe senaton iya nga mabalita mga kabanan sa ato sa ring palatuntunan ti balaon ta man karon, no? Ang ining kumbagati daw wow mali silingko gani daw kwan kwan ini, no? Daw drama nga klase sa abduction ang natabo iya mga kabanan, no? Sa area sa jurisdiction sa Talisay City Police Station sa Tilikdan niya nga Nobyembre 22 nga konsariente daw wala man iya makabanan sa wala makita sang hangpon, no? Sa bahin sang sining nasabit iya nga kuno biktima o sang abduction, no? So ibalaon natin na dugang iya nga mga follow up sa makabanan ano gablang istorya sini, no? Sa likod iya makabanan sang sining alleged nga abduction. So pamatian tani karon, no? Ang mga istorya dugang investigasyon, no? Sang patrol sa kay Bombo Cherry Grace Santillan kapayag man sang National Bureau of Investigation kon sang NBI. Samtang dugang presidente nga mga balita kami impormasyon sa makabanan may report makaron si Bobo Dines Rubica. Pahayag ni Congressman Chedeng Alvarez, no? Sa ginaduso sang DBM. At the same time, sabay sang nedang imo na lang sub-region instead sang NIR. Di daw amo na nito ligad ang topiko sa kay Governor Bong Lacson kada amo man ginaduso, no? Ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, no? Nga sub-region na lang, no? Instead sang pagsulod naton sa NIR.
Subot silingon may mapagbago pagali, no? Ang matabo dire mga kabanan sa series of deliberations kung matigayo na sa bahin sa House of Representatives with regards siya sa Negros Island Region. Tiara na mga kongresista na aton, no? Pangunahan sa aton 1st District Representative, no? Sa Negros Occidental, Congressman Gerardo Valmarior, no? Ang aton nga 2nd District Representative, no? Si Congressman 3D Marañon, aton nga 3rd District Representative Congressman Alfredo Ocon Francisco Kiko Benitez, aton 4th District Representative, no? Congresswoman Attorney Maria Joliet Ferrer, no? 5th District Representative Congressman Attorney Dino Yulo, kag 6th District Representative, no? Congresswoman Mercedes Alvarez, kag at the same time sa Lone District sa Sudad sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya. So amo ni sila iya makabanan, no? Ang mga kongresista, no, naton nga constituent composed sa Negros Occidental. May na lang ng ibanda nga nagapuro pakilala nga congressman nga ti daw hindi man malabot sa interview daw perte magani kasako, no? Basta mo lang nang na-mention ta, no? Mula nang tagaan ta sa kredito, no? So anyway, mga kabanan sa aton siring nga mga kabombo, speaking sa Negros Island Region daw okay na tutani, no? Tublagati siyempre naka-operate magigita. Pero pagbulos ang bago administration na 2016, kill. Samtang duga pa sa mga kabanan nga mabalita diri man sa aton siring nga palatuntunan, ang latest mga kabanan nga FIFA World Cup 2022 ginapatagan dito mga kabanan sa bahin niya sa area, no, sang sang Qatar. Ning may mga report nga gilinuwa, no, sa bahin sa ato siring nga mataga pramati, at the same time sa ato sa makabombo duman yo to ang hampang sang kwan, no, sang Kingdom of Saudi Arabia, at the same time sang pungsod Argentina. So tigodi gilayon to nag-declare sang holiday ang hari sang kwan sang Saudi Arabia bumulit, no. So ini after sang kadalagan nila, no, sa bahin sang Argentina, ti may report pagid nga naglapta nga tagaan pagid sa salakyan nga Rolls-Royce. Pero hindi gali matuod to. Mga tag kunong hari sang Saudi Arabia. Game 1 pa lang ni. Lantaw ta kay damo pa ng mga kalanabo ya makabaran, no, sa bahin sang siring nga mga hinampang, no. So totoo nga ato nga mga embedded correspondents, no, si Sir Sai, kag at the same time, no, bombo international correspondent man naton nga si Sir Ivan Casires, kag former mayor kag former congressman sa Sudad sa Bacolod, presidente sa sama ng weightlifting ng Pilipinas, si Sir Nyox sa Puentebella, no, nga tutusubong iya makabaran sa bahin sang pungsod Qatar. So pinakalaita sa rin kita sa Group G kag Group H, no, nga mga hinampang sa rin mga kabanan, no, sa bahin sang ato sa rin mga kabombo may 32 ka mga pungsod, no, o kung teams magapartisipar sini. Subong nga gabi, no, ang ining Switzerland, no, kag Cameroon ba ito official score, no, mga kabanan 1-0 nakapag-goal na yung mga kabanan Switzerland sang isa, no, against siya sa Cameroon. Karon alas 9, no, sang gabi mag-enquadranay ang Uruguay kag ang South Korea. Titaho man ng team sa South Korea sa football, no. So sa Group H sa Japon, may hampang alas 12 sa kagaon oras sa Pilipinas. Ti ari diri, no, isa man sa mga superstar, no, ka footballer iya makabaran nga si Cristiano Ronaldo. Ang pungsod Portugal, ang kontra nila Ghana, no, kag syempre alas 3 ang kagahon oras diri sa Pilipinas, no. Sa Group G ang Brazil kag at the same time ang Serbia. No, so muning ang mga hampang iya makabran sa subong iya nga gabi, no, diri sa schedule naton sa FIFA World Cup 2022 dito sa banya sang Qatar. As of the latest, no, ang mga kuan rin may tag-isa ka madaog na sa Group A, ang Netherlands, ang Ecuador, no, ang Senegal, makabanan may isa ka perde kag ang Qatar. Sa bahin naman mga kabaran sa Group B, no, ang lakipan sa England, Wales, USA kag Iran, no, ang England may isa ka daog, no,
ang USA may isa man kadaog. May tag-isa ka perde ang Wales kag ang Iran. Sa Group C, no, ang Saudi Arabia, Poland, Mexico kag Argentina. No, ang Saudi Arabia may isa na diri ka daog. Mga kabaran, kag siyempre ang Poland, akon ang Poland wala pa sa daog, Mexico kag ang Argentina. Sa Group D naman, no, naton ang France, Tunisia, Denmark, Australia. May isa nagli kadaog ang France, ang Tunisia wala pa, Denmark kag Australia. So sa Group E naman, no, ginakipan sang Spain, Japan, Germany kag at the same time sang Costa Rica. No, so ang Japan nakadaog kagabi may isa na. Ang Germany kag ang Costa Rica, no, wala pa sang mga daog. Ang Spain may isa man kadaog. Sa Group F naman gilakipan sa Belgium, Costa Rica, Croatia, Morocco kag Canada. No, so Belgium plan rin may isa kadaog, no. Ang Croatia, Morocco kag Canada wala pa. No, so sa Group G naman as in GOAT, gilakipan sa Switzerland, sang Brazil, Serbia kag Cameroon, no. So may isa na diri ka daog makabaran ang Switzerland, no. So sa Group H, Ghana, South Korea, Portugal kag Uruguay, no. So wala pa din sila sang hampang, no. So ang South Korea subong pang gabi, ang Portugal subong gabi kag ang Ghana kag ang Uruguay. Group H kita subong nga schedule, no, sang sa makabaran nga hinampang. Sige. So ti amo ni sa mabalantayan naton iya makabalan diri sa FIFA World Cup 2022 dito sa bahinsang Qatar. Patpay karon mabalita, oy may interview mo kita karon, no, sa kay Mr. Diego Malacad. I-check naton, no, kung nakasugod na sila iya makabalang proseso sa pag-apply sang special permit, no, o special registration sa partya sa mga traditional jeepneys after sa sining mga hinambalanay. So san ugi sila, no, patigayon iya makabalan sang pagproseso sa ilang registration. Kabati ko, no, botano kamatuod dining report nga almost 3,000 ni, no, ka mga units sa traditional jeepney ay hindi maginitanan kuno ang ma-register kag pwede nga makabiyahe. So do may ginalantaw naman kita diri makabanan nga kwan, ano nga posible tunaan naman sang kinagamo kag kinaburigal, no, sang mga traditional jeepney drivers and operators naton, no, just in case nga hindi ini sila, no, mahatagan sa mga special permit para nga sila ang makabiyahe, no, kay as of the latest mo nang ginambalta ginasadighanta nga pahayag, no, nga daw limitado lang ang pagatagaan may extension until March of 2023, no, pero do may approval ni sila kuno ginauyatan from kuan, no, sa office sa LTFRB nga may 2 years sila nga extension sa diri sa pagbiyahe, no, diri sa bahin sang Madalanon sa siyudad sa Bacolod. 20 minutos sa kaligan sa tak ng resete sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Kag siyempre karon man istoryahan naton, no, ang parayon nato na kapag pamaton sa inyong entries para sa 1-2 Panalo Part 21. Araw-araw bali-bali pa premyo na, may kasyahan pa. Bugusan ni anom kamilyon ka pesos nga kasyahan. Dugang promo mechanics istoryahan ta karon diri sa ato sa ring pagpalagad, diri man sa ato sa ring palatuntunan. Maghatag ta na sa pila ka mga pahanumdom. Pagbalik ta, tutok kita sa pila ka pabalita, no, ating report ni Bomo Cherry. Isa ka report ni Bomo Cherry ang ining ambush, no, sa duha ka mental operative sa 47th IB, nagluntad dito sa bahin niya sang siyudad sang Sipalay. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na, o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco, or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depression, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Balik na mga kabaran sa aton sa ring pagwalagan 55 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Wala pasensya gid ha, medyo nagasugo kita sa mga panumdum At sige lang. No, sa mga kabaran di kita una kay damo nagabantay no. Sa siling report ya may kaktanan sa siling duha ka mga intel operatives no kon intel officer sang 47th IB. So, nabase dito yung mga kabanan sa bahin sa area sang sur, ang porson sa atong saring probinsya, no? Sa Banwa sang Candoni. Duha gini sila nagkalamatay matapos, gini silang ginambos. Di pa mangkot sinong sospetsado diri. Damo na magagalinuwa sa bunga mga building no po sa army, no? So, buwas abi interview yung tanong. Ang nag-friend request mo ni sa aton mo, si ang nag-service spokesman, no? Sangka G. Bergalado, kaman. O automatic ginapagkatabo sa insidente, ini mga kabanan nagpadalagi dayon sa mensahe. Alas 10 media to natabo mo no. Pero libog ulo ta intel na pero naintilan pa sila. Ano ang latest investigasyon karon sa ato sa mga kapulisan sa Surat sa Sipalay? Unahon naton si Bombo Cherry Grace Antillan. Angon sa report, subong gabi may sunog pa sa barangay Banago. Diri sa may sudad Yasang Bacolod pero na far out naman no? So ibalaon naton pilagi ka mabalay ang nagkalatupok so sa first part ng report ni Bobo Cherry kay karon sa aton saring sa later part sa aton sa pagparagad balikan taman siya angon sa saring alleged abduction. So check nato investigasyon sang Sipalay City PNP sa paglutang patay o pag-ambo sa duha ka mga intel officers sang Philippine Army sa patrol. Bombo Cherry, sa report please come in. Shooting incident nga nagluntad dito sa Sipalay o na sa barangay Kamindangan sa syudad sang Sipalay kaina mga alas 10:30 sang hapon mga kabombo ay mga nang bombo post. So ini nga biktima sanday duha ka interperson o kon intel personnel nga nabase sa Candoni kag isa ini sila katapos sa 47th IB mga bombopods. So nakaabot ini sila sa lugar nga so samtang gamaneho ini sila sang motorsiklo mga na bombopods mayara nga nagapara sa ila. Te nagpundo ini sila kag hinali ini sila gina pusil o kon gentiro bombopods. Ginambos no? Yes, bombopods. So, amo pa natin na kung ambush gid ni bala o kung napagpanglutha. So, ang na-recover sa area naman kita da sang dudahan pa no kay ti militar ang napatay alangan man nga ginluthang lang ni sila laban-laban gini sa ambush. Yes, bombopods kay syempre ginparahan pag sila na ate may posibilidad gid nga ginabantayan na ini sila nga sa diri nga area kung san-o sila big nagaabot diri o kung ano oras. Di amo na bombopods ang na-recover sa area ang 5 ka M16 empty shell ka M16 5 ka bilog kag 6 ka empty shell sang caliber of 45. So bali wala witness didto nga area kag wala man may nakabati sang lupok
So kay lagyo daan dito nga balay Bombopos kag Oo. ano na bala na So meaning to say bukid. daw ka remote na gid sa sining area kag may balay man tuod pero layo ang mga bansyanay Bumatseri. Yes, Bombopos lagyo anay kaya bukid na daan nga area sa Sipalay. So, ano ni ang amo na- likuon nga lugar? Paano ni? Hilly? Or ano-anong kwansang topography sa duta dito? So Bombopos no na bukid na ini siya nga area Oh. teta klaro na siya. Te amo na nga na may syempre may ara man diri guro nga operation ang ini nga duwa ka entel. Te sa masubo nga resulta na gin-ambush ini sila o kung gin pang tiro patay gid ini sila sa syudad asang Sipalay. Bombopos. So sa karon na padayon sa gihapon ang investigasyon sa mga kapulisan naton didto sa Sipalay City Police Station kag nagka-coordinate gid ini sila sa mga katapo sa militar especially sa 47th IB. So may posibilidad gid Bombopos nga NPA ang rason o kanang kabangdanan sang ini nga Sa likod. yes, Bombopos sa likod sa pagpamatay sa duwa ka entel kag ini nga biktima ang mga biktima ginkilala sanday Sergeant Reggie Glendro kag si Staff Sergeant Ken Camilan. So bali ano ini sila nang may ara ini sila nga o na base ini sila sa Kandunib Bombopos. So wala sa gihapon na hibaluan ang mga suspetsado apang amo na gani Bombopos na ginalantaw nga NPA ang likod sini sa pagpamatay sa duwa ka katapo o kon entel sang mga army Bombopos. So alas 10:30 na tabo. So na-contact mo ang hepe dito, ang deputy chief sang Sipalay PNP. Wala pa gid sila sang natubod nga suspect. Kung NPA magsayang NPA, ti damo ni sila mo. Damo nga ma-front ini organization sa Bomboceri. Yes, Bombopos te wala pa gid na ibuluan pero laban-laban gid Bombopos may iya gini ka grupo sang si Central Negros terrorist o kon NPA gid Bombopos diri sa syudad o kon na probinsya sang Negros Occidental. Oo. So, So dugay-dugay naman ning duwa sa serbisyo. Dugay So, na silang Bombopos, intel. So Bombopos wala nato na ibaluan kung dugay na ini ang duwa ka entel. So Bombopos wala man may na-recover gali Bombopos nga armas luthang sa area te wala naton nahibaluan kung nakuha bala ini sa mga suspetsado o kung wala gid sila dala nga armas Pero ang ining mga nabalaan biktima. nga kung may armas silang nada. So Bombopos amo na ang hambal sa ang kapulisan naton o kon kay Police Lieutenant Anthony Saing wala sila may na-recover Kay nga kon armas intel luthang. kaya okay man na nga mag-intel mapa-disguise kada abi nga ordinaryo kagid ya nga pumuluyo ano pero galibog ang ulo ko kung paano natiktikan sa mga perpetrators o kung mga NPA magid ni paano nila nabalaan nga ini sila mga intel operatives. Yes, amo pa gid na ang pamangkot dira Bombopos But amo pa na. silingon mas bakod pa ang intel sa NPA sang sa army. So Bombopos no dira pa ibaluan te kay syempre sige-sige ako napadayon sa gihapon ang investigasyon sa aton mga kapulisan amo man ang katapo sang militar te ang ginalantaw nila nga motibo Bombopos may kaangtanan man sa obra sang ini nga mga entel Bombopos. So Bombopos yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Anthony Saing, Deputy Chief of Police asang Sipalay City Police Station. Bali, ang duwa ka intelligence personnel ng 47 IB nga nabati sa barangay Hagatan Duni, ang makaabot sila sa lugar ng blindfold na uphill portion sa highway na sa sitio Kamubilat ni area, may gulpi lang nagpaarak sila sa armasipang. Bali, damo minugo nila sa ilalawas. So bali, ginperahan, gid ini sila, sir? Yes, ma'am. Kay may na-recover din sa crime scene ng 5 ka inficient ng 16 ka anong ka inficient ng Kalugay Hospital. So bali, sir, gaang kasanay ni sila, sir, ang duwa ka entel, sir? Yes, ma'am. So sir, ano ang background sa mga biktima, sir? Kag ano ini ang ilang mga identity, sir? Bali, ang isa lang si Sergeant Reggie Glendro. Samtang ang isa lang si Staff Sergeant Ken Camilan, Castro Mayor, 41 years old, may asawa, pag-residente sa barangay Tapik sa Bangkalan,
City. Pareho ni kailangan member man sa 47 IB nga nabati sa Barangay Municipality of Candini. Nalitigil sila ng at intelligence personnel. So, bali na-assign niya sila yan, sir, sa Candoni. Yes, ma'am. Pakulin sila. Anong ginimo, Danila, sir, sa Sipalay, sir? Ito ng at intelligence personnel, dobra man sa nila mga bilang intelligence personnel, dobra bilang intelligence. Bali ba, si Dira, sir, sa mga naka-witness, biso mga ako nakabati isang lupok, sir, may ara, sir? Wala, hindi naman kami witness. Pero pagaling pa naman investigation, ma'am, sa natabo ng investigation. So, bali bukid na nga ba sa Sipalay, sir, na? Yes, ma'am. Malayo naman sa Capers Palace. Base sa inyo yung investigation, sir, anong ginalantaw yung motibo sa pagpatay sa duwa ka biktima, sir? Siyempre, amot mo siya ila obra bilang mga intelligence officer muling ito kilala. Kami ang mga minister dali niya nagbibigay ang pangpunta di namin makilala. Sino ko, sir, nag-coordinate na kamo, sir, sa kapapo sang 47 IB, sir? Yes, ma'am. Sa mga nabisa, sa baras-barasang lamang barangay ng ako. Sir, sa amo ni sir nga incident, sir, ano ang okon askanday sino, sir, ang mga ginalantaw nyo nga suspect? Hindi man ko kambal mo kaya armado. Nandun ko under investigation niya ako. So may posibilidad man, sir, nga katapo ini, sir, sang NPA ang naghimo sini, sir? May posibilidad man, ma'am. Pero sa area, dara, sir, sang Sipalay, na bala nga natabo, sir, may ara na nga ano sang NPA, sir? Posible may ara man siguro. Ano nito ma'am, area sang Sitio Cambugiok, barangay Kamindangan. Okay, no? So, Barangay Kamindangan, no? Yes, Bombopon, sa Barangay Kamindangan, Sitio Cambugiot. So, padayon sa gihapon. Kumotsyere, nakatapak kunit di sa Barangay Kamindangan. Sang una, bala sa nag-bit pata sa Kwan, bit pa ko sa Philippine Army, sa 303 Brigade, no? Kag sa Nokpo, no? So, nakasakay tani sa UAV helicopter, o UAV chopper, no? Sang Kwan, sang Philippine Army, kay encounter, meaning ikatuan amon to the time, no? May mga patay man to nga mga NPA, no? So medyo layo-layo na ini, kag mostly mountainous ini nga barangay ang Kamindangan. Yes, Bombopon, kag layo-layo gid ini sa proper area ti mga bukid daan nga area, Bombopon, mga lagyuan na gid na iya panimalay ti amo na nga wala gid may nakabati isang lupok sang armas luthang. So meaning to say ti consider as ambush area gid ini ya, no? Bala ko mga kuan isa mga dalan bla nga tiliko-liko maning dalan sa Kamindangan, no, nga may mga hidden kuan man bala, no, nga mga lilikuan. Bumonseri ti kun ambuson ka na, masapos gid kay ti nakaposisyon ang kontra, tapos ti paano ka pa ikagabot armas mo para sa duwa kung may armas, no, kay ti ka atrasado na tiro ka na mo papagabot mo ti may igo ka na, luya ka na. Yes, at sakto gid Bombopon, may posibilidad gid nga gin bantayan gid ini sila sa area. Kay base bala may yari or may schedule dira sila Bombopon sa pagkadto man sa barangay, ti amo na nga na tun-an na gid sa mga suspetsado kung ano oras ini sila gapalapit sa ini nga area o kung ano ang ilang operasyon dira nga area Bombopon. Do na ba ti ang kloto gi-mention ni sir saing si Staff Sergeant Ken Camilan taga Kabankalan, si Reggie Glendro taga di ni siya. So, Bombopon, wala gina mention pa niya Police Lieutenant Anthony Saing kung taga diin ining ang isa ka o kung siya police o kung si Sir sa Staff Sergeant Ken Camilan, Bombopon. Okay, no? So, ti amo ni siya. Anyway, ti kay na nakuha ta man interview, no, ang commander sa 32nd, no, si Brigadier General Leonardo Peña, no? So magamo sinigali Bumotsyeri nagapakita lang nga mas bakod pang pwersa sa NPA karon dira sa sur nga porson sa aton probinsya. So Bombopon, amo pagid na ang ginapakita man sa mga katapo sang NPA nga baskog sila sa gihapon, kagyara sa gihapon ang ilang presensya sa mga especially sa mga bukid ng area Bombopon. Okay, no? So ang motor na recover, no? Yes, Bombopon, sa motor na recover ang ginasakyan ini sang mga biktima kag na-recover man ang 5 ka empty shell sang M16 kag 6 ka empty shell sang caliber of 45. Di na mga igo sang mga biktima ni sa mga army officers ta? So Bombopon, na igoan ini nga mga army officer naton sa lawas nga bahin nila kag sa ulo Bombopon. Wow, grabe ti mga patal gid.
Yes, Bombo Poste, makitaan gid diri naton nga pertigid ang pagtiro sini sang mga suspetsado sa biktima. Okay, sige. Balaon ta na, no? Dugang investigasyon, kabay pa nga ni Mulog as unsolved, no? Kay kaluluoy man, no? Ang ini nga mga biktima, Bombo Cherry. Masubo, no? Kung kaisa, may report kita, NPA ang patay. Mas masubo pagid, report nga militar ang napatay, Bombo Cherry. Yes, at sakto gid Bombo Poste, duwa gid sila ang nangina biktima sa pagpamatay sa gina posibilidad o kung ginaaligar nga NPA ang naghimo sini sa ila, Bombo Pons. Sige. Teka mo sang sunog sa Banago da, Bombo Cherry, dalaan na lang. So, Bombo Pons, as of at this time, fire out na ang sunog diri sa Purok Himulato na Barangay Banago. So, sa initial naton nga investigasyon, sa initial naton nga pamangkot diri Bombo Pons sa mga pumuluyo, may nabatian ini sila nga lupok sa isa ka panimalay ginapatihan nga electric ang ginsunugan o na ginsuguran sa ini nga sunog. Yes, Bombo Pons, kay nabatian nila nga may naglupok nga appliances amo pa na ibaluon naton sa mga katapo sa Bureau of Fire and Protection, Bombo Pons. Mayari kita diri subong ng 5 ka list sa pamilya nga nangin apektado sang ini nga sunog. So ang 5 ka pamilya is ang Sandaya, Borromeo, Hilado, Claro, Tapion, Kaglisada, Bombo Poste. Amo pa nang ibaluon naton kung ano pila kabalay ang mga totally damaged kag partially damaged. Suno sa mga pumuluyo dito, Bombo Poste, mayara man nga instant lechon nga baboy diri kay may nasunog siya, Bombo Poste. Tapos may man kita ng ang may-ari diri ang mga isda siya bala, Bombo Pons. Nagkadto siya sa lawod mga alas 5 sang hapon. Nakit-an niya sa tanggapang isda ini siya, nakit-an niya nga may nagasunog na baladira parte sa ilaman nga part sang ilang area, Bombo Pons. Nagkinali siya chat sa iyang asawa kung diin parte ang sunog. Na hibaluan niya nga isa sa ilang mga balay ang na apektuhan sang sunog, Bombo Pons. May nasalbar man siya tani nga alkansya apang pagbukas ni Bombo Pons sunog na ginabulubanta niya nga 20,000 pesos ang unod asang alkansya niya, Bombo Pons. Ito papel? Yes, Bombo Pons, mga papel ang iya nga nasulod sa alkansya. Yes, kwarta, Bombo Pons. 20,000 pesos gid ang ginabulubanta niya nga 20,000 pesos ang natipunan niya gintipon paniniya, Bombo Pons, para mantani sa pagselebrar sang Pasko. Okay, sige. Balikan ta lang na karon, Bombo Cherry, no? Ang Bureau of Fire Protection kag sa dugang pagay karon nga report. Salamat gid, Bombo Cherry. Bombo Pons, sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat sa patrol, Bombo Cherry Grace Santillan, yung mga kabanan, no? May kang tanan sa siring dugang follow-up, no? Sa pag-ambush. Patay sa 2 ka mga intel officers, no? Sa Philippine Army, 47th Infantry Battalion. Nabasid do sa Barangay Haba sa Banwasang Candoni, Negros Occidental. So, kon mga rebelde magid ni ang responsable, no? Kabay pa nga matagan man sang nagakaigo nga hustisya, no? Ang kamatayon sang siniya nga duwa. Balo kamo may to be fair man, no? Makabanan may mga press releases nang gagin pagwa ang mga rebelding no People's Army sa part babis ang Leonardo Panaligan Command, no? Kay kundi napatay na tong isa sa mga taas opisyal to sa crackdown to gipregan sa barangay Sigang sa Lacasiliana, no, nga napatay to mga kabaran ang isa sa mataas opisyal ti subong may nagbulos ini nga si J.B. Regalado, no, ang tagpamaaba sa Leonardo Panaligan Command naman niya, no, ato Leonardo Gatmaytan Command to. Dari bag-o naman pero ini nga information gina-validate naton ini. Kay tiyo, may pagpanginbulahan saya kuno sa mga pula nga commander kagahangaway sa Banwa sa Banwa kag parayon ang paglunsar sang opensiba, no, batok sa Verdugo nga 62nd IB sa Central Negros. Di balda diri gitayaw makuno sang Leonardo Panaligan Command ang sang New People's Army ang madiragoon nga operasyon haras sa Barangay Sandayaw Army Patrol Base, Giolgan City, alas 6:30 sang hapon, November 23, isa naman kapilason sa nasambit nga tropa
suno pa sa mga residente. Di padayon kuno nga magbato kag isulong ang inaway banwa tub-tub sa kadalagan. Ti kita mo no? Kung kisa makasiling kita kati ini hindi gini mayo kag way gini sang maayo nga madulot para sa aton sa niya makabanan no nga pangabuhi. Ti kun magamuna kun gamo lang nga pangita ta no way kita sinisang katinaran. Wala kita sinisang improvement o kun wala kita sinisang may maagom nga development. Di ba? So that's why no ti aton gusto tanan ko tani nga magpakalinong. Or gusto taman niya kun tani nga maglinong na ang probinsya sa Negros Occidental. Hindi kay ti mag-astamentras amo kita sini ano gidehan madangatan ta. Daw wala na ta sini makabaran sang maayo nga futuro sa aton sini nga buwas damlan. 15 minutos sa kaligid sa taktak alas 8 sa gabi sa aton nga pagparagadugangan ta. Ay pagpaginaton sa rin nga matalakayan diri man sa aton sa rin ka palatuntunan. Pagbalik ta, report ni Bombo Dennis Subika, balikan ta diri sa aton sa rin ka pagpalagad. Standby! Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers ni, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom
kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang Sige, balik na rin mga kabanan sa aton nga pagpalagan. 29 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Distant check naman report ni Bombo din sa bikas sa Provincial Capitol. Mayroon kita sa UHC Summit kay na nga ginperigayon no dira sa bahin sang Negrense Residences. Or sa Ayala pagid no. So and then ang status ato ni Nayar. Kamusta na ini subong no? Mga kabanan sa mga kabombo naton may paghiho bala iya sa House of Representatives. Pila na kabulan ang nakaliga, dugay-dugay mabulag na kita sa 2022. Bagong tuig na. Wala man Japon iya sang progress. Ano ang mga development sa mga kabanan upod sa aton nga mga lawmakers sa probinsya sa Negros Occidental. Diman sa aton sari nga palatuntunan iya mga kabanan no? At the same time sa aton sari iya nga mga kabombo. Depende mo kita mga interviews pa, no? Karon dugay-dugay sa diba kabet check naman si Sir Diego Malacad. Okay, gusto ko gitog lang liwat nga maklaruhan ang ato sa mataga private legal sinig at the same time tinga kapalaran man sang aton nga mga traditional jeepneys, drivers and operators, no? Iti basi bala ko astala sa pasalig bla. Ako no tagaan sa permit para makabiyahe pero ti ang pamangkot makater bala ini tanan-tanan no mga traditional jeepneys naton by March until March of 2023 no makater bala silang matagan tanan sa mga special permit para sila ang makabiyahe. So ti ini pila ka mga bagay met niya makabarang gusto naton iya nga kuan ano nga hibaloon karon iya dire sa aton seriman iya nga palatuntunan. Kag syempre no may alleged man nga abduction. Sige. Dire kita anay no sa dire sa aton seri nga mga taga permatig the same time sa aton seri nga mga kabombo sa pagsugod sang aton nga pagparagtag sang kuan ano sa 6,000 pesos na kasiyahan sa 1-2 Panalo Part 21 sa Lunes nga adlaw Nobyembre 28 tuig 2022. Magadungan naman ang pagbaton sa aton nga Grand Draw winners sa enhanced swerte sa palengke promo sa ilang mga premyo. So nationwide ini, dululungan ini nga igapanagtag diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, no? So matagdaog naton atensyon na sa matagdaog naton sa naligan nga Grand Draw, no? Sa nga enhanced swerte sa palengke promo sa Star FM kag Bombo Radio. Ginapanawagan naton ang first prize winner ni Nita de los Reyes ang Purok 2 Barangay Villamonte. Bacolod City tagdaog sang 20,000 pesos. No, second prize naton si John Riel Vinancio no sang Barangay Panukoy Bacolod City, no, bata ni man ang kurason ni siya no. John Riel Vinancio sa Barangay Panukoy Bacolod City tagdaog sa 10,000 pesos. Kato sa nga third prize winner amo si Rona Ributon sa Barangay Felisa Bacolod City tagdaog sa 5,000 pesos. So mabaton nyo na ang inyo sininga premyo sa nakaligan naton sa Ringa Grando. At the same time, ginatawagan taman aton mga consolation prize winners naton nga makabaton sa tag 2,000 pesos. Sanday Gerardo Ruby sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Bacolod City. No, Gerardo Ruby sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Bacolod City. Eduardo Arus sang Barangay Mambulak, Silay City. Mauro Martir sang NSA Panokoy, Bacolod City. Elsa Tipawan sang Kaymangawan Proper, Talok, Bago City. Kag Jenny Galas sang Barangay Lihis, sa sudad sa Bacolod. Sa magipanglawag naton nga mga pangalan, magkanto ka pa diri sa estasyon sa Bombo Radio sa Lunes, alas 9 sang aga, dala ang inyo maduha ka original recent valid IDs, no? Duha ka original recent valid IDs kag duha man ka kopya sang mga ini pa photocopy nyo ng gadaan, no? So meaning dapat na photocopy nyo na ang mga IDs inyo duha man ina ka kopya. Sa matagdaog, congratulations gid. Sa wala pa nakadaog, magpasakop man kamo sa promo sa Bombo Radio Philippines. Kaangay na lamang subong sa 1-2 Panalo Promo Part 21. Kung sa diin 6 million pesos naman ang mapapremyo nga nagahulat para sa inyo.
Basta ikaw na ang masunod nga mangin milyonaryo. So bantayan ang mga mechanics no sa siring nga promo diri lamang sa Bombo Radio Bacolod. So see you on see you on tawag sa no on Monday sa aton siring nga mga winners mga kabanan no diri sa bahin sa aton siring gin patagayon no naton nga grand draw nagligad ang enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Sige, 34 minutos na ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagkalagad. Okay na si Bombo Dinis? Bombo Dinis, liw ka na da Bombo Dinis, no? Kaya daw hindi kagid ko no makons. Okay, kuwaon taning mga report mga kabaran gikan sa bahin sang Kapitolyo Provincial, no? Diri lang na sa kon bombolit, no? Kuha mo na lang diyo, no? Para basi kon diri sa makontak. So base ko na batlo man to siya, no? So UHC Summit, no? Kapatigon na to, gipregon kay na makabanan sa may bahin sang no? Sa bahin sang Negros Occidental Provincial Capital. So ti ani mga event yung makabanan kay syempre ang kuan man no ng kapalaran yung makabanan sang aton siring kuan no Negros Island Region. Nano na ang nano na ang development. Standby Bombo Dinis diri sa ato sa ring makotoran 35 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi sa ato sa iyang palatuntunan. Sige no. So pila ini ka mga balita man o reports no diri sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio 35 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Check naton no ang mga balita rikan sa bahin sang Negros Occidental Provincial Capital. Bobo Dinis, may gabi please kamin. Yes, bumupon sa pila naton ka mga balita sa Kapitulo Provincial no. Pwede kita nagamay lang gini bumupon sa nagipatayon kay inaya nga kwanda ng Health Summit no. Yes, ini ka Universal Health Care Summit no. Grupos kinato ti medyo kuan mo lang to medyo mga programa no sa ato Universal Health Care especially des may probinsya no sa Negros Occidental to gay na nang dinapit dito ng bisita kung Pons of course isa sa mga sa itong naging dinapit ng bisita ang from the Universal Health Care no Bongo Pons si Atory isa sa mataas ng official sa Universal Healthcare tagay mamaylan man bumupons Ilonggo malanggan ini naton nga isa dire bumupons no si Mr. Renato Limsiaco na isa sa CPA at the same time siya ning Senior Vice President no, sa Special Arrangement on Universal Healthcare Administration PhilHealth Insurance Corporation no tigipat-pat to ginabumupons ang mga mga ano ni ang mga plano karon sa Universal Healthcare no especially tingin na dibold sila ni ang paghatag siyang dugang nga mga benepisyo para sa aton nga mapuno kay tila ba tabumpon sa Universal Healthcare nato na tanan no nga Pilipino cover ni sa dalon sa aton nga laye no sa Universal Healthcare no so isa to ang badabong possible probably by 2024 no masugod na ang programa ng paghatag sa primary health care no sa tanan nga mga Pilipino karon sa Universal Healthcare bomba po sa kami silang primary healthcare hindi lang libong po sining ning arab na sa ospital na pati kun ospital ka kun may healthcare ka PhilHealth under ka sa PhilHealth siyempre may mga coverages sa PhilHealth sining primary healthcare isa din sa plano po nga before and after hospitalization makover ikaw sa PhilHealth mas maintain no pag kung before before po sa hospitalization mga check up dira kag pila pa ka mga pagkadto mo sa mga medical hospital pwede na makover sa PhilHealth then after sa hospitalization
pagwa mo sa ospital ti bupos presidente sa automatigulang karon may mga maintenance sa bulong, no? So, isa mas sinatanaw nga si dalon sang primary health care bumupons, no? Ining mga maintenance nga bulong pwede na, no? Mahatag sa aton sining mga beneficiaryo. So may mga ara sa ginatawag nga may mga tie-up ng aton ni LGUs sa pila ka mga private and public establishment or hospital nga pwede na diriya makahatag no sa nga libre nga serbisyo or bulong sa dalom sining plano nga pagpatuman sa nga primary healthcare no sa aton sining mga tumulo sing mga Pilipinos dalom sa universal healthcare program bombo funds no teto man to kina of course si aton sining Under Secretary of Health no si Assistant Secretary of Health Dr. Beverly Lauren Ho sa mga guest speaker kag of course itabungan to mo po sina sa aton nga mga local chief executives ng mga mayors naton gikan sa 31 ka mabanwa ka syudad sa aton probinsya aton nga mga provincial board members mga head no sa city and municipal health offices kag of course no ang aton from the provincial health office Bomopons no so dito ti gipay ni Gobernador Lacson nga ti nami ni nga programa gabay pa mapurso ini by the year 2024 para at least no hindi na bala mag problema pa no nga atong pumuluyo sa tinion sila yang hospital Bomopons no so the whole day ini nga affair kina dito kapitagal niya sa convention area no sa man Mall dira sa Ayala Mall diri sa may syudad ya San Bacolod Bombo Ponds no? So check na garo mo po so kaya na kwatang mga kwan pahayag no unahon tabing pahayag ni kwan ni Yusek no? Dr. Beverly Lorraine Ho no kaya nga ti isa din tanaw niya nga ang koordinasyon ko sa ating Department of Health kag sa PhilHealth Bomopons kag mga LGUs naton amo ginaagaan karon sa patamod no sa aton sining Department of Health Bomopons sa pamatian na si Dr. Beverly Lauren Ho. The challenge for the province of Negros Occidental is to lead the way in this integration. It means we need to sit down, all our mayors together, and even the city. Let's all plan and take the steps forward. Be it deciding where do we set up more facilities, how do we do the referral system, who takes care of which types of patient. Diba? So all of these have to be done in sync, and it will not be easy to sit 31 equally powerful people no, in the same table to say you will not do this, we will do this, etc. etc. But this is the challenge of UHC because we don't have unlimited resources. Kung po sa mga no, at least dako na kitong challenge para sa mga LGUs nga ma-implement ining primary healthcare program no sa lalom sa universal healthcare sa aton sining pungsod Pilipinas bungpo sa part sa aton probinsya ti amo ni ginalooban sa aton gobernador nga ti okay gid no nga mapatuman ini kay dako gid benepisyo para sa aton nga mga pumuluyo bungpo sa porsyon dira sang pagpayag man ni Governor Eugenio Bong Lacson. What I'm learning today is that we're still very far off from the ideal situation under a Universal Health Act, which is where PhilHealth will upload the money and then the province will just liquidate later on. No? That's the most ideal that we will have the money even before the services is provided. From what I learned today, we still don't have the integration between the province and the LGUs, no. What's good lang is that we have interlocal health zones, so we will only be dealing with 6 health zones, no, for this integration. 6 interlocal health zones, and so based on the presentation, naman, I think they're looking at 2024, no. So
So right now, we have the whole of 2023 to do our our assignment and enjoy the benefit of the universal health. Vamos po sa muna na gabay pa maporsyon by year 2024 ang 2023 na preparasyon no sa aton nga DOH, PhilHealth at sa aton nga mga LGU sa bayan sa ning primary care program no sa PhilHealth sa dalawang universal healthcare program sa ato si national government bangpons. So, sa bagay, gina-enjoy ito naman inisubong Mangani, pero mas ma-additional ibang post nga coverage na nga benepisyo para sa aton sining nga mga pumuloy. Okay. So, yon talang ni, abong mo pons, arad lang payag ni Congressman Alvarez, no, sa nga 6 districts na aton nga probinsya, sa bayan naman niya sing ining kotes nagligad bong pons nagagawa ang pahayag sa nga DBM, no, kag sa nga NEDA, nga ini ginaduso tabla ka Negros Island Region Bongpons NIR ning pagbuhi liwat o ti sunod sa DBM kag NEDA nga instead nga iduso tan liwat ang NIR himuon ta lang abi nga sub-region ang Negros Oriental Region A Region 7A ang Negros Oriental kay Negros Oriental Region 6A Bongpons, no? Di ka mabalaan ta kadamo na si mga hagna nga nasubmit ang aton nga mga kongresista, especially des Negros nga gado sa pagliwat sa nga Negros Island Region, no? Galing kay subong kinili ko kadamo sini sa mga bersyon, no? Kay may araman isa ka bersyon nga ti ilakip sa NIR ang probinsya sang Siquijor. May pilap kay ka bersyon na dito nga gisumita natin mga congressman. So ini nga mga versions na ito nga bersyon kon sa technical working group sa committee and local government and technical working group headed ni Congresswoman Mercedes Cheding Alvarez. So ginkuha kay ginati araman sa ginabumpons mo sa Health Summit. Ato siya payag doon anong iya sining opinion sining doso sang DBM ka ginada nga isang region ta na lang instead abi Negros Island Region or makreate ka sa another region naman sa Pilipinas. Tisano kay Congressman Alvarez ngati so far wala pa naka-convene din ang technical working committee kay ginaulat lang mga position paper no from ito in charge ng gobyerno sa Department of Budget and Management kasi po may position paper masigulat from the Negros Oriental sa bahay sining bagay bong pons. Then nga problema si next year na niguro matigayon kaya sa sining Disyembre bong pons starting today mga 3 weeks na lang nabili nga sesyon sa aton kongreso mga Christmas break naman sila. At hindi ko no kasi hindi ba mangagaw then nga probably next year matagaan na pagtamod po nagapatig apon niya si Congresswoman Alvarez nga mapurusog ini bumpons kay ining pag-rate sa Negros Island Region isa man ini kuno sa mga priority karon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Kaya nga payag no nga tinatanaw nga mga priority bill nga ginaduso sa atong presidente tagaan gina sa nga pagtamod no sang aton siniya nga kongreso. Kumatihan tabla bumpons ang pagpayag ni Congresswoman Mercedes Cheding Alvarez. To the sub-regions, though wala pa man na siya formally put on the table by any of the members, kay wala pa man ka-convene ang TWG, it is because we are awaiting the position papers of some agencies and local government units. Of course, I have to study it first. Kay, like I said, we have to wait for the position papers of for example, ang pinaka-importante na position paper is the one from DBM, Department of Budget and Management. Kaya why managyapon may matabo sa separate region or sub-region if wala pundo, which will eventually come from DBM. So we will wait kung ano manggid ang sabat sang DBM as to the proposed bills, and then the committee or the TWG together with all the principal authors will discuss about and actually ang iya sang position paper sa province of Negros Oriental ang ginahulat naton. Yes, the committee is doing its best na gina follow up sang secretariat sang committee ang tanan nga
position papers. Hopefully, before the end of the year, makuha na namon. And then, probably, balo ka mo sa Congress, 3 more weeks to go na lang kami. And then we will go on our break. So, I don't know if we can do it before the holiday break. But most likely, dapat by January, ma-convene na ginamo ng TWG. Anything by the end of 2025, i-refile naman sa next na Congress. But last I've heard, it was one of the priority measures by President Bongbong Marcos. So, gina-take into consideration kaya sa Congress sa mga priority measures niya. So, pagpas, na din nagwa sa kay Mayor Albi mo. Yes, kaya actually mo po ginpahayagin ni Mayor Albi Benitez ining proposal kay ginpadangat. Mas actually inibong po siya plano ginisang DBM kag NEDA. Nga mo nabi sa region. Tapos daw ginatry po siya nakuha nga gin control niya sa kay Mayor Albi Benitez para ipaabot man sa mga kongresista dari iya sa Negros Occidental kag Negros Oriental nga mo nang plano puti mo ba man opinion sang DBM kay NEDA amo tambaligan ni Congressman Alvarez nga tiway pa man iklabot siya sa amon 26 nga mga congressman sa mga kongresista nga nag-outorget o nagduso sining pagbuliwat Cross Island region. Okay. Bikan sa kapital provincial, bika pres pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo din sa Rubika. Bisan diin ka lang nga network lit na ginakumos, no? Nano na lang ning aton nga mga network sumo. Sige, mag-report kanya makabanan sabay sa Negros Occidental Provincial Capitol. Di ba sa ato sa Liga Pagwalagan 50 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa gabi para matapos nato no ang ining kangawa nga ti may abduction nga natabo dayon amo ni isa sa makahatag bala sa kakulba or kakugmat no sa ato sa nga mapmuluyo kay nadudla na ta sini nga ginaabdak no sa senaryo bla o mga itabo nga diri sa aton sabay sa syudad sa Bacolod ginaabdak makitaan patay na no ti ato na to ginsalvage na to kundi na to nga lugar ginhalid no pero ang isa lang sa madadunduman ko nga ginabdak man iya makabanan ato bla anay no retired police officer Pirote naway gito yung makita no itong first name niya man Lito to first name bullet no Pirote o daw muna mo. So why gito yung makita ginabdak to why gito yung makita de sa isa ka hotel sa may 6th Street. Tiambot ko din na to sa Subong, no? Pero may mga isa rin makita diri makabanan, lego sa patrol, no? Bumulit. May insidente man tadi sa may bahin sang syudad sa Bacolod nga ginabdak pila ka adlaw in the next coming days 2 to 3 days. O kaysa gani may week pa, no, isa pa ka semana, kag masapwan, makitaan, ginhalid na lang sa lugar, nga patay na. Wala na sang kabuhi. Pero ini ang alleged abduction, no, nakapauli, gini siya sa balay nila. No? So, ti, kaysa daw galibog man ulotan, ano ini, no? Kaya kung pamatian, ta mga pamahaya, pamatian, ta blablay ka na ton si Bumbo Chere, sa patro para matapos-tapos na lang istorya sa abduction, no? Sa makay ko sa daw mabangdan ta lang hindi amo, no? Nga mga persona hindi amo nga mahensa nga among responsable sa sini nga mga abduction. Check naton, no? So dili makabanan ang report sa patrol dugang, no? Diri sa Bumbo Chere, mo grabe nga mga balita ta subong way na ta kalabot kay Mr. Jigo Malacado. Sige lang pabasa naton ini. Pero unahon tanay nakapending naton nga baga balita, no? So by abduction gid man lang natabo, no? O kun wala. Sige. I-check naton ang patrol sa Serimatrion, no? Si Bumbo Chere Grace Santillan, sa pagpanumbalik sa report. Please come in. So, Baba Pons, nakuhaan naton sang panaysayon ang amay sang biktima nga ginaligar, ginabdak ini siya sa syudad sang Talisay. Ang biktima ginkilala nga si April Boy Gamayo o kan alias Jordan. Suno sa panaysayon sang iya nga amay nga si Antonia o kan si Arnold Gamayo Sr.
ginkuha ini kun ginhatagan ini sang warrant of arrest ang iya nga bata nga si Jordan. Ginisyuhan. Yes, mapapons. Gin-isyuhan Ginserbihan, no? Ginserbihan. Yes, mapapons. Ginserbihan ini siya sang warrant of arrest nga nahangunod sa kaso nga robbery. May nagpalapit sa iya nga SUV kag ginaghatagan ini siya sang warrant of arrest nga tungod sa robbery mapapons. Walo ini kabilog nga nagpakilala nga CIDG kag NBI kuno ba mo pos sa nakit-an niyang warrant of arrest kag mayara ini sang armas ang mga nagpakilala nga CIDJ kag NBI nagpalapit ini siya kag nagupod na lang siya kay may armas kuno nga bitbit pagkatapos nagupod man lang iya nga ka-live-in partner bombopods kay para man maupdan niya ang iya nga ka-live-in partner nga si Jordan. Pag updanay nila bombopos, ginadala niya siya sa lugar siya alias ako si Jordan sa lugar kung sa diin may nakutkot na nga daan nga buho para dira siya ilubong bombopos. Sang ara dira siya ginabutiklod na siya ginlunggo-lunggo pag ginigali iya nga ulo o kung nagparag mabali iya liog bumupos ginhulog na siya dayon sa buho nagpakuno-kuno siya kuno nga napatay na sa ako na nawadaan siya bisang malay amo na nga pag nawadaan sa kuno malay bumupos ginanhan ni siya dayon kuno sang armas luthang nga caliber 45 gintayaan para pusilon apang ang ining nga caliber 45 wala sing magasin. Kaya mo na nga wala siya na pusilan. Pero suno man sa panaysayon sang iamay, ginkuha ko no sang ining mga armado ang magasin sa salakyan. Kay damo pa man ko to armas luthang sa sulod sang salakyan. Kaya mo to nga ginkuha nila. Tigin pagkuha ko no sa nabatian ko no sa ni Jordan nga may makuha pa sang magasin ang ining mga suspetsado ko na ginaligar nga armado. Naghinali ini siya dalagan sa mga kampo. Pagdalagan niya, natak-an ako no lagas ang mga ining armado. Amo na nga wala na siya ginlagas. Sobra niya ka na palagyo bomopos. Nakalabot ini siya sa hindi pa ma-determine sang iamay kung sa Pontevedra o kung sa La Castellana ini siya nakalambot. Pero ining kalibin dalagan ba natakan pa operatives lagas sa iya? Yes, bomopos amo nang panaysayon sa iya. Sige ba si daw magdalagan daw ilaga ano na daw kuniho? So bomopos amo na gorote amo na nga pagdalagan niya sa nakapalagyo siya nakalabot ini siya sa Pontevedra kung sa La Castellana amo na hindi pa sure ang iya nga amay kung diin ini siya nakit-an. Pero ang ining ka-live-in na partner niya bombopons ginbilin ini siya sa barangay Tangob o kuna sa Kabog. Ginbilin ini siya kay kagahod nagahuran kuno ang mga suspetsado sa iya kaya mo na nga ginabilin siya sa didto nga lugar ini naman niya nga ginkilala nga si Jordan nakalabot siya sa Pontevedra nakit-an siya kuno sang iya nga amay kag iya man nga mga kakilala o kuno parente man nga nagasakay ini sila sa tricycle kay suno sa iya amay nakalabot ini kabayo sila gali kuno magdalagan kay dasig-dasig gani bombopos nakalabot ini sila sa paglabot ko no sa Pontevedra sang iyang amay dito yan nakilalaan ang iyang bata amo to dayo nakit-an niya kay ma-process to sila kuno danay LTO ginalibog ko bomopos kay ambal sa panaysayon sang iyang amay nakit-an niya kuno mismo ang iyang bata tapos sa last portion naman sa ginambal niya nakit-an naman kuno sa mga bata o kuna parente nila o kun ka live-in partner pagit sang ini nga si alias Jordan ang siya nga ginkilala nga siya na si Jordan makita nila bombopos mayara kuno sa pilas ining si Jordan sa tiil niya kaya ginduso-duso ini siya kuno sa tambutso sang salakyan. So bombopos yari bala pamatian naton ang panaysayon gikan sa amay ni Jordan nga si Arnold Gamayo Sr. Ang mambal ko si Jordan yung mamula ginaya sa laya. Kundiin nga mga police station da sa Villa La Castellana wala gid sa sang record ng mga bata. Kaya nabalaan ko ganyan kay ti akong amay tanan niya na nga giyo mabalaan gid nakon. Sumam ka insindi kun nga ana amo na sa kay suno sa tao nga nagkuha siya ano sa kuno
kasangkot sa inang pangawat. Ang kinawat nila ko inang milyon sa may sakop sang Isabela nga side. Doon nakibot ko gani mga amo na niya nga bata ko yan nadala sa Rabire nga wala na niya gahalin sa balay. Kilala lang ang mga tao to. Inang mga MBI sila. Nakabonit sila. Isa pa nagbiron sa akong bata, ma'am, na yan na ang buho na tubang na niya na kagtapo na nga daan nga para ilubngan sa iya. Ginubag ang liog, bali 3 kabise, kag ginulog sa buho. Lang sa ma'am, nagparumatay lang bala, wala na sa nagyugiyo sang ato sa buho. Pagwa sang armas sang isa sa ila, gintiro, wala naglupok, kay waay gali magasin ang ilang armas. 45 lang. Ang nadala lang niya, rong sa salakyan ko damo. Sa suno man sa bayan na nga daw bilang umagad ko nga sila kay ang sa likod yung nga daw side kada ambal sang bahay daw ginatampa sa ti ang driver naman among gasaway nga insakto na singulihe ginwigit nila itsa sa buho kag tirohon tani galing kay wala kuno naglupok ng ila armas kay wala sing magasin ti ginsugo siyang isa sa ila ang iaupod nga kuatong magasin sa salakyan. Pagkabati ni Jordan nga amuna, si Jordan nagsaka sa buho kag nagsuot sa kampo. Kasi tamara naman sila magsuot sa kampo kay kampo. Pagkita ko kay Jordan maya Ma'am Ari sa lapit na Castellana nga side. Ako yang nakakita siya ambot ko na nada nga side iya pa na sing Pontevedra o la Castellana. May kadtuan lang ko sa Pontevedra. O natamingan ko lang nga nakitaan ko sa dalo sa tricycle 4 kami kabilog. May kadtuan ng kumitan niya sa LTO sa Pontevedra. Galing kina timing lang nakita ko man pero hindi ko ka dali-dali kilala kay dasig man kayong lagan ko. Nagtapos ang tutok ko sa karsada. Ang isa ko bata nga baye amo nakakita siya kag ang iya nga nobya gid. Ang iya nga pilas ari lang man siya nga tiil kay suno sa iya gendasok sa may tambutso sang salakyan o ginpaso. Ara subong makita mo na lapad na dang iya paso. Tiyang mambalik ko lang sa naghimo sa bata ko. Kung ginbuyan nyo gidman, napasalamat lang ko nga buhay ang akong bata nga nakitaan ko. Kasi mistaken identity to? So, bamapos, wala nato na ibaluan. Kaya suno ya sa NBI, bamapos, ginklaro, gidya nila, nga wala sila sang operation nga ginserbihan sang warrant of arrest sa syudad ng Santa Lisay. So, amo na bamapos, wala kita sang ibalo kung ano gid ang tuod nga natabo sa likod sang ginaaligar nga abduction. Bagay, hindi mo naman mabistagaran gid dalom kay nakabalik naman ang biktima to sa balay nila. Yes, sa Chakto gid bamapos, amo man na ang pilas niya nga yara sa iya nga tiil kay tungod ko sa tambutso. Kilala yato pwede kita gito yang kuno ni nga tukibon to kag mapasakaan to sila kaso. Yes, sa Chakto gid bamapos pero hindi man to kuno makilalaan kay mayara inisang mga bonet ang 8 ka mga suspetsado o kon armado. Yes, sa Chakto gid bamapos wala kita kabalo sang tuod-tuod ngil nga istorya sa likod sinisang ginaligar nga abduction. Sige. Mapapon sa report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa patron. Bombo Cherry Grace Santillan, bauti kita mo lang. Ako na ginapasalamatan ko na lang, nakapauli sa nga buhi balik sa iya sining pamilya iya makabanana kung may abduction magiging natabo. So ibalon tayo i-check nato na, no? Anyway, amo na final statement nato ni buwas sa Talisay PNP. Pala may ara manggid. Bilang naka-insang gin pang check naton wala gid kuno sa operasyon nga gin padagan. Puwerte no pinakabuhi na siya agatawo nga gin abduct nga nakapalagyo pa sa iya makabanan sa mga abductors. Sige, 3 minutos sa nakaligid sa taktang alas 9 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad. Alman sa ato sa ringa palatunton. Medyo lang naman siyempo naton, sa subong presentasyon, Webes, sa 24 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. So, si Ma'am G. Padilla Vergara sa Hong Kong aton nga Terrestre correspondent, ara sa Hong Kong naga-tune in gid
Adri sa aton sa ring nga pangalagan. Mayo lang nga trabaho da sa bahin niya sang Hong Kong. Sige, no? So sa liwata, suliton ko lang ang mga winners naton sa Grand Draw sang inanswerte sa palengke sa Star FM kag Bombo Radio. Sa Lunes kadto kamo diri kay awarding na kita. Ninita de los Reyes sang Purok 2 Barangay Villamonte, John Rail Venancio sang Barangay Panukoy, Bacolod City, Rona Ributon sang Barangay Filisa, Bacolod City, Gerardo Ruby sang Sitio Paradise Barangay Rizal, Eduardo Arus sa Barangay Mambulak, Silay City, Mauro Martir, NHA Panukoy kag Elsa Tipawan sa Kamingawan Proper Talok, Bago City. Kag si Ma'am Jenny Galas ang Barangay Alhis, diri sa may syudad sa Bacolod. May awarding kita sa Lunes, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre tuig 2022. Sige, lalay ni tempo naton yung makabar diri sa aton sa ringa palatuntunan. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 31 dias na lang nabilin na Pasko na. Standby na sa Santos ng Rosario. Para sa Papansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bumbo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario
nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria, kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus,
may tingog gikan sa langit nga nagasiling. Amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro.
Paagi sa sining makatalanahaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios.
kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala, nga ang ginharian sang Diyos nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan niya sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen.
O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa 3 ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN,